na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo yung peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9, walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos na nabilin kapagadangan kita sa tagnang alas 12. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay Saunto Pizza 2 sa bulan sang Mayo tig 2022. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanghuna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong odto pagapdan kita sa aton mga Bombo reporters. Sumaman sa aton mga Bombo correspondents, sinasign sila tag sa mga areas of responsibility.
Welcome na ito matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa ito matag palamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa ito website sa www.bomboradio.com. Kag subuman pagi sa ito nga Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka babatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, ang una-una to di mga kabyanan, ang sabahin sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita, no, sabahin sabahin mga kabyanan sa patag sa pamulitika, no, kag subuman sa bahin sa aton nga pag-monitor karon sa mga nabilin nga mga inadlaw sa pagpatigayon sa pagpangampanya, no, sa mga nagapadalagan mga kabyanan diri sa pungsod Pilipinas kag subuman sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kag subuman pagkakuha man natin karon ang pila ka mga police reports gikan sa ato ng mga field reporters, kag ang pila ka mga interviews, no, sa aton nga pila ka mga may kilabtanan sa sining palabuton nga eleksyon. Samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita national, sa aton nga mga top stories of the day, Mayo 3 buwas nga adlaw, gindeklarar nga holiday bangod sa pagtapos sa Idel Peter. Kag sa balita international, ang Santo Papa naghatag sa pagsaludo sa mga katapos sa media nga mga nagkalapriso kag nagkalamatay. 8 minutos na nabilin ka magadangat kita sa tagnang alas 12 nga gawon ko na ng report ni Bombo Carla May Defensor. Mga kabyanan, ining may kaingtanan sa sining ginapahayag karon nga Negros Occidental Police Provincial Office, wala sa may nabaton nga request gikan sa kandidato nga magahangyo sa nga bodyguard. This time kuha na ito ng report sa nga patrol, no, kinasiglan sa mga inuras kay pagkadugay-dugay new center na. Kuha na ito ang hingagaw nga unang report gikan sa patrol. Upod karon sa kay Bombo Carla May Defensor sa Pia Kalinya. Bombo Carla, please come in. Bomadan, so wala sang may nabaton nga request, no, ang katapos ng kapulisan sang Lopo sa mga gikan sa mga politicians Bombodan, no, ining sa pag-request sa ila sining bodyguards, no. So suno kay pulis tanan sa Abigail Donasco, wala ini sila sang nabaton nga request kay ani Bombodan mag-request ining mga politician o kuno mga kandidato dapat ma-request man ini sila anay sa COMELEC ante sa gapasa sang COMELEC sa katapos ng kapulisan Bombodan. So far sa subong wala pa ini sila sang may nabaton request sa Bombodan. So Bombodan kag pag-checkar naman sang kapulisan sang Lopo sa mga areas diri balanga sa Gunson ang encounter Bombodan. So far sa subong dapat hindi man magkahangawa ang aton sini nga mga kauturan kay hindi man related sa eleksyon ang nagaluntad nga encounter Bombodan. Tapon niya gina-make sure gid sa aton sini nga mga kapulisan nga mabantayan ang mga areas diri, no, nga ginaluntaran sa encounter, especially sa area sang Himamaylan hag sa area sang Kawayan Bombodan kiti amo gini previously nga sa Gunson ang nagaluntad nga mga encounters Bombodan. So Bombodan, pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Bombodan.
na sa COMELEC, and then once ma-approve ma'am, kita ang PSG man lang, no, ang Presidential Security Group, PSPG gani isang PNP rather, maghatag sila sa security. But as of now ma'am, wala pa man kita nakita na security ma'am from the naginhat sa aton politicians na from the PNP so far. Kamusta ang inyo sining pag-monitor ma'am sa mga lugar diri sa aton nga yara sa hotspots ma'am? So far, ma'am, wala pa man ta changes, ma'am, no, sa aton categories. Sista sa isa, sa yellow, may, may apat kita sa red category. Then, the rest, ma'am, which is 30, no, is nasa aton orange category. So, wala pa man kita changes, ma'am. Kagapalapit ang election. So, we do not know. It might change over time. So, maulat ka lang kita, ma'am, no? If may changes na ipadala sa aton sa PNP, then to be approved by the COMELEC. So ma'am, kamusta mga lugar bala ma'am nga nagdigad da bulan nga mayara sa gunson o kung sunod-sunod nga mga encounters? Kamusta diri inyo sini nga monitoring? So far, ma'am, na may araman kita intelligence monitoring other than sa aton this intelligence. Aton man mga barangay intelligence network. Gidang aton, ma'am, no, foundation. Ground kay sila man ang arada. So, sige-sige, diyan po natin monitoring. And we're hoping na wala na kita incident, no, related sa election. Incident, ma'am, even election related or not, na magka-encounter, ma'am. So, we're really hoping for the best. So, ara lang ang po natin monitor. Aton mga pumuluyo, no, wala gid kita dapat lakad o hindi kita dapat mag-worry kay ara mo ng aton kapulisan na gaubra magulig man sa inyo. Anything na kinahanglan nyo i-report, idala nyo, no. Adlokid ka mo sa pulis, mauna ka mo sa barangay, inyo chairman na lang bahala mag-report sa aton kapulisan, kag mahatag man naton ang services, no, or ang bulig na kinahanglan nyo. So, hindi lang ka mo mabalaka, ma-worry na inyong profile or inyong identity is ma-divulge or ma-disclose, no, kay aton man na tago, no, and you will remain confidential. So, uligan lang nato ng PNP kag in-turn ihatag man namon ang serbisyo na kinahanglan. Bamadan, so far ang 18 hotspots Bamadan, wala man nadugangan o kung wala sang changes sa Bamadan. Amo man sa gihapon, 4 sa red category, 13 sa red orange category, kag isa sa yellow category Bamadan. Wala na gid man subong, hindi na gid man pares ang una yang wala labot yang may mga kwan gid mga maisog nga mga politiko. Ati uso pa ya sa una mga kwan ining kung hindi ka madala ya sa pakiusap, amo nang gid sila nga kung hindi madala sa santong dasalan, santong paspasan. Mugid gani abang badan. So far do ka okay subong abang badan, no. Kaway pa, no. Carla. Mangin malinong. Yes, okay, wala mo na to ya gani babtan sa una may mga warlord bagid ya mo. Ang imo niya nga nahibaluan ng subo mga drug lord na lang niya. O mga warlords ang una, sus. Perti mo nga kampanya na kung ilabi na sa mga remote area. Hulat-hulat ka lang nga dugay-dugay, malambat na yung simoy kag parakan ka lang luthang. Mugid gani ibang badan, so far subong do wala na nagiyabang badan sa sakto gino nga ba mo kagina. Do mayara lang ya sang mga drug lords o bang badan. Amo na batian sa mga millennials. Yes. Kaya nagkaladula ng mga warlords ang una. Kag amo na nga sa monitoring karon sa aton nga PNP kag sa Philippine Army, wala gid man niya sa mga armado nga mga pribado nga tawo nga masiplatan nga nagalagaw sa palibot. Yes, sa babadan kung kaysa mayara man ti ni alerto man naton sini katapos ang army kag sang kapulisan bang badan. Bamadan may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla may defensor. 1 minuto na bilin kapag kita stag ng alas 12. At diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. May mga style subong nga pinaka mga politiko nga nagabakal sang buto lang nga nagabayad. Halimbawa ipatawag ka Kim kasi tagaan ka sang amount. Halimbawa riya 500. Tapos may ikuan niya dapat butuhon mo ni.
Ginakuha nila, gina-mind conditioning nila. Gina-mind conditioning siya, may ari kami barcode QR code. Ginabutangan QR code ko do Bumbo Kim. Kaya tapos pahugon nga siya. Pagbuto mo na sa adlaw sa eleksyon, may balanta na yun amon sa amon nga command center. Kung sinong ginbuto mo, siku grabe kaitik ba? Sa mga banwa mo na nagkakatabo subong. Atensyon sa mga butante, hindi ka mo magpadala-dala nga masiling nga ginbayaran ka mo tapos may QR code na ginapapirmahan sa inyo nga amo na imo nga QR code nga once nga lain gani imo butuhon, ma-reflect na di dayon, mahibalaan kung sinong ginbuto nyo. May na, palapaw na yung istorya. Palapaw na yung istorya kung ano na maimbintuhan sa mga politiko no para mapahog ang mga butante para nga mabakal nila. Sa subong nga daan banwa, mga maalam naman ng mga butante when it comes sa vote buying. Kaya balo na niya, mabato naman na isang ginahatag na, kagalain man na Japon ang butuhon. Problema nyo na niya mga kandidato nagsagad ka mo niya pamayad na. Sige. This time mga kabinan, dugay-dugay araw ng Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Pila na ginawang ka mga inadlaw na bilin kag eleksyon na. Yan ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Bumbo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bumbo News, DWSM, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, ikalawa na sa buwan ng Mayo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating pong police report, 8 patay sa naganap na sunog sa Barangay UP Campus doon po sa Quezon City. 52 election-related violence incidents na itala isang linggo bago ang May 9 elections ayon yan sa PNP. Ang Department of Interior and Local Government sinabing mahigit 2 milyong Pilipino na itong nabiyayaan po ng tulong at serbisyo ng gobyerno simula nang mag-umpisa itong Duterte Legacy Caravan noong October 2021 ayon po sa DILG. Ang Department of Justice naman hinihintay pa ang kopya ng affidavit ni dating Bucor OIC Rafael Ragos bago magbigay ng statement sa pag-retract nito sa kanyang aligasyon laban kay Senator Laila De Lima. Ay 100 naman na ospital dahil sa food poisoning matapos dumalo sa pagtitipon ng isang kandidato po sa Lake Cebu doon sa South Cotabato. Ang Bombo Radio Philippines naman pinarangalan ng Securities and Exchange Commission. At sa international news, ang Russia gumagamit umano ng troll factory para magpakalat ng disinformation target ang mga kritiko ng Kremlin ayon po yan sa isang UK research. Sa atin pong sports, balita itong Warriors ng West at itong Bucks ng Eastern Conference kapwa nakuha itong 1-0 lead dito pa rin sa NBA Playoff Series Opener. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. 8 po itong kumpirmadong namatay dito pa rin sa sunog sa barangay UP Campus doon po sa Quezon City. Kaugnay niya ay patuloy itong investigasyon ng mga otoridad kung ano yung sanhi ng sunog na naganap sa residential area dito sa Village A, Barangay UP Campus, Quezon City. Ayon sa Bureau of Fire Protection BFP, 6 daw sa mga namatay ang natagpuan sa iisang silid. Sinasabing madaling nasunog itong mga bahay dahil gawa ang mga ito sa mga light materials. Idineklarang fire out ang sunog dakong alas 7 na kaninang umaga. Mayroon namanong mga nasugatang residente matapos tumalon sa labas ng kanilang mga bahay. Nananatili ngayon sa evacuation centers ang 250 pamilyang apektado ng naturang sunog.
Tinatayang nasa 80 kabahayan naman ang nasunog at patuloy pa itong assessment ng mga otoridad sa naitalang danyos sa naturang sunog. Samantala, sa iba pang mga balita, nakapagtala ang Philippine National Police o PNP ng kabuang 52 insidente ng election-related violence sa bansa isang linggo na lamang bago ang May 9 national and local elections. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nasa 28 mula sa 52 insidente ng election-related violence ang kumpirmadong walang kinalaman sa nalalapit na halalan, habang nasa 14 na insidente naman ang kasalukuyan pang iniimbestigahan. Anya, tanging 10 pa lamang sa ngayon ang kumpirmadong election-related incidents. Ang 4 na validated election-related incidents ay mula sa Ilocos Region, na meron ding 3 mula sa Zamboanga at 1 mula sa Central Luzon, Northern Mindanao at Cordillera. Nauna nga rito, iniulat ng Commission on Elections sa COMELEC na nasa 104 na munisipalidad at 14 na mga lungsod ang inilagay sa ilalim ng red category na itinuturing na highest alert level dahil nga sa posibilidad ng election-related violence at presensya na rin ng mga armadong grupo at intense political rivalry. Sa ngayon, nasa 10 lugar ang nasa kontrol ng COMELEC dahil sa posibleng mangyaring mga election-related incidents. Nakatakda naman na magpakalat ang PNP ng nasa mahigit 41,000 na police personnel sa mga polling precincts at COMELEC checkpoints upang tiyakin ang mangyayaring halalan sa Mayo 9. Sa kasalukuyan, ayon kay Fajardo, wala pang na-monitor ang PNP na anumang credible threat na maaring makagambala sa pagsasagawa ng halalan. Samantala, kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan na ipamahagi na ang nasa 46 million voters information sheets o ritong tinatawag na VIS sa buong bansa. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, nagpapatuloy pa rin ang pamamahagi hanggang sa makumpletong maibigay ang nasa 65.7 million voters information sheets bago ang halalan sa Mayo 9 na naglalaman ng pangalan, address, polling precincts at precinct number ng mga botante. Base sa distribution report mula sa commission kay Commissioner Garcia, nasa 46,004,200 na itong naipamahaging VIS account para sa 70% ng mga botanteng dito pa rin sa populasyon ng bansa. Sa National Capital Region, nasa 56% itong registered voters na nakatanggap na ng kanilang VIS. Tanging ang Cordillera Administrative Region o CARA at Ilocos Region pa lamang ang nakakumpleto sa pamamahagi ng voters information sheets. Sa karagdagan pang balita, mananatili umano sa kanilang mga pwesto ang 2 opisyal ng Commission on Elections si COMELEC na sangkot sa kontrobersiya sa hindi natuloy na debate noong buwan ng Abril. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, nananatilang directors sina spokesperson James Jimenez at Francis Arabe. Ito ay sa kabila ng panawagan ni Paul Commissioner Ray Bulay na i-relieve ng mga ito sa kanilang pwesto matapos ngang makansela ang huling presidential at vice presidential town hall debates. Sinabi ni Garcia na mananatili si Jimenez na COMELEC spokesperson habang mananatili ring director ng COMELEC for Education and Information Department si Arabe. Sa ngayon, wala pa raw aksyon si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan sa rekomendasyon naman ni Bulay. Kung maalala nga noong araw ng Biyernes, inirekomenda ni Bulay na magkaroon ng pansamantalang papalit kina Jimenez at Arabe matapos na makitaan umano ng Task Force Pilipinas Debates 2022 ng reasonable cause para ipagpatuloy ang formal fact-finding at administrative disciplinary probe sa cancellation ng final state-sponsored na debate. Ang naturang rekomendasyon din daw ay hindi pa na i-refer sa COMELEC Anbank. Dahil dito, kailangan daw ipagpatuloy ng 2 poll officials ang kanilang functions sa paghahanda sa nalalapit na halalan. I-update muna tayo dito sa sunog dyan sa Quezon City na ikinamatay ng 8 katao. Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Bombo
Gerald, kasunod nga ng insidente ng sunog sa Barangay UP Campus sa Quezon City, agad nag-deploy ng mga police personnel sa lugar ang Quezon City Police District para magbantay. Wala namang mga untoward incident na monitor ang Quezon City Police District sa kasagsagan ng sunog kaninang umaga. Subalit ikinalungkot naman ni Quezon City Police District Director Brigadier General Remus Medina ang pagkasawi ng 8 katao. 3 ang sugatan at 1 pa ang nawawala o missing. Nasa 80 kabahayan ang natupok ng apoy. Nasa 20 fire trucks mula sa Bureau of Fire Protection at fire volunteers ang rumisponde. Iniimbestigahan na ngayon ng Bureau of Fire Protection NCR ang insidente. Ayon naman kay Barangay Captain Zenaida Lectura ng Barangay UP Campus na pansamantalang inilikas sa evacuation center ang 250 na mga pamilya na nasunugan. Rumesponde din ang Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang QC DRRMO ay agad ding nag-set up ng mga tents bilang temporary shelters sa may bahagi ng Environmental and Energy Engineering Building at sa Old Barangay Hall sa UP Village. Habang ang Social Services Development Department ng Quezon City ay nasa lugar na rin at nakikipag-ugnayan sa mga barangay officials para sa gagawing relief efforts ng syudad. Ang sunog, Bombo Gerald, ay nagmula sa 2-story residential house na matatagpuan nga dito sa R6A Employees Village A, UP Campus sa Barangay UP Campus sa Diliman, Quezon City. Ang may-ari ay nakilalang si Mr. Apolinario Almo, pero ang occupant nito ay si Mrs. Marie Antoinette Almo. Involved sa sunog ang nasabing bahay. Nagdeklara ng fire out kaninang alas 7 ng umaga. Tinatayang nasa 150,000 pesos ang pinsala na naitala sa nasabing sunog. At sa ngayon, itong 250 families ay inilikas na rin at pansamantalang naninirahan sa mga naitayong mga tents ng Quezon City government. Sa ngayon, Bombo Gerald, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa nasabing insidente kung saan o ano ang pinagmulan ng nasabing sunog. Bombo Gerald. Bomboan, dahil 80 bahay tapos 150,000 pesos lang yung naitalang danyos, Bomboan. So, mga light materials lang yung mga bahay na yan, Bomboan. Tama ka, Bombo Gerald. Ang mga nasunogang bahay ay made of light materials. Kaya bigla talaga yung pag ng apoy ay bigla talaga dahil nga sa itong made of light materials. Considering din sa panahon natin ngayon, Bombo Gerald, na sobrang napakainit, no? Kaya isa din ito sa mga tinitignan kung ano yung naging sanhi ng sunog. Ito kasing kung makikita nyo, may video tayong ipinapakita sa ating Facebook Live, Bombo Gerald. Kitang-kita kung kaano kadikit-dikit yung mga bahay sa nasunugan dyan sa may Barangay UP Campus. So, hindi talaga magkakaroon talaga ng mabilisang pagkalat ng apoy dahil nga dikit-dikit talaga at made of light materials ang mga kabahayan, Bombo Gerald. Oo, masabay-sabay. Maraming naibalitang mga sunog kanina, Bombo, pero ito talaga yung pinaka-grabe. So, yung investigasyon na wala pang initial kung ano yung pinagmulan, Bomboan. Wala pa, Bombo Gerald, no? At itong mga nasawi, 8 ay posibleng tulog ang mga ito, Bombo Gerald, nang maganap ang sunog. Kasi nagkaroon ng sunog, naiulat ang sunog bandang alas 5:20 kaninang umaga. At idineklarang second alarm bandang alas 5:38. So naging fire under control bandang 6:35 ng umaga at nag-fire out ito ng alas 7. So ito yung isa sa mga tinitignan kung bakit nga may nagkaroon ng fatalities dahil nga sa posibleng tulog ang mga ito, Bombo Gerald. At saka malayo yung lugar na yan, Bombo Anali, dito sa UP Campus dyan sa Quezon City. Tama ka, Bombo Gerald. At kung babiyahe ka, dadaan ka ng EDSA, ay aabutin ka ng siyam dahil nga sa sobrang bigat ng traffic, Bombo Gerald. Okay, Bombo Anali. So yan ang latest, Bombo Anali. Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ilocano ako, Ilocano ako, para sa Pilipino. 131 ako, Ilocano ako.
sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Muling nanawagan ang Department of Interior and Local Government sa publiko na sundin itong minimum health standards hanggang election day sa Mayo 9 o isang linggo na lamang po bago itong halalan. Ang paalala ng DILG para sa lahat ng mga local government units at para sa mga political parties ay dahil na rin sa ito na yung full stretch ng campaign period. Sinabi po ni DILG Secretary Eduardo Anyo na patuloy pa rin daw nilang ipinatutupad itong COMELEC Resolution 10732 na siyang nagtatakda ng mga guidelines sa pagsagawa ng campaign activities at dapat ay nasusunod pa rin ang mga health protocols mula sa Interagency Task Force or IATF. Hinimok din ni Anyo ang mga organizers na dapat ay makipag-coordinate ang mga ito sa mga LGUs at kailangan nilang panatilihin ang mga health protocols habang ang PNP naman ang naatasan para siguruhing nasusunod itong mga rules. Dapat umano ay mayroon ding silang mga safety marshals at health stations. Binigyang diin ni Anyo na ang pinakamalaking hamon pa rin sa May 9 elections ay ang pagboto ng mahigit 60 million na mga botante sa mga polling precincts nationwide. Una rito sinabi ni DILG Undersecretary at spokesperson Jonathan Malaya na sa isang statement po ng buong DILG organization ay handa na rin sa pagpapatupad ng mga ito sa kanilang tungkulin sa national at local elections. Adya na sa 16,820 PNP personnel ang ipapakalat sa halalan at mayroon din silang karagdagang 41,965 na nakadeploy sa 5,531 na COMELEC supervised checkpoints. Nasa 2 mobile force units naman sa kada probinsya ang naka-standby habang mas maraming police units ang magbabantay sa 104 na municipalities at 14 na cities na kinilala po yan na mga hotspots. Ang mga botante namang mayroong sintomas ng COVID-19 ay pwede pa rin bumoto sa designated isolation rooms. Pero sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na hindi na makakaboto ang mga botanteng naka-quarantine. Ide-deploy naman ng mga itong Department of Health ang kanilang mga personnel at sisiguruhin din ng Department of Education na mayroon na mga isolation polling places. Hindi naman umano kailangang magpakita ng negatibong COVID-19 results ang mga boboto. Sa karagdagang balita, aabot na sa halos 8.5 milyong mananakay ang naserbisyohan ng libreng sakay ng Metro Rail Transit Line 3 sa unang buwan ng programa. Ayon sa pamunuan ng MRT3 na nasa kabuuang 8,472,637 na ridership mula sa Marso 28 hanggang Abril 30. Nakitaan ito ng 27.8% na pagtaas ang average number ng mga pasaherong sumasakay sa MRT3 tuwing weekdays matapos ng ilunsad ang naturang programa. Umaabot sa 241,800 ang weekly average ng mga pasahero mula Marso 1 hanggang 28 at tumaas pa ito ng 309,000 mahigit ang bilang ng mga pasahero mula Marso 28 hanggang Abril 30 ng kasalukuyang taon. Naitala naman ang highest single-day ridership noong Abril 8 na nasa 335,993 pasahero. Maalala na nagsimula ang programang libreng sakay noong Marso 28 na pinalawig pa hanggang sa Mayo 30 po yan na makakatulong naman para sa train line para ipagpatuloy ang kanilang testing sa kapasidad at performance ng kanilang rehabilitated sub-system sa pag-accommodate ng nasa mahigit 350,000 pasahero kada araw. Samantala, binigyang diin naman ni COMELEC Commissioner George Garcia na wala pang guilty o napapatunayang may kasalanan hinggil sa isyu ng hindi natuloy na presidential at vice presidential town hall debate ng Commission on Elections. Sa gitna ito ng kasalukuyang umiiral na investigasyon ng komisyon sa kontrata sa pagitan ng COMELEC at ng private organizer ng naturang debate na Impact Hub Manila. Ayon kay Garcia, sa ngayon kasi ay wala pang naging aksyon si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan hinggil pa rin sa rekomendasyon na inilabas ni Commissioner Ray Bulay na temporary relief kina spokesperson James Simeres
at Director Frances Arabe na parehong mga direktor ng COMELEC Education and Information Department. Pag-amin niya sa kabuuan ay hindi pa opisyal at posibleng kailanganin pang magkaroon ng formal na fact-finding investigation. Ukol dito dahil ang naturang rekomendasyon daw kasi ay inisyal pa lamang. Paliwanag niya, kinakailangan daw kasi munang mabuo ang kanilang investigasyon mula sa iba't ibang anggulong may kinalaman dito bago sila maglabas ng pinal na hakbang ukol sa naturang usapin. Samantala sa ngayon ay hinihintay pa nila ang magiging tugon ni Chairman Pangarungan ukol dito upang matalakay na nila ito sa susunod na panahon. Darito pa ang tinig ni Commissioner George Garcia. Gobyerno po kasi, lalo na kahit naman sa pribado kapag ikaw ay iniimbestiga, may iniimbestigahan ka tao o mga bagay o issue, lalo na kung tao, pansamantala ito ang iyong magiging recommendation, such as for example, in the meantime, alis ka muna sandali o in the meantime, set aside ka muna sandali. Yun muna yung preliminary findings pagkatapos, tsaka ka pupunta sa full-blown investigation. Kung maalala po, napilitan ng COMELEC na huwag nang ipagpatuloy ang kanilang inorganisang town hall debates matapos na pumutok itong kontrobersiya sa pagitan ng Sofitel at Impact Hub Manila. Samantala, balikan muna natin ang balita hinggil nga sa nangyaring sunog sa may Quezon City dahil ang DILG sinabi namang mahigit 2 milyong Pilipino ang nabiyayaan ng tulong at serbisyo ng gobyerno simula na nga mag-umpisa itong Duterte Legacy Caravan noong October 2021 ayon po yan kay Secretary Anyo. Alamin ang buong balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ni DILG Secretary Eduardo Anyo na mahigit 2 milyong kababayan natin sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nabigyan ng tulong at suporta sa pamamagitan ng Duterte Legacy Caravan na alok ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang Duterte Legacy Caravan ay nagsimula noong October 2021. Ayon kay Secretary Anyo, layon ng caravan na i-showcase ang iba't ibang programa at proyekto ng gobyerno, lalo na sa peace and order, infrastructure and development, and poverty alleviation. Sa nakalipas na 6 na taon, ang pinasimulan ng Duterte administration ang isang chain of positive events sa buhay ng mga Pilipino. Bigyan sila ng ligtas na komunidad, pinalakas na kampanya laban sa illegal na droga, insurgency at terorismo. Ayon naman kay DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya na ang natatamasa ngayon na ay pamanang handog ng Pangulong Duterte. Ang culmination ng Duterte Legacy Caravan ay perfect timing sa pagunita din ng Labor Day kahapon kung saan binigyang pagkilala ang labor sector sa naging kontribusyon nito sa ekonomiya ng bansa. Pakinggan natin si DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya. Ang habilin ng Pangulong Duterte, tuloy-tuloy lamang ang pagsisilbi sa ating mga kababayan hanggang sa huling araw ng kanyang panunungkulan, which is June 30, 2022. So hindi po titigil ang pamahalaan sa pagbibigay ng serbisyo sa inyong lahat hanggat sa huling araw, June 30. Madalas po, pag Labor Day, ito ay araw ng protesta. Di ba? Di ba, Attorney Cherry? Buboy, no? Pag Labor Day, laging sinasabi, araw ng protesta. Siguro po yung mga araw na ngayon ay wala na. Tapos na yan. Jonathan Malaya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Samantala, hinihintay pa raw ng Department of Justice naman itong kopya ng affidavit ni dating Bureau of Corrections si Rafael Ragos na dating tumestigo naman laban kay Senator Laila De Lima matapos nitong bawiin yung kanyang alegasyon laban pa rin sa senadora bago sila magbigay ng statement. Ayon kay Prosecutor General Benedicto Malcontento, sa ngayon kasi ay hindi pa nila nakikita itong affidavit kaya no comment muna ang mga ito. Ang pagbawi ni Ragos sa kanyang alegasyon ay kasunod na rin ng retraction ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa sa kanyang alegasyon laban pa rin sa senadora. Pero sinabi po ni Prosecutor General po ng Department of Justice na wala man ng epekto, walang bearing sa kaso ni De Lima ang pagbawi ni Kerwin sa kanyang alegasyon.
Una rito, sinabi ni dating Bucor Officer in Charge Rafael Ragos na binantaan daw kasi siya noon ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre kaya gumawa ito ng maling alegasyon laban sa senadora. Binawi ni Ragos ang kanyang testimonya sa isang affidavit na pinirmahan ito sa Pasig noong April 30 ngayong taon. Anya lahat daw ng kanyang alegasyon sa senadora ay fiction, false at fabricated. Humingi naman ito ng paumanhin at sinabing dapat ay palayain na si De Lima at dapat ay cleared na ito sa drug charges. Kung maalala, si De Lima ay nakulong noong 2017 dahil sa umano'y papel nito sa paglaganap ng iligal na droga sa NBP. Taong 2016 nang isinagawa itong pagdinig ng Senado at sinabi ni Ragos na nag-deliver ito kasama ang kanyang mga kasamahan ng 5 million pesos mula sa illegal drug trade. Ito ay dineliver daw kay De Lima sa kanyang bahay sa Parañaque City ng 2012. Tumistigo rin ito at sinabing ang mga kickbacks ay galing kay Peter Co at iba pang mga drug lord para suportahan ang kandidatura ni De Lima. Samantala, nakitaan naman ng 7% na pagtaas sa mga bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila sa nakalipas na linggo ayon yan sa latest monitoring ng Octa Research. Ayon kay Octa affiliate Dr. Guido David, ang NCR ay mayroong 1-week growth rate na 7% habang tumaas naman ang 7-day average sa naitalang bagong COVID-19 cases mula 79 na noong April 23 ay pumalo pa ito sa 85 noong April 24 hanggang 30. Nakitaan din ang pagtaas mula 0.66 sa 0.79 ang reproduction number o ang average number ng mga nahawa ng isang infected individual. Sa kabila naman ng pagtaas ng COVID-19 cases at reproduction number, ayon kay Dr. David, nananatiling nasa low risk level ng COVID-19 ang Metro Manila. Nananatili din sa very low ang healthcare na nasa 21% at 19% naman para sa ICU utilization sa rehiyon. Samantala, ang positivity rate o bilang na nagpopositibo sa COVID-19 tests sa Metro Manila ay nasa 1.4% at merong average lamang na 11,533 tests kada araw. Samantala, may parangal daw itong Bombo Radio Philippines mula naman sa Securities and Exchange Commission or SEC. Nasa linyang Bombo Radio Iloilo. Inarangalan ng Securities and Exchange Commission o SEC ang Bombo Radio Philippines. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Atty. Russell Eldesa, Director ng Securities and Exchange Commission Region 6, sinabi nito ng karangalan na iginawad bilang pagkilala sa suporta ng Bombo Radio Philippines sa mga inisyatibo ng ahensya ngayong taon, partikular na sa investor protection. Ang Bombo Radio Philippines at SEC ay matagal nang nagtutulungan na hand-in-hand para maipalaganap ang mas ligtas na gawain hindi lamang sa publiko kundi pati sa mga hardworking na individual na madalas nabibiktima sa outside pressure at sa mga scam. Ayon kay Eldesa, ang Bombo Radio Philippines ay siyang kasama nila sa pagsupot sa panuloko ng big-time scammer na Chioto Double Your Money Scheme na pinangunahan ni Don Patrocinio Chioto. Anya, ang Bombo Radio Philippines lang ang nag-iisang radio network na hindi tumitigil sa pagbabalita sa mga investment scam, bagay na labis na pinasalamatan ng ahensya. Ang isa sa mga gin-awardan namin ay ang Bombo Radio. Kay sila ang active partners for helping us do our mandate, no, to educate our stakeholders, especially yung mga sa investment scams. Aktibo gid ang Bombo Radio Iloilo. Si Atty. Russell Eldesa para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Ibinulgar ng UK government-funded research na ginagamit ng Russia ang isang lumang arsenal machine building factory na isang kumpanya na gumagawa ng military equipment at technology sa may St. Petersburg na isang troll farm para magpakalat ng disinformation at target ang mga kritiko ng Kremlin at kabilang ang mga world leaders. Sa isang statement, sinabi ng Britain Foreign Ministry na ang isang site sa Russia na ginagamit para magpakalat ng kasinungalingan sa social media at sa comment sections
ng mga kilalang websites na tinawag ng ministry na isang seek operation. Napag-alaman umano ng ministry na binayaran ang mga empleyado ng Troll Factory na tinatarget ang mga politiko at mga musicians at mga bansa sa katulad na lamang ng Britain, South Africa at India. Ginagamit niya ang online platforms para makapag-recruit at makipag-ugnayan sa mga news sympathizers na target ang social media profiles ng mga kritiko ng Kremlin at pagpapadala ng spam comments na sumusuporta kay Russian President Vladimir Putin at giyera sa Ukraine. Ayon sa impormasyong hawak ng British Foreign Ministry, tinarget ng mga trolls na ang accounts ni British Prime Minister Boris Johnson at iba pang UK ministers kasama ang iba pang world leaders kabilang sina German Chancellor Olaf Scholz at EU Foreign Policy Chief Joseph Borrell. Naging target din ng disinformation operation ang social media accounts ng mga banda at musicians gaya ni Daft Punk, David Guetta, Chesto and Rammstein. Inalerto naman ng UK government ang kanilang international partners para makipagtulungan para matukoy ang Russian information operations. Bombo Sports News. Bumabada itong reserve guard na si Jordan Poole ng 31 points, 9 na rebounds at 8 assist para padapain ng Golden State Warriors ang Memphis Grizzlies sa makabigil hiningang laro sa NBA Playoff Series Opener. Sa kabila ng pagkaka-eject ni Draymond Green ay nakuha pa rin maipanalo ng Warriors ang laban sa score na 117-116. Malaking tulong ang decisive 3-pointer ni Klay Thompson sa ika-36 na segundo na lamang ng natitirang oras. Dinagdagan pa ni Steph Curry ng 24 points ng Warriors sa kanyang first start ng playoffs. Ang Western Conference Second Round Best of 7 matchup ay itutuloy po yan bukas sa teritoryo ng Memphis. Samantala doon po sa Eastern Conference, pinangunahan naman ni Giannis Antetokounmpo ang panalo ng Milwaukee Bucks sa triple-double na 24 points, 13 rebounds at 12 assist. Tinambakan ng defending champion Milwaukee Bucks ang Boston Celtics sa score na 101-89. Dito pa rin sa NBA Playoff Series Opener. Sa panig ng Celtics, nanguna naman si Jason Tatum na mayroong 21 points. At ang sports news ay hatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News. Noon time edition, balikan lamang itong ating mga headlines. 8 po yung patay sa naganap na sunog sa Barangay UP Campus doon sa Quezon City. 52 election-related violence incidents naman na itala isang linggo bago ang May 9 election ayon yan sa PNP. Ang DILG sinasabing mahigit 2 milyong Pilipino na ito nabiyayaan ng tulong at serbisyo ng gobyerno simula nang mag-umpisa itong Duterte Legacy Caravan noong October 2021. Ang Department of Justice hinihintay pa ang kopya ng affidavit ni dating PUCOR OIC Rafael Bragos bago magbigay ng statement sa pag-retract nito ng kanyang aligasyon laban kay Senator De Lima. Ay 100 na ospital naman dahil sa food poison matapos daw dumalos sa pagtitipon ng isang kandidato sa Lake Cebu doon sa South Cotabato. Ang Bombo Radio Philippines naman pinarangalan ng Securities and Exchange Commission. At sa international news, Russia gumagamit ng Troll Factory para magpakalat ng disinformation target ang mga kritiko ng Kremlin ayon yan sa pag-aaral ng UK. Sa atin pong sports news, Warriors ng West at Bucks ng Eastern Conference kapwa nakakuha ng 1-0 lead sa NBA Playoff Series Opener. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 35 minutos sa nakaligad sa time ng alas 12. Magulang ninyo nabatihan ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Nabalikan natin dugay-dugay ang pinapaka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. May arasang 194 ka mga nagkaladakpan nga mga individual bangod sa paglapas sang Comelec gun ban. Apisar pang may ara kita sang full knowledge nga may ginapatuman nga gun ban sa gyapon madamo ang mga nagkaladakpan kay nagya pasimpalad nga magsukbit sang armas luthang. Kumadakpan na gani gasiling way ko idiya way may ara gali sini nga gun ban. May ara gali pag bisan pa wala gun ban kay balugi kita nga kung hindi lisensyadong armas lutang, hindi kita pwede makadala sini. Di 194 gid mga kabayanan ang nagkaladakpan. Balikan nato nila pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makaka Paradyo Bombo! O balik mga kabayanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 7 minutos na bilin kay magadangat kita sa tagna nga launa sa pinaka-latest banwa sa sining mga nag-retract sa ila sining nga mga affidavit nga ginasumpaan sa nagligad nga ginapasakaan sang kaso si Senator Leila de Lima. Duha na karon mga kabyanan ka mga key witness ang nag-retract sa ila sini unang affidavit nga ginpirmahan. Ang sa pinakauli subong sa nagligad nga Sabado naghimo sang panibagong affidavit nga nag-retract o kun ginbawi niya ang una niya nga pahayag nga nag-akusar sa kay Leila de Lima nga may kilabtanan sa illegal drugs activity nga nagbaton sang 5 million o kung nagbaton sa milyon ka pesos, 5 million pesos halin sa drug lord, tiginbawi ni subong. No? Ni anay National Bureau of Investigation official, kag subong man nangin OIC kwanin siya, nangin officer in charge sa Bureau of Corrections, si anay
deputy o kon former deputy director for intelligence man siya sa NBI kag officer in charge sa Bucor si Rafael Ragos no nagkuan siya nagretract siya nga payag kag akusar niya subong siya panibagong affidavit nga si Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II amo ang nag-coerce sinisiya, amo nagpresyon, amo nagpahog sinisiya, agod nga himuon atong affidavit nga nagatudlo sa kay Senator Leila de Lima nga sadtuanay nangin isaman ka Justice Secretary nga kuno nagbaton sang kwarta gikan sa isa ka drug lord, drug personality nga nagahingalan sa kay Peter Ko. Nga sa diin, bangod sa mga key witness, kaangay sa ilan ni Kerwin Espinosa, kag ni Rafael Ragos, sa subong ara sa sulod sa prisuhan si Senator Leila de Lima. Apisar pa nga sa nangin isa ini siya ka senador, dito ini siya nag-opisina sa iya sini nga prisuhan. Ukon sa Rihas, nga sa din ukon sa Silda, nga sa din dito siya ginpriso banwa. Di karon nag-execute sa affidavit si Rafael Ragos sa nagligad nga Sabado nga nagpahayag nga yabawion ko ang akon nga ginpahayag sadto nga personal niya kuno nga gin-deliver ang 5 million pesos sa kay Ronnie Dayan nga amo ang sadtuanay bodyguard ni Leila de Lima sa iya nga puluyan dito sa Parañaque City sa Nobyembre of 2012. Di si de Lima nag-deny siya why kuya sang may nabaton nga kaangay sini. Kaya kung may nabaton, kung may aragiman nga magatag sa akon, ipa-investigar ko gini sa gilayon. Kaya hindi na pwede nga magbaton kita sang kwarta, gikan sa isa ka drug personality. Di banwa initanan, nahimo kuno ni Ragos, bangod sang pagpamahog sa iya, ni Santo Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Kaga sa karon kay balo kamo kung ano ang sa kaundan sang affidavit ni Ragos Banwa. Perti mo ginabawi niya tanan. Agya sinigin pang hambal kag siling niya sa iyang affidavit. Siling niya, I now hereby declare and make known to the whole world that there is no truth whatsoever to any of these affidavits or House and court testimonies or any other statement made in the media or other investigatory proceedings, including the Senate and the DOJ on the delivery of monies to Secretary Leila de Lima or Ronnie Dayan in whatever amount. Diara na nagamat-amat na guluwa subong. Di kaluluoy ning isane si Secretary Senator Leila de Lima ahay ang alos iya nga kabuhi sa iya nga pagpangabuhi bilang senador sa paghimo niya sa mga kasuguan dito niya niya ginhimo sa sulod sa prisuhan. Di subong nagwa na nagbaliskad na ang testimonya sa pila ka mga key witnesses. Mahimo may mga magguluwa pa ni sa mga masunod nga mga inadlaw dugang pagid nga mga witnesses posible nga retract man sa nga ila sini nga mga testimonya kag pamatuod nga ang ila sini ginhimo nga affidavit banwa napilitan lang o kung ginhimo lang ini tungod nga mayara nag-coerce sa ila. Kaya pamangkot sini karon banwa kung gin-coerce ini si Ragos ni former Justice Secretary Vitaliano o kung ni former Justice Secretary mga kabyanan Vitaliano Aguirre, sino naman ang nagdirihir? Sino naman ang nagmando ayhan sa kay Secretary Vitaliano Aguirre II? Agod nga pahugon ining si Ragos kag paymoon sang affidavit nga nagatudlo sa kay de Lima nga may koneksyon sa illegal drugs.
By the way, si Peter Ko kag si Kerwin Espinosa sa tuong December 17, 2021 gindismiss ini sa nga korte ang ila sining kwan, ang ila sining kaso nga nadag trafficking kay grant sa korte ang ila sining demurrer to evidence. No, ang ila sining gin-file nga demurrer to evidence. Buti nga nun, nga gin-question nila ang ebidensya gin-presentar batok sini sila sa akusasyon nga sila involvado sa kaso nga drug trafficking. Ang ila yang ginapayag nga kulang sang ang ebidensya. No? Ang ebidensya hindi sufisyente para i-convict ni sila sa sining kaso nga drug trafficking. Tigin nga ginan sang korte, that's why gin-dismiss ang ilang kaso nga drug trafficking sa tong December 17, 2021. Ya pamangkot ti una pa sila yang una pa ni sila yang dismiss, no? Una pa ni dismiss ang kaso gipasaka sa ila, kaysa kaso ginpasaka sa kay Dilima nga sila man ang nagtestigo kay igo katapusan. Igo katapusan ang mga testimonya yang ipagawa nila himo-himo lamang. Di biktima kita banwa, mga pumuloy yung Pilipinon, biktima gid. Sa kung anuman nga mga kung anuman yang mga game plan nga ginhimo sang aton nga mga opisyal. Di kabay pa nga sa sining nga eleksyon hindi na kita mabiktima paliwat. Gamito naton ang utok naton kay aton nga balatsagon kay aton nga paminsaron para makapili kita sang insakto. Kay base balang magkalabiktima naman kita. Kag imbis nga move forward kita ang pungsod Pilipinas basi move backward agad. Sabi ang kalinya kung ano to report ni Bombo Gracelyn Lubaton, ining may kantanan mga kabyanan sa sining ginapayag nga 194 ka mga individual ang nagkaladakpan bangod sa violation sa gun ban. Violation sa gun ban kay may duha ka minor de edad nga nagkalamatay sa isa ka aksidente nga nagalunta dito sa syudad sa Cadiz. Yaring report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo Dan, nagdangat na sa 194 ka mga violators ang naglapas sa COMELEC Resolution number 10728 o COMELEC gun ban Bombodan as of May 1, 2022. So Bombodan ining period no na covered bala sa election halin siya sa January 9 to June 8. So ang aton sining spokesperson sa PRO6 Bombodan ang nagambal do nga ining record ng 194. This is good because ang aton sining mga kapulisan ang nagagiho no kag ang nagapakita sila sa tuman nga effort nga nakakam up sila sa amunik ka dako no sa numero sa mga violators against ni sa COMELEC gun ban. So Bombodan as usual nagapanguna diri ang Negros Occidental may ara sang 67 ka mga violators kag nagapangaduwa diri ang Iloilo province may ara sang 30 ka mga apprehended persons. Ang probinsya sang Aklan meron sing 25 Bombodan no ng mga naglapas sa sining COMELEC gun ban. Ang Gibaras meron sang 7, ang Capiz 11 kabilog Bombodan, ang Bacolod City meron sang 18, kag ang Iloilo City may ara sang 20 no ka mga persona naglapas sa sining COMELEC gun ban. Kag ang Antique meron sang 16. So all in all 194 ka mga violators tanan. So may ara sang 109 ka mga assorted firearms ang nakuha Bombodan kag may ara sang 98 ka mga bladed weapons. So sa sining padayon nga pagkampanya against sa pagdala no sa mga armas sa tion sang election Bombodan. Ang aton sining mga kapulisan ang wala sa gihapon pabaya no kag ina-secure gid ang matinglo matawhay kag malinong nga election. So sa adlaw gid sa election dira gid Bombodan
magabantay sa tuman aton sini nga mga kapulisan. So asa pa sa June 8 no magkatapos dakpan gani masiling niya ay may ganban gali eh. Yes, bumudan amo ng mga ginadinay bala ako yung palusot man sa mga nakabalo man gani bumudan nga may Comelec ganban. Amo nang ginasiling nga patay kun patay basta dinay. Bumudan kay ang mga nagadala ni bala bumudan sa mga armas pangluthang, armas panglabo dira or pangpuno, may mga kontra man ini bumudan mo, no? Aside sa gusto mo yang pangapinan imo ka og galingon sa mga malain dira nga tawo, di amo na iya kay miyara sila sang mga kontra nga daan. So bisan nga ginabawal nagadala sa gihapon bumudan. Okay. Pamatian ta ang pahayag sa spokesperson sa Police Regional Office 6, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far, ma'am, no, ang ating data sa Comelec Ganban nga nag-violate ni arak 194 as of May 1 ka individual nga nag-violate sa Comelec Ganban. May ara kita 109 assorted firearms nga na-recover kada 98 ka illegal. Kung ilang taon na to ng data no per provinces sa 194, 25 sa Aklan, 16 sa Antique, 11 sa Capiz, 7 sa Guimaras, 30 from Iloilo Province. Ang may pinakadako is Negros Occidental, 67, 20 sa Iloilo City, and 18 from Bacolod City. Sir. Sa 7 days, sir, nga sabilin patayan natin yung kampanya ng Comelec Ganban. Ang 194 na sir ka quantity, is this good or bad, sir? So far, ini ang atong data nagapakita nga may effort no ang atong mga kapulisan pag-abot sa implementation naton sa Comelec Ganban. And of course, nagapakita man diri nga mabaskop man ang suporta sa community. Kaya mostly diri in-report sa komunidad and during police response na kuhaan sang mga armas o kon bladed weapons ang ini nga mga individual nga nagatuka sa ginagamo or binaoy. So, ini nagpakita nga maayo no ang aton relasyon sa aton community. And still the same, even after May 9, sige ni ang aton implement sa Comelec Ganban kay matapos pa ini sa sa June 8 of 2022 kaya mo ang katapusan man sa election period. We'll be welcoming new administration naman. So, ang PNP is remaining neutral diri no ano ang mahatag naton nga mensahe sir sa atong mga kapulisan this coming May 9 2022 national local elections kita neutral kita no kita sa mga ginahapinan kag ang aton nga handong isa ka malinong kag matawhay nga elections kung sabihin na the PNP will be doing its best no para mapaluntad ang kalinong pagkatawhay. Okay. Mamadan, amo na ang pinaka-update no sa sining Comelec Ganban. So hopefully aton sa mga katuran mamadan ang pahimunong mga mati man bala no magsunod sa aton sa mga ginapa tigayon o kung gina-implement batas mamadan. Amo ganina kay may pila kita ka mga katuran nga mga tig-agi ulo kag ini mga nagadala sang armas lutang kay man siguro basi may mga illegal nga mga hilikuton man ini sila. That's why nga hindi pwedeng hindi sila magsukbit sa armas lutang. Yes, mudan. Kung matig-aga ning ulo, pumukon, kung pwede lang lagaon, kung mudan, di man pwede, no? So, sabay patani nga unahon ta ang safety. Hindi lang na mudan nga paagi bala sa pagdala sang armas, no? Dra pa marimalasong imo kabuhi sa subong nga nagahilapit na gidang eleksyon, mudan. Sige, bahala na sila. Kit-kit sila sa riyas nga bakal dira. Kaya amo na ilaya nga ginapili nga kabuhi Bombo Grace. Yes, Bamadan. So as much as possible ari kita diriya sa Bomboracho no. So Bamadan, so tani ang isa ka aksidente nga nagresulta sa duwa ka kamatayon man sa tining duwa ka minor de edad. Bamadan natabo ni sa ang vehicular accident sa Barangay Mabini
Cadiz City. So, pamadan, according sa investigation sa mga kapulisan, kag sa pagpagigangot sa hepe, no, nga si Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi, nga ining aksidente ang involved dire sa motorsiklo kag isa ka truck nga may karga nga tubo pamadan. So, pamadan ang patay dire isa ka 11 anyos na lalaki. Dead on the spot ini siya, babadan. Kagang isa, hindala pa ni sa ospital, nag-dahil sang 16 anyos, but begin declared man nga patay. No? Pag ang isa diri babadan, ang driver nga injured man. So, babadan ang edad sa driver nga ni 13 anyos. Base sa investigation sang mga kapulisan, ining motor, nga ginadala sang 13 anyos, babadan, kag nagasa ka ining back riders, so ang duwa ka mga napatay, ano ni sila babadan? Naglusot, di ba la? No? O sa truck ni, no? Ano ni sila panawag? Nag-una, di ba la? Yes. Babadan, nag-una ni sila sa truck. Kag, nagsulod nila nga motor sa sining truck nga ginamaneho sang 55 anyos nga driver nga si Bertito Montinola. Kung sa'yo mabadan, ining truck o kung driver sang truck wala ini isang sala, no? Padasig ini dagan, no? Asang motorsiklo ining 13 anyos kag naga-isi-isi kinano babodan saptang nagadalagan ang motorsiklo. Kag wala gid na na mismanage ni sang driver sa motorsiklo ang manobela, no? Samtang nagauna ni siya sa isa ka truck sa babodan. Kag nagpalalabog ni ang duwaya ka mga upod kapati siya. So ang duwa ni ka upod ga ang isa diri babodan do naglapta pa ning utok kasi siya sa mga nagakaon. Amo na nga dead on the spot ining 11 anyos. So ang isa di babodan ulo man to ang iya sining nga injury igigin dala sa ospital patay man. So ang bili na lang gidi ang driver. So kabadan halin ini sila sa barangay Mabini, no? Para kadto na sila sa barangay Tinampaan, which is malapit lang ni sila nga mga barangay. Kag ang dalan dira hindi siya malapad, kundi siguro mga duwa ka salakyan ang makaigo bala dira, no? Sa pag-agi. Kag amo na bombodan nga ining tatlo, no? Na gid na rimalaso. So amo na bombodan nga patay gining duwa. So, ang hambagan ni Police Lieutenant Despi, dala ni sang ginikanan, kaya babayan, bala nga magdala ng isang motor, no? Ang isa ka bata, dira ka nag-back ride pa ni ang imagine mo, 13 anyos pa lang? Yes, 13 anyos ang nagalala. Wala na. magdala-dala sa motor? Yes, wala bombodan sang lisensya. Kahit tungkol nga bata pa lang bombodan. So, ang ila sining settlement na lang, no? Agipatigayon na lang mabodan kay tungkol nga wala man niya sala ang truck driver. So, ang SOP pala, no? Din-perform na lang gid kay amo ni natabo, duwa ang patay. Kag, mabodan ang driver ni sa truck ya, i-release na lang ni. So, mabodan, mamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi. Ang unang minor pa ini, nag-edad sang 11 years old. So, residente man sang Purok Tinapok sa Barangay Tinampaan. City din, amo na immediate on the spot ni napatay. On the next day, ang injured napatay man, 16 years old. Isa residente sang Purok Luyan, Barangay Tinampaan. Dito ini sila halin man sa Barangay Mabini. May kwaon ini nga paho, tani sila sa Ilabalay. Ang driver, amo ni si Jason Masin. Sinagop na sila nga tatlo Jason Masin, Maicon. So, 13 years old, puro minor ang ang nakatay sa motor. Oo. So, Honda XR ang ilang ginadala. Nag-overtake ni sa truck na ginadala ni Bertito Montinola, Nice. Oo, 55 years old. Residente man sang Madini. Oo. Pag-overtake nila sa truck, siguro ay tamang kadasig ang ilang dalagan. Medyo na mismanage ang driver, no, nag-isi-isi. So, tumba sila. Pag tumba ang motor ang kadto ni sa
truck nalapakan. Ini sila nga lampos lang ini ang duwa nga napatay. Ang driver o injured lang ay dito siya sa piyak nag-apok. Ang duwa patay gini na lampos ang ulo. Natapakan pa yun, sir? Wala na nalapakan Wala na siya nalapakan. Ang motor lang? Pero ang motor lang ang nalapakan. Okay. So, sir, duha ka mga minor de edad nga mga lalaki ang may kalamatay? Oo, 11 years old and 16 years old. Ang driver, 13 years old. So, sala man ka ginikanan, hindi na pa subta man ilang mag-drive ang ilang bata na kung minor. Wala sang lisensya, sir, no? So, wala gid kay siyempre minor pa ini. Oo. Saan may bakad to, sir? Aguwing sila sa barangay Tinampaanong, Pagwa man sa highway, kay proper mabini, babaw pa ni. Then ang truck, ang man, madelib, going sa transloading station, may karga pa ini nga tubo. Okay. Dito man sa halin sa mabini. O galing sang pag-overtake nila, na mismanin siguro ang driver, ang mga nagisisi na lampos sila dito. Nalampos ang motor, tumba, ang motor nag-apok to sa may truck. Oo. Ang ining napatay lampos na niya sa siminto. Subong naman ang driver, no? Kay daw na ini sila nagkaregluhanay naman. No, bindo nga ang driver, wala, kung isipon ta, wala gid man ni sala mo. Galing ni tungod ba sang ginatawag nga standard operating procedure ang mga SOP. So, detain siya, dire anay. But, kung saan nagsitol na ini sila sang kagapon. So, nakagkuha naman ang driver. So, sir, ang mga tatlo, magparintihanay na sila? Or mag-abyanay lang? Mag-abyanay man lang. Halin ini sila sa, I think, sa chapel. Sa simbahan sila siguro halin, mauputin yung paon niya pako sa ila balay. Pero unfortunately, aksidente ini sila sa dalan. Daw sa Kristan ining confirm ko nga sa Kristan ining isa lang yung unang napatay. Amadan, kung bataon ka pa, nagka-init ng dugo, madala ka ba sa mga Bumbo Grace, triciclo? basta mo na nga mga pag-idaron, kuan gina daw grabe nang gusto nilang adventure, kag gusto nila patasig-dasig ya padlagan sa motor kay ara ang thrill dra mo daw nanamihan sila, nalipay sila yang maka-overtake sila, daw sila kunong pinakadasig, gali kay pinakadasig madulang kabuhi. Impas kid babadan ti truck kontra mo, overtake kan mo ya, kagang dalan niya babadan ka gamay lang man bala, no? Sa iya nga way, isa pong mabadan daga ilagdion ng pamilya, no? So, kondolensya lang dito sa natabo nga aksidente. Okay, sige. Pabadaan naman ng mga reports nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din Lubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol nagdulong sa inyo sa oras 17 minutos sa kaligid sa tagna nga launa. Magabalik kita pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may hapo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi Pabalik na may kabanan sa tulong pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto, 30 o 24 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. This time, kung ano man natin ang dugang pang report,
upod sa kay o na report upod sa kay Bombo Franz Andrew Burgos sa Piag Kalinya. Bombo Franz, please come in. Bumbudaan na in padayon ni bumbudaan ang ginatawag na plan baklas, no? Aha. O pagkakas sa mga campaign material dito sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros. Man because bumbudaan may mga lugar no nga hindi pwede diri mabutangan o kung mapangpaskilan sa mga campaign material sang mga nagapapili sa sining election. Kaya may mga restricted areas kag may mga bagay bumbudan hindi kita pwede matapikan ka isang puno no kag sa mga kung ano pagtravel bumbudan nga mga din kada pwede makatakod no so dali na to bumbudan gin usisa kagin checker naton liwat ang sabahin sang sentro because bumbudan may ara na nga mga local government unit nga naghingyo man sa ilang nga mag-coordinar especially mga COMELEC bala bumbudan no sa mga nagkalain nga mga LGUs especially sa mga election officers sa mga nagkalain-laing diri nga mga local government unit sa aton diri sa Negros kag sa syudad sa Bacolod. Estimate mong budan sang sentro may ara sang pulo. Pero ang hatag diri sa aton nga impormasyon, una pong budan sa may norte nga bahin sang probinsya, no, sang Negros Occidental. Ibong budan hindi kiti budan makalikaw ang banwa sang Ibi Magalona, syudad sang Talisay kag Silay. Bumbudan diri sa Bacolod wala pa sang request nga nabaton diri ang sentro nga pwede na sila makapangbaklas diri sa pila pagig mga campaign materials as of this time no pero sa prior sinibungbudan antes magabot ang election no sa naglig mga bulante may mga aktibidades man dayo kon mga patigayan diri sa mga pagpangbaklas pero ang latest nga operation sa paklas diri sa Bacolod so far wala pa gid diri nakabaton ang sentro so na mismo sa kay Sir Joan Rangaya wala bumbudan sa norte nga bahin aminhan nga bahin sa probinsya kag sa sentro sa probinsya, may aray magidmong sa sur nga bahin pagit sa probinsya, tisa na diri ang syudad sa Bago, Pulupandan, Valladolid, San Enrique, kag ang pagitmong ang ang San Enrique. Sila ni bumbudan nga mga kabanwahanan kag mga syudad ang nag-request man mismo sa sentro nga mag-coordinate man o kung mga isang assistance in terms sa mga pagpangbaklas nga na sinining mga campaign materials. They also bumbudan I forgot to mention also ang Don Salvador Benedicto as of this day no may mga operation baklas ang COMELEC or ang sentro ginapatigayan subong dito sa may bahin sa Salvador Benedicto in terms sa mga violations kag mga pagpangtapik sang mga campaign posters or mga campaign materials bumbudan no kag duga man sa aton sang sentro head nga ilaning nga mga pagpangbaklas bumbudan may mga so party ko isipon nato tinamo na bumbudan no tamo na sa mga campaign materials diri nga napangkakas because nga ma-consider as violation o kung hindi dira pwede pangbutang kay no do mga restricted bala bumbudan sa tuod lang hindi na buot silingon nga bisan diin kanilang mo yung mga pagtapi o kung magpang lansang dira no kay syempre bumbudan ang isa daan sa mga nasunod nga lagi ang mga kapunuan bawal ginatapikan kag kun pagitra bumbudan nga mga kangay sa puno tanom no tanan that's a big no suno mismo sa sentro nga butangan sa mga campaign materials ang tugang pagit bumbudan sang sentro yaway lapot sa sining madamo nga mga campaign posters nga napangkuha nila kay because na consider namin nga hindi ra pwede pang butang ang problema bumbudan after sang sining election period no ang basura kag dugang mga ilimuson sa bahin mismo sang sentro especially sa DENR bumbudan no kaya as expected madamo gid subong bumbudan sa mga campaign posters ang nagalina palangit bisan di ka man magbalikid no mga campaign posters nga nagkalaguba mga nagkalakakasta sa mga kundi ng pangtakod di bumbudan dugang ina sa mga sa mga ilimuson man mismo sa bahin sa DENR because ang number kag ang kadamuon sang mga campaign posters nagadamo gid bumbudan no especially sa sining nga nagilapit ng election paspas gid pangtakod kag pangpaskil ang mga politiko bumbudan. Bumbudan na pa nga mga eleksyon amo na nagakatabo ang mga lansang siguro nga napangkuha sang taga DENR sus daw isa ka tatunilada ang kadamuon mo ang kabugaton. Abukid bumbudan bisan din tayo magtanaw
ano bala no do kadamo gila actually bumbudan may iban nga mga local government units kag may mga politicians especially diri sa lokal nga nakabaluman ko no nakahangop man bumbudan sang simple lang gid man nga mga pagsulundan kag pag-ayo man sang DNR kag mismong COMELEC nga dapat sa mga designated areas ng gid pwede mapangtakod o kung mapangpaskel ang nasilini nga mga campaign posters sa mga politiko sa sining election bumbudan. Bumbudan may payag diri sa aton ang Central Head na si Engineer Joan Hirangaya. Subong nga operation basing man request man ang makandak sa mga hindi authorized na area. So far ang LG ang COMELEC sa bago na kami nagkandak na kami sa baklas subong adlaw naton mga personnel ag support man sa ang taga COMELEC sa Salvador dito may ongoing subong nga baklas poster sa bilog nga area sa Don Salvador. There is a Bacolod, we're waiting sa ilang man instruction sa COMELEC kay if wala sila personnel but they request us to conduct the baklas, then pwede na kami makapanguha. Especially those nga wala nabutang sa authorized nga mga areas. Most sang mga LGUs within sa atong jurisdiction naka-request except diri sa Bacolod nga daw wala kami pa nabaton. Hopefully this week basi may ara then namon ang amon nga sa enforcement section para nga mag-support man sa ila. San Enrique, Valladolid, ang Bago City, Pulupandan, inang Monsis Padilla, Andres sa North, ang sa Sinay kang Talisay, hindi Magalona. Amo na gani ang amon man nga before sang official nga campaign period, nanawagan na kita ni sa ila nga tani i-fair lang, especially at mga kahoy, sa paglansang sa wila posters. Ang iban daw nag-cooperate sa aton, but others kay tiila mo lang nga mga tao man ang nagpabutang. So again, we're reminding na kung pwede magbibigyan kita nga sila na lang makakasi na kaya ang kahoy way man nagabuso na sa mga areas nga kita jointly with COMELEC ang aton man lang isa tong wala na butang sa mga authorized na areas hindi man magdamo kay nagin man sila nag-operate din man sila sa aton to panawagan na hindi na mamutang ang iba na ni Maslawayon hara gid gihapon that is why nga ang iba nag-innovate na nga daw ginapalpal na nila sa higadalan hindi na sa kahoy ginatapik daw sana sa frame so ginapalpal para nga mas pera nga itong mga kahoy sa lansa. Until before election, kung may arasang request, then ginamo na i-implement. So kay anong plano sir after election kay because nga do kadamo gid sang mga basura nga dugang naman especially mga campaign sir materials? So manawagan naman kami liwat nga buligyan kita pangkakas sa ining mga campaign materials kito pa rigo na gid atong mga dalan dito sa amuna ng mga posters. Although may sa tanan-tanan lang ining mga tao sa aton mga politiko na pinagusto lang pamutang sang mga posters, please remember na may ara kita sang election laws nga ginasunod na kung ma-document kag ipadalman sa COMELEC, nag-violate kita sa election law. So, inaano na lang naton nga para nga maano kita tanan masiling nga aton nga ginakampanya nga mga kandidato gasunod sa layi dapat kita man nga mga sumulunod niya sundon ta man ang layi kay kung terminaton binaviolate although nga kanami pa aton nga mga kandidato pero base mo na makapaperdi sa ila kaysa subong pa lang daan kapili pa lang sila hindi na sila magsunod sa aton mga dapat sundon especially during election. Nausaon na ba tayo natin si Engineer Joan Hirangaya na muna yung Central Head sa aton bumutan, no? So muting yung mga panumdum liwat, no? Kay because nga 8 días na nabilin antes ang namin elections. Well, bumutan tani, no? Hindi na lang magpinasaway ni mga
magapapili kay because syempre pumutante maka-apekto mo na sila nga mga pangalan dira no kag isa pa ang mga pumuluyo pumutan nakabalo man no nga hindi dire dapat di pagtangan no kung pang lansangan ang mga specific areas ng ilan nga mga campaign materials sa mga politiko pumutan. Pumutan para sa pangalagan sa bumbuhan ay sa utoy ni Sumubo France ng Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bumbo France Andrew Burgos. Ang report may kantanan sa sining patigayon naton nga eleksyon kadamo sa mga violators nga nagapang-tapik na panglansang sa mga campaign material sa mga kahoy. Ya amo ning ginadumili gidalin sa mga nagliligad pa nga mga eleksyon. Pero hindi gid mapunggan na nagapang-tapik sa mga campaign material sa mga kakahuyan ha. Sige lang, kay dali naman lang matapos ang eleksyon, pero hindi kita magpangalipay kung dali na lang matapos ang eleksyon, kay pagkatapos ng eleksyon, basi may problema, pag kita nga pag-atubangon. Bantayan tadi ang COVID-19. Basi bala nga magpaymuyong na magtaliwat. Amo na rin sila may nagambal sa aton nga. Sige, pag lumbayag ka mo subong, pag gusto niyo ginawa nyo, kay parang tigan, preparasyon na siya nga basi pagka nasuntuig paymuyong naman bala kita sa atong tagsa ka mga puluyan na this time mga kabayanan kuhaan kong dugang report ni Bumbuan parti ini sa pahayag ni Dr. Surongon nga basi bala magsaka na maliwat ang kaso sa COVID-19 pagkatapos ng eleksyon. Yari ang report Bumbuan, please come in. Bombo Dan, gina-expect target hindi lang gitwas ng local ng EOC o Emergency Operations Center, apisar sa national bombodan sa Department of Health na after election may surge gitya sang COVID-19 na kay man sa tinipon-tipon sang tao, isa na sa ginatanaw, hindi man malipod, manigar sa atong subong bombodan nga may mga pagtinipon-tipon gingan. Although ang ginatanaw ganit dire, wala magkikita yasan dapat ya kahangawan kay nga vaccinated naman ang tanan niya nga mga tao. Pero ang kina-encourage, that is why diba, ang ining bago nga variant nga nagsulod sa aton sa Pilipinas, gani ning B212 gani, ang mga nalatnan niya, to bala bombodan, meaning nagpa-positive to dati mga negative man to gani. Meaning do ka week na gid man pala because na ng vaccination, because nga nasunod diri kay Dr. Chris Rongo ng EOC Deputy for Medical na vaccination na gid man. Pero ang ginakampanya gid nila subong sa Emergency Operations Center. Pero sigurado gid tayo ba na bombodan, maka-booster ka, no? Actually, kanambal ng national government nga may second booster na gani, di ba? May first booster. Ang first booster na doon sa may syudad sa Bacolod, mga 100,000 pa man lang na bombodan. That is why kung tarawin mo ang EOC subong ang vaccination subong nagakadto yung gidya sa grassroots, sa barangay na gidya. No, parang magpapakuna. Mamatiyan naton ang EOC Deputy for Medical, Dr. Chris Sorongon. SM, nag-open kita sang Monday to Sunday. Ang intensified na ganyan aton vaccination. That's why, miska nag-downsize kita sa mga mega vaccination centers nato sa malls, gin-decrease na lang ganyan sa duwa, no? Umunang Ayala kag SM. Nag-open kita sang Monday to Sunday nga Jollibee Gatuslao from 10 a.m. to 5 p.m. Plus, ang mobile vaccine sa subong, nagakadto barangay, purok sa purok, asyenda sa asyenda. For example, ang isa taka mobile vaccine subong, ginalibot ang tanang nga subdivision sa Estefania. Ang isa naman niya, ara naman niya sa mga establishments, mga kumpanya. Subong ginalibot halos na nga call centers. Para tis malabot na, kag maproteksyonan ng ato mga economic frontliners nga makabato sa isang booster dose. Kaya bala mo subong sa ato numero, we have reached already 135% fully vaccinated. Sa 80% sa ato target population, but ang booster shots na, wala pa taka sobra 100,000. Imagine na, kung may arata 600 plus nga nabakunahan, amo man na aton dapat i-booster. So, kung na to, mo 10% pa lang aton labot, may 90% ba nga laboton. That's why ang aton subong intensification is, kapangayo kami bulig sa inyo sa media, please help us educate ang aton nga pumuluyo, nga kilanlan agit sa booster shot, para magtaas pagit aton na antibody, maboost pagit aton ang immune response, madugang protection kontra COVID. Kaya tiyang even kanyang prediction ni Secretary Duque kag sa aton spokesperson sa DOH, we might have a surge after
the election. Take note, after the election. Yes, bali ang matabo sila, miska mag-second booster ta, ang iban nga mga interesado na sa general population, amo na gusto nato i-target sa second booster. Okay? So, ang problema tagali subong, ang DOH ng pagwa, it's only limited to frontliners and those who are immunocompromised. That's why ang iban ta nga mga general population, gusto niya mag-second booster. Kaya hindi nila gusto nga, wala tunta pa mag-search nga magsalang tao, amo na pag-allow. That's why sa meeting sa National Vaccination Operation Center, ang aton OIC City Health Officer, si Dr. Edwin Miraflor Jr., nag-verbalize sa team nga, why not let's open the second booster to the general population para ang gusto maproteksyonan. Total, ang bakuna ta voluntary kag free magyapon. Bumbuan, Kaya naton Bombodan, no? Bomboan. CEOC Deputy, yes. kabinoisit niyang opisyon ng ato ni. Hmm. Kumala na mambal ko ya, nga Ti, kay balo mangli kita nga masaka ang kaso pagkatapos eleksyon. Pero kay balo kita kung anong rason nga masaka ini siya? Oo, kay balo kita. Ano ang rason? Ang rason tungod nga ginpabayaan naton mga katawhan nga maginuwa sa puluyan, nga magkinubiyal nga daw karbaw nga ginbuyan sa turel, nagpasugot kita nga magpatigan sa mga political rally, may ara nga mga pagtilipon ginapasa pagustuhan ta, may mga kapistahan na subong, may kung ano-ano na lang. Tinibla mo man ang rason kung nga ang nagasaka ang kaso? Kaya ginibala nga amo ng rason kung nga ang limitahan ang pag-agiho sa mga katawhan para nga hindi maglapta ang virus? Tinibalaan ta na. Karon ginpabayaan ta kay tungod lang sa ginatawag nga eleksyon, kay kinahanglan na makatipon sa damo nga tawo. Kay pagkatapos gali, nakibalo kita nga pagkatapos eleksyon magsaka naman ang kaso, kay gi-introduce na naman ang ikaduha nga booster shot. Ay naano na way katapusan na niya nga tublokanay sa dagom sa atong lawas man. Bubuan. Bombodan, subong abi, no, ang alert level 1 kita, no? Because ina iya Bombodan, tungod ang assessment sa Department of Health, ina sa ilang nga explanation nga why gid man niya jutay gid man niya kaso. So hindi mo pwede idumili ang tawo nga magwa sa ilang nga panimalay tungod sa alert level status. Ang ginahambal subong sa Department of Health, posible bala Bombodan kay nga kung di alert level 1 hindi man pwede sila mapunggad kung magwa sila sa ila tagsa ka mga panimalay kung sige gyapon ang tinipon-tibon, it could be nga after a week or 2 weeks Bombodan, no, maglinat na dira. So amo na ang gina-explikar sa aton dira Bombodan. Pero ti amo man na ganing ginhambal ang why na bakunahan subong may less than 5%. Ti ang anang mga wala ga pa bakuna Bombodan ti wala man na sila ginapilit sa Department of Health, no. Ang ila na dira iya ti kutob naman na sila Bombodan sa explanation At the end of the day amo nang ginhambal sa Department of Health aton man na gyapon niya choice kung magpabakuna kita or hindi, no? So, Bombodan, no? So, yes. Ete, amo ni, ti, way ka man to mahimo kay ang IATF, nagasilingman nga level 1 na kita, ti kung level 1, hindi naman na pwede ni mo punggan ang tao maginuwa. Ti, ang national government, kay balugit sa implications ini. Sakto na. Wala lang anay ginpasugtan ang, wala lang anay gin level 1, pagkatapos na tani eleksyon, kay pagkatapos sa eleksyon niya, way tsansa nga magtinipon-tipon nga kangay isang ginihimo subong galing kay may lain mga agenda ang Department of Health. May lain mga agenda. Makuha naman kitaliwat, ma-booster shot sa mga kitaliwat. Sige ang pagbakuna. Kay nag-utang naman kita sa Japan sang 300 billion yen. Kay man nagastuhon sa gobyerno. Ay, suswede katapusan nga gastuhan na isang gobyerno bumbuan. Ambot ano lang madangta naton sa palabuton nga mga tinuig kay puno na kita sa kautangan, bumbuan? Amo man gani, no? So, amo na ang sitwasyon naton subong Bombodan. Pero as to sa second booster, amo man na ginauna na subong yang mga senior citizen or mga comorbidity, no? Hindi pa man tanan Bombodan. Although sa first yang nga booster, ti amo na gani diri sa aton sa local sa Bacolod, mga 100,000 pa man lang ina Bombon Daniel. So, isa pa daw nagasala kita daw overreact kita nga mga panibag-o dugang pagin nga booster shot nga kung may nagkalalatnan sang late na ni kundi na pangbakunahan na kita tapos ang hambal sang ang rason sang gobyerno nga kinahanglan bakunahan kita kay way man nagakulugan nga 100% hindi ka nagin magka-coronavirus. Ang nabakunahan kung magka-virus hindi lala ang mga epekto sa lawas. Kag ti napamatud naman naton nga sang lately
sang may pagsakaliwat sang kaso sang COVID-19. Ano ba lang sitwasyon now? Ang tanan to nga nagkala positibo, naglala tong sitwasyon sa ilang ikayong lawas kay Wayman. Wayman to magkalamatay to ang mga nagkala latnan sa sining panibago abing pagsaka sang kaso. So silingon nga di normal na masaka lang ng kaso, pasaka lang kaso total hindi naman niya makakuan gid, hindi na gid man ni siling abi nga makamamatay na gid. Galing ka ginapagwas ang DOH, sabi nga siyado ka makatalagam, mapatay ka, ginalan gid ang second booster. Pagka dugay ni bumbuan basi may third booster pa ni. Oo, laban na iya bombodan, no? Because nga nakita nila nga tiyang epekto ya sang bakuna ara man gid ya sa lawas sang tawo, no? Pero hambal gani bombodan sa Department of Health. Aton man nagyapon niya choice kung hindi man ta nagyapon nila na mapilit sa mga booster shots nga ina, no? So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang bombohan sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Ay, oo, Department of Health. Amo naman ang iya ginarekomendar, second booster shots naman. Pero wala pa ning booster, okay lang ma-injeksyonan ka, mabakunahan ka, first dose. Hasta nga nag-second dose. Di kumplito na bakuna mo, maka-second dose ka. Pagka dugay-dugay siya, hindi kinalanong gid ang i-booster shot. O booster shot naman, tumblok naman. Uy-uy naman ang lawas. Palanakit na bilog ng kalawasan. Tapos na. Okay na nakakuan gid man ta ba? Ang mga na-injeksyonan sang first kag second dose kag booster shot nagnami ng kuan nagpanatag na ang loob. No, kampante na siya. Kampante na ta kay na booster shot na ta nano pa niya nga. Yan na booster shot na. Sus, subong second booster shot magid. Basib la pagkadason may third booster shot. Abot kun matapos na ang second booster shot, ano pagid nga dose ang aton yang himuon man? Basi dos-doson ka na. Kag kuran doson. Ayo, ikadlaw tala niya hindi ko gusto magugta subong no? Kay nagalaway kuno ang itsura ko kung nagaugtas ko. Maglantaw sila sa Facebook Live siya. Nagalaway itsura mo kung magugtas ka. Silingkuti, buti nga nung gali, kada oras. Gaugtas ko. Siya nga siya tiki kada oras lo ay manitsura ko yan. Siya hindi pala, siya kada magugtas ka, galain itsura mo. Silingkuti, kada oras gali, gaugtas ko kay kada oras lain manitsura ko. Sige na. Ayo. This time mga kabanan, hingagawang ko ang report ni Bombo Dennis Rubica kay may kangtanan gapon ni sa COVID-19, may kangtanan gapon ni sa pandemic, may mga dugang nga mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental nga gin level 1 na. No? Gin level 1 na lang. Kag maakuan kita, ma-celebrate kita subong kay tungod nga nag-level 1 na lang. I-celebrate na subong kay basi pagka-dason malibil to naman kita, uy-uy naman kita. At least naka-celebrate Sus kabay pag damo nagapangamuyo nga hindi lang kita magbalik sa level 2 kay Mamaskara Festival pa kita sa bulan sa Oktubre. No? Ang ibang gani nga kabanawanan niya nagpista na sa nagliligad. May mga rinambulanay na ganito kilanabo. Sige. Ayo. Di ano na lang ang kuanabi, ano na lang ang matabo sini. Kung atras sa bandi kita do pamatyagan ko ang pandemic daw chatcha. Daw sa chatcha atras sa bandi. Daw ara nang aton nga kakulba pirmi sa COVID. No? Pwede tani buyayawon ng COVID. Buyayawon tani blang COVID para magpalagyo ng COVID. Kaya pamatyagan ko do isog pang COVID sa aton. Hindi dapat isog kita sa COVID. Yaring report, Bombo Dennis Rubica. Please come in. Nadugangan pa isa ka LGU, isa ka Wanwa. Diri sa Negros Occidental nga downgrade na karon sa alert level 1. Bumudan. So may pito na kita.
ka mga LGU, no? Tatlo ka syudad, kagapat ka banwa, no? Ngagin may dalo na sa COVID alert level number 1, based in bumudan sa Executive Order number 22-18, series of 2022 gipagawa ni Governor Eugene Lacson, no? Matapos nga ang banwa sa Candoni, mga bumudan ang nadala naman, no? Ito ba sa unang order sa National IETF ang mapaidalon sa COVID alert level number 1 starting May 1 kahapon to May 15 bumudan. Okay, kaya sa atong magtapalmati sa damlag pati anom iya kaya mga kuan mo sa mga lugar bumudan. So mga kapito na ng banwa sa Candoni. So ano yung tatlo ka mga lugar, tatlo sa konsilad kapat banwa, of course naman ang siyudad sang Sagay, siyudad sa Victorias, siyudad sa La Carlota, ang apat nga mga banwa mo banwa sa Ibi Magalona, banwa sa Pulupandan, banwa sa San Enrique, of course, ining banwa sa Candoni. The rest, ang mga banwa kasunod din sa Negros Occidental, still, no, under punya sa COVID alert level number 2. Bumbodan kay kon sa pila ka mga data sa ato siniyang provincial government pumudan, kahapon din pumudan sa ato pag-release data gikan sa provincial office aton nga update cases ang COVID-19 pulo na lang bumudan, no? Duwa ka pa ni bagong kaso kapon, then kono total tani so pulo as of kapon active cases sa probinsya sa Negros. Since ganag kita pupunta din sa pandemic, no? 2 years ago sobra na kondo talon ta bumudan ang Negros Occidental may confirmed cases of COVID-19 since the pandemya kita na naglab as of kapon na bumudan naglabot sa 41,401 confirmed cases since the pandemya kita. Daniel, notice din yung 41,401 bumudan ang atong mortality o fatality sa COVID-19 naglabot sa 1,968 bumudan, na. So malawig-lawig na nga mga sinimana since last month of nga simana nga ara lang kita nagahampang sa single digit or double digit ang aton active cases din sa Negros Occidental, no? Magsingkabot double digit muna wag ni kalabot 15. No, pinakataas aton since nagligad daw 12 lang. Subong pulo naman lang gani bumbo Daniel, no, kay amo ning isa sa mga pahay karon sa ato sining provincial office nga tikod naman liga pahay ko timbang ati mo gani panawagan ito bumudan, no, sa ato ni mga senior citizens kag sa iban pa nga mga vulnerable sector sa aton society, especially blabuda aton nga kwan nga ning second booster shot bumudan. Kay ang qualified lang subong magpa second booster shots ang maling mga with comorbid naton nga mga kauturan nga nagkatapos na 3 ka bulan after sa ila siniyang first booster shot, na mo lang kwalipikado nga pwede maka-avail sa second booster shots bumudan. So sa sining paliwag ko naman ako, hindi man paliwag ko bumudan, continuous naman lang level number 2. So sa gapon sa nato na ang pila ka mga health protocol in place gapon na protest magasalog-alog na lang niya sa mga banwa kay syudad nga karon sa COVID alert level number 2. So 7 may ara pa kita 5. Okay, may LGUs nga nato kayong 12 kay may LGUs nato mumuda mo ning una plus ikaw nakakuha sa nga mataas nga percentage, no, sa ilas niya nga vaccinated individual tag sa kamabno ka syudad 12 ini, no. So ginalaw man ining 12 in due time COVID alert level number 1 ini, no. Sumo 7 pa lang, so may 5 pa kita kay may LGUs bombo dahil susunod sa aton mga provincial administrator gani bumudan nga nagligad nga malati ining 12 ni ginalauman, nga mas maganubo pagid ining ila yang makaso or inis na gani bumudan damo lagi sa mga GUs ato subong
nga 0 cases na sa COVID-19 bombo. Daniel, sa gabay pa by May 16, ining 7, madugangan ni based man sa mga rekomendasyon sa aton sa Department of Health. Bombo Daniel. Kabay pa nga madugangan kay basi duwa na nakabutang nga matabo. It's either madugangan o kung magkaladula ang level 1. Kaya mag-level 2 na tanan. Ako kanina bumudan kay Tedo ka alarming naman sumong sa mga data na ang galawa muna sa Metro Manila to. So, doon nagasaka naman 7%. Pinaka-latest ang kaso sa COVID-19. Ting forecast nila after election, base masaka naman. Pero tigabay pa nga Disney Occidental, hindi lang tayo upod sa madasig na pagsaka iya sa COVID-19 bombo. Daniel. So, muna ato mga update mo muna ng mga balita nato. Boss, gali mo muna, no? Holiday kita, no? Why sinato si Provincial Capitol kasi may mga transacciones sila dira. So, yun pabalaw nato ng wise ang opisina boss ato sa Provincial Capitol. Kaya boss, ato sa mga government offices. Bombo Daniel. So, malapit na natin bumudan ka mga update, mga balita natin gikan niya sa Capitol Provincial, kasi sa pinakalitis nga update nato niya sa COVID-19, kaya niya si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong siya sa oras 5 minutos na bilin ka magadangan kita sa tag ng alas 2. Ginakolabos kita banwas ang oras diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Bugdan na makita buwas upod sa gyapon sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak
na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takda 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga taglamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatune na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sitag sa kamaradyo. 630 kHz, no? Sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, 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 and good afternoon.
Sa hindi mo nabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sila nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansa radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. Subong adlaw mga kabombo, no? Lunes, petsa 2 na kita sa bulan sang Mayo 2022. Kag subong adlaw ang pagsugod na sa aton siniiya nga mga kauturang Muslim sa ila sini nga pag-break sang ila sini nga fast, no? Ang pagtapos na sang ila nga fasting mga kabombo, no? More or less mga 2 to 3 days ang ila sini nga ginatawag nga Eid al-Fitr. Although buwas pa ya ang holiday mga kabombo, Mayo 3. Sa paupod naton sa aton si mga kauturang Muslim sa ila sini nga celebration. Do kaangay niya sa ila sini nga New Year, no? New Year ang ila celebration with lots and lots of foods, ang pag suksok sa mga bag-o nga bayo, no? Kag nagasinadjagid ang aton si mga kauturang Muslim, just like New Year celebration. Amo ning ilang pagtapos na sa ila sini nga pagpuasa right after isa ka bulan ged na pagpuasa sa ila sini nga holy month of Ramadan. So, buwas Mayo 3 amoged ang naging gindeklara nga holiday kay medyo do nagka-problema to sa moon sighting, no? Ngati ang mga grupo diri sa aton sa bahin sang mga Muslim nag-moon sighting sila, wala gid sila kakita sang moon. After ngati amo to sa pagulat nila, wala nila nakitaan ang bulan, nag-declare sila sang petsa the following day, no? Pero pagkagabi nagpakita to ang bulan, no? Ang lati nga bulan. Musilingon sa amo tong adlaw yati amo nagituya kun tani ang pagsugod sa ila sini nga holy month of Ramadan mga kabombo. That is why nga May 3 ang gindeklarar nga holiday diri sa aton sini nga pungsod, although mga few hours man lang ang langat sa gihapon nga 2 to 3 days ang ila sini paghiwat sa ila sini nga Eid al-Fitr, the breaking of the fast sa aton si mga kauturang Muslim, no? May 2 subong nga adlaw. Lunes, pila na lamang ka adlaw mga kabombo kag ara na ang D-Day sa maabot na nga Lunes ang May 9, 2022 national and local elections diri sa aton sini nga pungsod. Kaya mula nang mahambal naton nga ti pangamuyuan ta, no? Let's pray for who will be the right people, the right servants of God nga daog kag mabutang sa pwesto, no? Let us pray. Wala na kita sa may mahimo pa dira, no? Only God knows kung sino gid. And we are praying for the divine intervention, no? Hindi ang kwarta, hindi ang 3Gs, hindi ang pagka-famous. Sino gid bala sa tagipusoon ang may yara sang sang bulawan noon nga tagipusoon to serve, really serve, no? For ang pinaka-essence bala sang serbisyo, the only God knows, only God sees sa tagipusoon sa tagsa ka nagapadalagan karon mga kabombo, no? So let us pray nga kabay pang aton sini pagapilion in line sa kung sino gid ang gusto sang Dios nga amo gid ang right person no nga magapungko kag mapilian. Hindi ang kwarta, hindi ang poder, hindi ang power, hindi ang pagka-famous, kundi ang tagipusoon sang tagsa ka nagapadalagan kung ano gid ka maminatud-on ang ila siniiya nga pagpadalagan sa pagserbisyo sa mga
pumuluyong Pilipinhon o kung sa ila sinitag sa mga constituents, mga kabombo, kay ti national local elections sini mga kabombo, no? So let us pray. Amo lang ginang aton sini iya nga tambing in everything we do, no, mahambal sila, amo lang na gyapon, pray. Pero you know what? Amo ginaya, huwag kita sa may mahimo. Nahimo ta naman ang tanan, pero look at us. Look what's happening sa aton sini pinalanggang pungsod, no? So i-offer tang tanan-tanan. Let us ask for the wisdom of God kung sino gid, no, ang aton sini dapat nga pagapilion, no, nga ibotohon. And as always, no, laka mo lang ni, every vote counts. That is why let us exercise our right of suffrage, mga kabombo. Kay laka mo lang ni, isa mo lang ni kabes sa kada pila ka tuig. So boto gid kita ya, no? Boto kita with our conscience with us kung sino gid. Mga kabombo, no? May ang iban sa mga nagakatabo, no, since time immemorial, mambal nga daw wala na gid balay futuro ang Pilipinas, no? Kundi ako kita nagapati sa gihapon, no? Nga mayara sang future, bright future ahead ng aton si pungsod kung magbinuligay kita. Kung ano gid dapat ang nagakaigo nga himuon, nagakaigo nga botohon, mga kabombo, no? So, ara na sa aton si konsensya, we have been seeing and witnessing kung paano ini sila nagserbisyo, no? Kabay pa nga tandugon lang sa Ginoo, no? Divine intervention gani para nga may future man ang aton siniya nga mga kabataan, no? Kita yati kung sa ano pa kalos na kita, o nagapag-idaro na kita sang pila na. Bombo Harod, si Bombo Harod is very young pa, no? May damo pa nga mga tinuig kitaya, no, na ano na ta, nakaagi na ta sa aton sini nga midlife. Para na kita sa aton sini midlife, no? Mga kabombo, so ang mga kabataan naton, no? Ang future sa aton si mga kabataan mo ang aton sini iya nga amligan. That is why we should be united to really choose God's people to serve our country, the Philippines. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. So, ara na kamodira, no? Sa aton sini nga 630 kHz sa 630 sa lilisuan sa aton si tagsa ka mga radyo, mga kabombo, no? Ang aton sini nga radyo nga sa nasiling ko na, ang radyo taya nga pwede maliso. Normal nga radyo nga pwede gidya maliso, mga kabombo, no? That is why ara kamo dira sa 630 kHz. Sa 630, no, sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa hindi malabutan sa aton sini nga 630 kHz nga frequency, mga kabombo, yara dira of course ang aton si palagyan. All you have to do is to log on sa aton si official website, ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kay sa bugos ng kalibutan, mga kabombo. Sa aton siniiya nga mga dear listeners ay nga ara na dira ho sa ila sinitag sa ka mga palaagyan, no? Ti ang isa dira to log on www.bomboradio.com. Ang iba niya pwede gid sa aton siniiya nga especially sa mga Bacolano sa Negrense, no? Pwede gid kamo ya ka log on sa aton sini nga local website. Ang aton sin local website www.bomboradio.com/bacolod, www.bomboradio.com/bacolod. Siyempre pa mga kabombo, ara man, no? Yara man ang aton siniiya nga palaagyan, pinaagi sa aton sini nga cellphone, no? Ang aton sini nga cellphone kinahanglan well-equipped ini, mga kabombo, no? Para anytime, anywhere, makapamati kita sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming pinaagi sa pag-download sa Bombo mobile app sa aton si tagsa ka cellphone, no? Bombo mobile app. Kinahanglan i-downloadan para well-equipped kag embedded na. Hindi na makakaspa, no? Ang aton sini Bombo mobile app sa aton si tagsa ka cellphone. For you, no, nga makapamati kamo ya sa aton sini iya crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa mga kabombo, ara ang aton si Bombo
Facebook Live, no? Sa aton sining Facebook Live mga kabombo. Hello lang dira. Nagamat-amat na ganing aton sini iya nga mga nagapareser diri nga mga mensahe, no? Diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. Siyempre pang aton sini nga YouTube channel, no? Ara naman ang aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kadto lamang kamo dira sa YouTube and i-type o kung in ang sa search engine sa inyo sini nga YouTube app, no? Ang inyo sini nga YouTube application mga kabombo, i-type ang Bombo Radyo Bacolod, click, and there you have it, ang aton sini iyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Don't forget to like, subscribe, and share, and click the notification bell below. Sa nasiling ko na, we have 7 days to go, no? Before sa aton sini iyang local and national 2022 May 9, 2022 nga national local elections kag magaserbisyo naman of course ang Bombo Radio Philippines pinaagi sa The Vote 2022 election coverage. Mga kabombo, no? Diri of the night kita diri lamang ninyo mahibaluan. Una, first, fast, and right. Before anything else, mga kabombo, antes pa man sa tanan, yari anay ho parang ma-fine-tuning kung baga nung aton siniiyang whole system for the program. Aton nga ipabati ang aton sini nga pambukas nga bahanon. Aton sini nga opening song diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Isa ini sa mga paborito, old favorites sa Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines. Ang yasin nito igahan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original, beautiful songs and lyrics, no? Humalin sa Ilonggo Music Festival hasta nga nangin Bombo Music Festival na inikaron, no? Ang ining abahanon with a very good and beautiful beautiful to the ears nga melody kag ang lyrics nami man na nga kabombo, no? Ang bahanon again composed ini, no, the words and music by Dr. Remo Benliro Jr. kag Dr. Winston L. Sadevilla. Ang composers kag ang interpreter performed by Miss Cherry Gelon. Kado ala Miss Regine Velasquez sang Bombo Music Festival ini siya mga kabombo, no? Ang musical arrangement ni Pabs Villanueva. Yani mga kabombo aton nga pamatian, no, ang ambahanon and the world will sing my song, no? Ang ining ambahanon mga kabombo nangin finalist sang Bombo Music Festival 2000 kag nangin third placer ini winner sa Ilonggo Music Festival Pamaskwa Musika sang Bombo Radio Philippines the time sa Iloilo pasubong amo na ini ang Bombo Music Festival mga kabombo, no? 2000 or national na ini, pangkabilugan na ini mga kabombo subong na hindi lamang dira sa may Iloilo o diri sa aton sa Western Visayas kundi sa bugos na nga Pilipinas sa tanan nga mga abilidad sa pag-compose kapag amba at the same time sang kina-compose man nga bahanon. So here it is, ang bahanon and the world will sing my song. Tu-du-du-du-du-du. Yari mga kabombo, no? Si Cherry, Miss Cherry Gelon. If I could find music in my soul, if I could see
miracles happen. While as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. If man could keep a melody at heart, if man believes in the gift of art, then man inspires harmony in life and let sweet music cast out strife. Make a song, sing a song. Let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. Make a song, sing a song. Let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. Let the music play, feel its every beat, and the world will Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Mga kabombo, amoy to ang tahom-tahom naton, no? Nga pagpabati sa inyo sa aton siniiya nga matahom nga amahano, no? And the world will sing my song, third placer sa Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2000. Imagine, 22 katuig na ang nakalipas. Ang Bombo Radio Philippines yan nakaproduce na sa mga matahom nga maambahanon kaangay sini, and the world will sing my song, no? Ang Bombo Radio Philippines Songbird. Kung may ara kita Asia Songbird nga si Regine Velasquez,
si Miss Cherry Gelon. Amo ini siya ang aton sining Bombo Radio Philippines Bombo Music Festival Songbird, no? Tahom-tahom sa iya siniya nga amahan nun mga kabombo, no? Tahom-tahom gidya sa iya siniya tingod. Ang amahan nun, and the world will sing my song, no? Mao nagayuhom-yuhom gid nung aton siniya nga mga nagapariser na diri ay ho, ang aton siniya nga mga suki, nung aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Si Wen Azarcon. Siling niya, Miss Jazz, good afternoon, gid. Sa kay Wen Azarcon, good afternoon, gid sa imo, Wen. Kag sa mga kaupdanan mo man dira, no? Nga nag-ara na, nagapariser, no? Diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Sa kay Wen Azarcon, good afternoon. Dira sila sa may Barangay Singkang Airport, no? Ako sila original gid nga barangay, no? From Bago City, that was 1979 or 80, nagsaylo kami diri until now. Di amo ginaday ang akon siniya barangay sa Barangay Singkang Airport. Rason man nga sa subong nga dra kuya nagaboto, no? Although nga ti lain na subong akon sige istaran sa nagpamana na si Miss Jazz, no? Pero ti sa gihapon ang akon siniya nga area amo dira ano dira ko yan nagaboto mga kabombo this coming Monday maboto naman niya si Miss Jazz, no? I-exercise ko gid ang akon sini nga right of suffrage kamo man syempre, no? Sa mga able tanan, no, nga pwede na makaboto boto taya para nga mabatian ang aton sa tingog kay every vote, each vote counts mga kabombo, no? So kay Wen Azarcon dira sa may barangay Singkang Airport, no, dira sa may Kalong-Kalong Airport. Si Sherwin Marco Wed. Good afternoon sa imo, Sherwin Marco Wed. Ara naman siya. Si Lovely Longakit. Lovely Longakit, good afternoon. Good PM. Hello and hi to everyone. Good watching. Bombo, Radyo Bacolod. Ati, sige. Salamat sa imo, Lovely Longakit. Kag syempre pa sa kay Leo Vicentino. Good afternoon man sa imo, Leo Vicentino, no, mga suki giniya sang Bombo Radyo Bacolod. Si Eliterio Malakad, good afternoon. Si Leo Baygar, Miss Jasmine Hapon, kamusta man? Okay, gid ko Leo Baygar by God's grace, no? Sa grasya na lang ni sang Ginoo nga aton siniya nga kung sa ano pag gasolina sa aton si pagpangabuhi. No, sa kabudlan subong sa panahon damo aspeto nga karikot gid pero sa gihapon nagapadayon kita, no? How about you, Leo? How are you also? I'm here in Cebu. I'm watching diri sa amon nga ship. No, kasi Leo ni seaman guro ni inter-island ka lang Leo. Sige, please greet lang sa nanay ko, Patricia Baygar, sa tatay ko si Amando Baygar. Dira sa may Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. God bless you, Miss Jazz. God bless you. Also, Leo, no? Kag iban pagidiri nga nagapariser, no? Sa mga nagapariser diri sa ila sining nga mga mensahe, mga kabombo. By the way, antes pa man sang tanan-tanan, yari anay ho, ang aton siniiya nga kahapon lamang, Today in History, no? Gin-incorporate ko na diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang ang Today in History. Iti amo ini matudtuod man nga kasaysayan, mga kabombo, no? Ang matudtuod nga kahapon lamang sa aton siniiya nga pungsod, Pilipinas, kumay dalalag ko, kag sa aton siniiya bugos nga kalibutan. At least may ara kita sang mapulutan diri mga kabombo, no? Nga mga nagliligad. Kung sa diin, aton sila iya nga mga bagong henerasyon, may ara man sang, may ara man sila sang makuha, no? Labi na ged ang aton si mga nagliligad, no? Kung kaisa ti sa mga seryoso nga mga nagkalanabo sa aton si pungsod, kag kung kaisa yara man sa mga lighter side, no? For your information, kag para man sa aton siniiya nga
kapag ulo-unwind sa sini nga panahon kay amo gini ang pinaka-insakto nga panahon nga maka-ulo-unwind kita antes pa man makapustro kita sa nabilin nga tunga sa adlaw sa sini nga adlaw mga kabombo, no? Sa aton sini kahapon lamang today in history. Kadto kita sa aton sini nga world history. Kadto kita sa aton sini nga world entertainment. I know makarelate gini, no? Bisan pa ang mga may edad na kag mahilig sa pagbasa sa mga nobela, maglantaw sang sine, no? Mga boobtube nga mga fanatics, no? Isubong amo na isang nagka-COVID na untat ng aton sini paglantaw sang sine. Isubong ti amat-amat naman mga kabombo, no? So kadto kita sa aton si world history sa world entertainment with matching mga yara kita dira sa mga pictures and graphics mga kabombo, makita nyo na dira, no? Sa aton sini iyang Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Kadto kita sa World Entertainment. Uy, nakibalo-bala ka mo nga subong nga adlaw Mayo 2, May 2, no? Official, no? Official gid sa bugos sa kalibutan gina-celebrate ang International Harry Potter Day. No, hindi ka maupati, no? Pero official ini nga gina-celebrate, no? Ang International Harry Potter Day. Sa mga fans kag sumulunod dira ni Harry Potter, inyo ini adlaw, no? Hands up sino da ang daw kuto gid sa pagbasa sa nobela ni Harry Potter since the beginning until nga may mga ginhimo na nga pelikula, no? Ang International Harry Potter Day kada mag-abot ang petsa 2 sang Mayo kaangay subong nga adlaw mga kabombo, no? Kag mismo ang nagpungko sadto nga Prime Minister no sang United Kingdom nga si David Cameron amo ang naghimo officially sa sini nga petsa kag selebrasyon bangod man sang pagduso kag paglobby sa madamo nga mga fans ni Harry Potter. Iti diri na din nag-originate mo especially ang writer, no? Ang author, mga kabombo, no? Isa ka British nga of course, taga Great Britain, no? Sa United Kingdom. Sa pagduso kag paglabi sa mga fans ni Harry Potter around the world, kalakip na ang mga fans ni Harry Potter diri sa Pilipinas, nagbuylog man nga iduso sa kay sadto sa nagapungko nga Prime Minister, ang Premier Ministro sa United Kingdom nga si David Cameron nga himuon na opisyal gid kada mag-abot ang Mayo 2 kada tuig i-celebrate ang International Harry Potter Day. So subong nga adlaw amo ni kay nga sang sanog gid ini abi nag-originate, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo Mayo 2. That was 2012 mga kabombo ti do napulo pa man ang kaadlaw kaning official niya kag official ini nga ginahiwat, no? Ang International Harry Potter Day. Napulo pa man ang katuig. That was May 2 of the same day today. That was 2012. Sang gindeklarar, no? Ni Britain's Prime Minister ang nagapungko pa sadto nga si David Cameron mga kabombo, no? Gindeclare niya ini bilang International Day of Harry Potter mga kabombo. In 2012, Harry Potter fans around the world cheered Britain's Prime Minister David Cameron's declaration that May 2 would forever be known as International Harry Potter Day, no? Ang author nga si J.K. Rowling kag ang iya literary series ang may significant impact kag nakakuha pa sang pwesto sa Guinness World Record, no? Ara giniya nakabutang sa Guinness World Record bilang highest selling series, no? Pinaagi sa isa lamang ka-author at over 500 million copies sold ang iya siniiya nga nobela mga kabombo, no? So ang sabahin naman sang pagsulat ni J.K. Rowling mga kabombo sa sining series pinaagi sa iya sining novel, no? That was 1999. San si Rowling ang nagbaligya sang film rights for Harry Potter sa Warner Brothers, no, film series
himuan nga film series agin suguran sa itong 2001 to 2011. Alkip na dili syempre ang mga libro apang may panibagong nagsugod starting 2016 kag may mga upcoming sequels pa ini Good news para sa mga Harry Potter fans dira nga may mga sequels pa ini tubtob sa 2022 this year kag 2024 sunod sa kay J.K. Rowling. Simuloan nga ang Harry Potter sang famous nga British author ang babae nga si J.K. Rowling isa ini ka serye sang pito tanan ka mga fantasy novels chronicle, although fantasy lang ini mga kabombo ang ini nga novels chronicle nga nagaistorya I'm sure kabalugi ka mo sini kag nagaistorya sang kabuhi sang young wizard nga nagahingalan kay Harry Potter kag iya sini iya nga mga abyan iya sini mga friends asanda Hermione Granger kag Ron Weasley nga lunsay mga estudyante sang Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Ang main story arc yara naka-focus sa concerns sa mga struggles bato kay Lord Voldemort nga isa ka dark wizard nga ang handom amo ang magmangin immortal kag i-overthrow ang wizard governing body nga ginatawag Ministry of Magic nga gilakipan sang tanan nga mga wizards kag muggles yung muggles niya mga non-magical people mga kabombo. So since 2012 hasta na subong bisan may COVID subong yan nagaisa subong ang mga fans worldwide ni Harry Potter sa pag celebrate sa International Harry Potter Day kasubong nga adlaw mga kabombo. And it brings merriment to Potterheads sa subong nga daan niya grabe ang mga problema labi-ligid sa nagsugod ang COVID ang mental health nga ginatutukan bangod sang mental stress nga dulot sang pandemic kag iban pagid nga mga major nga mga ginahalinan sang mental stress amuni ko nga ang nami ini nga adlaw subong ang International Harry Potter Day this second month of May mga kabombo or this second of the month of May because it brings merriment to Potterheads around the world sa mga fans ni Harry Potter. The then UK Prime Minister David Cameron declared this day an official international holiday to honor ang pinakarason ko nga ang nadalaman siya sa nagapungko sa ito nga Prime Minister sang United Kingdom kasi David Cameron nadalaman siya sa duso sa mga fans all over the world kalakip ng mga Filipino fans ni Harry Potter kay ang iya siniiya nga pagduso kapag deklarar bilang May 2 as the official international holiday is to honor the literary work of J.K. Rowling mga kabombo ang abilidad sa pagsulat I'm sure damo gid nga kaangay ni J.K. Rowling ang may abilidad kaangay sini. So now over a decade since the release of the last book in the series, the passion surrounding the characters and their life events have not faded. Sa subong ya ang mga Potterheads ang muna lang ito grab your wand ang magic wand and let's revel in the magical history of Harry Potter. Nga ang Mayo 2 gid makapamangkot kita nga May 2 gid ginbutang ang International Harry Potter Day. Kay kun kamo ang well-versed sa istorya sang Harry Potter sa nobela o kung sa pelikula man, ang Battle of Hogwarts inigin pakigbato sa date of May 2 of 1998. Amo na kuno mo natabo ang Battle of Hogwarts sa tong May 2 of 1998 ang final conflict sa Second Wizarding War nga natabo sa Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry ang Order of the Phoenix nga nag-proved nga naging victorious mga kabombo, mga Potterheads nga amo ang nagtapos sang pinaka-devastating battle
sa amo nga pag ilinaway kang nagresulta sa madamo nga mga casualties, no? Most notably, kalakip na dili si Lord Voldemort, mga kabombo. Ang ilagid nga pinaka kontra, no, sa mga Potterheads, mga kabombo. So every year, no, amo ini extraordinary nga pamaagi sa pag-commemorate kag pag-celebrate sa Enchanted Day, no? May mga anniversaries, no? Gina-recognize sa mga characters to remember. Sino ang inyo sa mga characters aside from Harry Potter? Ang mga lugar, no? Sang sining nga nobela, ang mga key locations throughout natabo sa Europe, no? Suno sa nobela lang, no, ni J.K. Rowling. Tubtob nga ti sa pelikula lain naman yang mga locations sang shooting, no? Kag ang popularidad sini sa entire franchise, no? May mga theme park, retail stores subong ara naman nagabalik ang mga memorabilia ni Harry Potter sa mga retail stores, no? Escape room kag mga merchandise related to everything about parte lang gid kay Harry Potter. Ang official statement kapag announce ni at that time sa nagapungko nga Prime Minister sa Grand Britannia nga si David Cameron, suno kay David Cameron, siling niya, in order to fully commemorate and immortalize J.K. Rowling's work, we have decided to officially declare May 2nd every year as an official international holiday in honor of the date that protagonist Harry Potter conquered the main antagonist of the series, Lord Voldemort. We hope that children and adults alike will be reminded of Harry Potter's strong and courageous character on this day, as well as of the true credit that Miss Rowling has made to society. Amo na mga dinalan nga ginbuyan ni for that time, no, ni Prime Minister David Cameron sanggin announce niya nga every May 2 of the year ang International Harry Potter Day. Grabe, no? Ati sige, for your information, sa aton siniiyang mga pinalangga ng mga tagpalawati sa aton si Masuki, kaya ano damo sa gihapon ang mga Potterheads o kung mga fans ni Harry Potter. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom. Magabalik kita sa main menu na ang inyong sinikasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. By the way, sa mga nagapariser dira ay ho, sa aton sini nga Facebook Live, nagsubong man sa aton sini nga YouTube channel, no? Nagapariser na sila kang paurok-urok. Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no? Sa aton sini iya nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe. Do hindi ko makitaan ang sabayan sa YouTube. Sige lang, no? Kag ara man sila gihapon mga kabombo, ano? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton sini Matsuki. Ate, sige, without much ado, yari na ang aton siniiya nga kasaysayan. Iga paambit sa inyo, no, sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang aton sini nga letter sender, ang aton sini nga letter sender, mga kabombo, pakilala lamang sa kay Joseph, no? Ang letter sender naton si Joseph, nagapang-idaron sang 19 anyos, very young. Si Joseph nga taga Victoria City, no? Joseph is 19 years old sang Victoria City, mga kabombo. Aton nga basahon na iya sini iya nga kasaysayan. Daw kung sa ano pa daw suli ini sa mga kinaandan bala nga mabatian naton nga, like for example, sinoda makarelate angot sa stepmother, no? Angot sa stepmother. Kalabanan ang stepmother do ginaano bala sa ano ni suplada, no, kontrabida. Pero sa kay Joseph, since Joseph is only 19 years old, mga kabombo, no, lain, no? Ang iya sinikasaysayan niya suli sa kinaandan, bisan sa pelikula ang mga stepmother, monster, no? Pasensya lang gid po daw amo na bala ang pag-portray sang isa ka stepmother, mga kabombo, pero wala na nato niya gina generalize, no? Wala gina nato gina generalize. Kaya depende na iya sa tawo, no? Depende na iya sa isa ka babayi kung ano iya batasan, no? Hindi tanan niya monster, Pero sa mga pelikula daw mo gina, no? Bisan sa mga nobela.
So suli ni, no, nami niya ang kay Joseph, 19 years old sa Victoria City. Aya sini kasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga listeners sang imo sini nga palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Joseph. I'm 19 years old. Ari kami diri Miss Jazz sa syudad sa Victorias. Nagsulat ako Miss Jazz, malululipot ning akon si kasaysayan pero gusto ko lang, no, nga magpasalamat sa akon sini iya nga stepmother, sa akon sini nga iloy nga ginakabig. Balaan mo Miss Jazz, gamay pa ako sa nagtaliwan ang akon sini iya nga biological mother. Bisan gani ang iya sini itsura daw hindi ko na ya madumduman. I was only 5 years old sa nagtaliwan na akon sini nga nanay bangod sang balatian. So ang akon sini nga tatay, in fairness sa akon sini nga tatay, Miss Jazia, wala gid sang may nahimo nga malain sa akon sini nga iloy. Kaya amula na iyakon nga nakapangasawa siya liwat bangod sang pagtaliwan sa akon sini nga iloy. So in fairness sa akon sini amay Miss Jazz, nagtaliwan ang akon sini nga iloy mga after pa ya sang 6 years. After 6 years amo na ang iya sini nga pagpangasawa sa akon sini nga second mom. Nga para sa akon Miss Jazz, wala man sa may makatupong sang sakripisyo nga ginhatag sa akon iloy sa pag busong abi sa akon sang siyam ka bulan sa iya sini nga tiyan. Nasunod pa gani sa akon sini nga amay Miss Jazz, sunod kay papa ko, no, nabudlayan gid si mama ko sang ginbusong ako. Bangod kay ti medyo maselan ang pagbusong sa akon siniya nga mama. So wala man na iya Miss Jazz nagasiling nga nakakita ako sang pagpalangga sa akon sila nga second mother, sa akon sila nga stepmother. Hindi sila nga na-erase na si mama ko. Kaya bisan daw hindi pa ako gidya kadumdum sa iya. Pinaagi lamang sa mga pictures namon sa gamay pa ako, Miss Jazz. Di amo na iya Bot silingon niya sa gihapon niya ang akong sinibatsagan nga pagpanangga ara gid kay mama. And every now and then, Miss Jazz, yara kami naga-bisita sa iya sini iya nga lulubngan. Upod man na ang akon sini nga stepmother. Ang second wife sang akon sini nga amay Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, suli sa mga ginaportray sa mga pelikula, mabasahan, sa mga istorya, mabatian sa radyo. Ini siya Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, tuman gid sa iya kabuot. Mapinalanggaon. Bisan hindi niya ako bata Miss Jazz, pero ginkabig niya ako nga daw iya gid bata Miss Jazz. Nakibalo ako nga hindi kuya iya sini iya nga tunay gid nga bata, pero ang nabatyagan ko Miss Jazz hasta subong ang iya sini iya nga pagpalangga. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, daw kaangay bala nga buhi lang akon sini nga mama, kay suno pa kay papa, no daw kaangay man nga amo-amo ang ila sini iya nga batasan. Si papa ko gali Miss Jazz, joke ko na si papa ko, ngati nangita ka gali sa imo sini nga second wife, nangita ka nga daw kaangay gid ni mama. Sama-sami Miss Jazz, amuman na mo, no, sa isa ka lalaki, nga like for example, abi na patyan siya early pa sa iya sining asawa, ang iya sini pagitaon nga madason nga karelasyon daw kaangay gid sa iya sini nga first wife. Kag mahambal ko Miss Jazz, tuod gid na sa sitwasyon kag sa kay papa ko. Kay sa totoo lang hindi ko pagin man tumayo na dumduman, pero sunod pa kay papa ko, amo-amo gid ang ila sini nga batasan. Mabuot, mapinalanggaon, kag
grabe gin Miss Jazz ang iya sining pag-atipan sa akon, hindi lang sa akon Miss Jazz. Sa ila man siniya nga duhaman ka makabataan ni papa ko, kaya ako man lang isa Miss Jazz ang bata nila sang akon siniya nga first or sa iya nga first wife. Di nagkamanghod ako yung Miss Jazz duha ka bilog nga ila nagidya bata. So mahambal ko nga wala man niya sang kinalain ang pagpalangga kag ang ginapakita nga relasyon sa akon sini nga step mother sa ila sini iya nga tuod gid mga kabataan ni papa ko Miss Jazz ang akon sini nga duha ka mga half siblings. Abi mo Miss Jazz natilawan gid sang akon sini nga amay nagtrabaho dito sa Manila. Di syempre kung kaisa mahibaluan ta na sa sine Miss Jazz kung ara lang ang iya sini nga bana or like for example sa akon kung ara lang si papa maayo ining akon siya stepmother sa akon kaya muna kasama sa mi Miss Jazz kung wala naman niya ang akon sini nga amay or sa mga pelikula na dira nagagwa ang matutuod nga batasan sang stepmother nga na no nga kalabanan ti the monster kuno. Pero sa ako niya Miss Jazz dira ginatakos kaysa nagpamanila si papa ko para magtrabaho dito siya na-assign. Abi mo Miss Jazz mas nangin nabatyagan ko ang pagpalangga ni mama ko ay kaduha ko nga mama no? Panuwag ko man ni siya sa iya Miss Jazz ya mama man kido kaangay gid siya sa ako sini nga mama suno kay papa ko. So pasalamat gid ako Miss Jazz kaysa ato si papa sa Manila ang duha ko ka mga manghod kung ano ang iya siniiya nga pagpalangga sa duha ko ka mga manghod amo man na ang nabatyagan ko nga pagpalangga sa akon sini nga stepmother Miss Jazz kag sa nagbalatian ako Miss Jazz nga si papa ko hindi pa makapauli bangod kay kompromiso siya sa iya siniiya nga trabaho nagpulaw bugtaw sa akon Miss Jazz abi mo kung sino akon sini nga stepmother. Di medyo magulugagmay pang akon sini nga mga manghod ang half brother and half sister ko Miss Jazz. Pero ginpabantayan niya lang sa iya sini nga utod kag didto gid siya sa akon sa hospital. Nagtiner pulaw bugtaw Miss Jazz. Haluson isa ka semana kami sa hospital bangon sa akon sini iya nga balatian sadto Miss Jazz. Didto ko gid natakos kung ano ako kapalangga sa akong sini nga stepmother. Kag sang pag-abot ni papa ko Miss Jazz amo ni ginhambalan ko gid si papa. Kinahanglan palanggaon mo gid si mama bangod kay patudtuod gid ang pagpalangga niya man sa akon. Abi mo Miss Jazz sa akon sini amay sang paghambal ko sa iya naglumaw-lumaw ang mata sang akon sini nga papa sang ginhambalan ko siya nga you should love mama just like kung paano mo gin palangga si mama ko nga nagtaliwan na. Didto ko ginsugid kay papa ko nga amo ni siya gali gidya kamabuot nga klase sang babayi. Miss Jazz sa prangka nga sugilanon madamo gid sa mga nagahambal nga ti kamusta man ang imo siniiya nga especially ang mga kakilala ko kag mga dungan-dungan ko bala Miss Jazz. Kay antes man na sila nag-ano sang akon sining amay, nagpakasal, akon si mga dungol nga mga upod, naghambal sa akon handa ka na kay imo siya stepmother maabot na basi makatilaw ka sang wala mo na tilawan sa imo sining nga mama. Ang mga basi ianon ka ikusion o kon ibalbalon, ginaamo ko na nila bala Miss Jazz. Di syempre amo na iyang ginahambal ko ng stepmother mo. Pero diri Miss Jazz, mahambal ko lang ya. Pinasahi. Exemption to the rule. Ang akon siniiya nga stepmother. Kag ang pinakamanami pa sa iya Miss Jazz kay honest gid siya sa kay papa ko. Sadto Miss Jazz sa naglakat sa Manila si papa ko. Ara man ako Miss Jazz wala labot sa nagbalatian ako. Sa prangka nga sugilanon, ang ako siya second mother, ang stepmother ko. Guwapa ini siya. Hindi lamang sa iya siniiya nga inner beauty nga ginatawag. Kundi guwapa gid siya Miss Jazz. Sa panggwa nga aspeto.
Antes mo si Papa, nakabalo na si Papa nga may nagaulo aligid na iya kay mama ko, ang ako si stepmom. Nga mga lalaki nga type nila ang mama ko. Pero diri ko man na pamatud-an kung ano ka-honest kag ka-faithful ako sa stepmother. Kay bisan na iya sini nga ex sadto nga suitor kag nakahibalo gina si Papa kay ginapangimuna na sadto ni Papa. Nagkadto sa balay. Pero ginpagwa niya kami tanan kami nga mag-ululutod kag ako especially sang time nga ginistorya niya. Maayo gid siya mag-amuma, ginpreparahan niya pa sang pamahaw ang iya sini nga sadto manog pangaluyag nga amuma na sadto ang gin pangimuna ni Papa ko. Pero gintawag niya kami kay sa tubangan sang amo sini niya nga ex nga manog pangaluyag gin istorya niya kag ara gid kami mas just especially ako. Di pag-abot ni Papa di nagpanugid kami. Pero nalipay man na ako si amay kay antes man niya gin sugira na niya ni Mama gali ang aya sini nga ex nga suitor nga gin pangimuna ni Papa nagbisita sa balay. Ti si Mama ko mas just ginatuduan niya gid na kami nga kung tawo kag respetado kag wala man lang sa may ginahimo sa inyo. Ti balikan nyo sila respetuhon nyo man sila bisan ano sila nga klase sang tawo. Ti didto ko mas just believe gid sa akon sa stepmother. Asa subong amo ni ko nga nagsulat gid ako kay gusto ko lang siya nga ipasalamatan. Nagapamati man siya o kun wala. Ako niya mas just personal ko niya kapag pasalamat sa akon sini nga stepmother. Labi na gid sa hindi man pagpabaya sa akon sini nga pag-eskwela. Sa amo to nga panahon mas just ang nagabalatian ako sa hospital. I was aware kung ano siya mag-atipan sa akon, kung ano siya abi mas just pulaw. Kung may mga kinanglan ara gid siya. Kung nagapangayo ako sang kung ano-ano man ara gid ang akon sini nga stepmother. Kag isa ina sa ginapasalamatan ko mas just kag para sa akon kung mangita gid man ako sa uli sang asawa, gusto ko nga pa kaangay gid sa akon sa stepmother nga sunod pa kay Papa, daw kaangay nga daw mirror siya sa akon sila iya nga nagtaliwan nga iloy. Miss just subtob naman din ako si pagsaysay, share lang ko gamay sa akon sila iya nga special, the love of my life man nga stepmother. Hindi ko lang miss just pag ibutang iya sining matutun nga ngalan. Ang tagpalala si Joseph, 19 years old sa Victoria City. Joseph, what a heartwarming story ang imo sini iya nga gen paambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Yes indeed, no, kalabanan may ara ginagani iya nga pelikula sa Hollywood, no? Nga parte sa stepmother bala nga ti monster gidya. Mga kabombo, no? Ti amo na gani ang pinasahi diri sa kasaysayan ni Joseph, no? Kati lain niya ang iya sini nga stepmother. So mga nati makabig naton nga isa man ka ehemplo kag pamatuod nga sa mga sa mga pagkilala naton sa stepmother do kaangay bala nga mga traidura, no, naga pang-abuso, arab lang the monster gid bisan sa pelikula kag sa mga mga istorya, no? Pero dili na pamatud-an, no? Nga hindi lang tanan amo na, kundi may mga mabuot man nga mga stepmother kaangay sa stepmother ni Joseph, no? Hindi mo ya ang isa ka tawo. Hindi mo siya matakos, hindi mo siya mahusgaran, no? We have no right to judge other people. Kaya kita hulusgahan man, no? Hindi sila nga kung stepmother na parehas sa pagsunlog sa kay Joseph antes pa man nagpakasal. Kaya sini nga papa sa stepmother niya sa karon ginasunlog na siya sa mga grupo niya nga ti handa ka na sa imo sini iya ikaduha nga iloy nga may nga sakiton ka etc. no? At least iniya true to life story pamatuod nga mayara sang maayo mapinalanggaon kag suli sa kinaandan, no, nga stepmother kaangay sa stepmother ni Joseph, no?
Sa nasiling kunaya, hindi mo na iya pag i-judge ang isa ka tao kesyo nga amo na ang iya sini papel sa kabuhi, being a stepmom, sa idura na. No? Depende na iya sa tao. O galing kiti daw na andan na lang bala sa aton sila iya kultura nga do amo nang nagakatabo. No? So salamat kay Joseph, 19 years old, sang Victoria City. Good for you and should be very thankful. No? Continue to be thankful and to be good and lovable man sa imo sini nga stepmother. Balikan mo man no, ang iya sini kaayo sa imo kay ti at least bisan na dula ng imo si matuntun nga mama no ginbuslan man sang kaangay gid. Dakulo kaangay gid. Although they're different people, no? Pero ti ang ila si pawatasan suno pa kay papa mo amo-amo gid. God loves you, Joseph, no? Kay ginatagan niya ikaw sa ikaduha nga iloy nga mapinlanggaon kag matinatapon. Wala kita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa inyo si paupod. Padala man kamo sa inyo mga kasaysayan. Kaangay sini, no? Pwede gid mga heartwarming story. I-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa aton sa iya nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Matthew, chapter 19, verse 26. No? As always, amo ni ang patihan, taho bisan nga sa nagakatabo sa aton, no? History repeats itself, the amo gihapon ang aton sila sitwasyon, pero let us not be weary, no? And praying, no? Especially ang aton sila nga May 9, 2022 election. Specifically, no? Pangamuyuan ta. Kay, sunod pa kay Jesus, iniya mga dinalan nagikan niya sa bibig sang aton si mahal nga makaako. Sang siya ang buhi pa diri sa kalibutan. Naghambal na siya sa Matthew 19:26. But Jesus beheld them and said to them, with men, this is impossible. But with God, He's referring to His Father and sa iya man mismo, no? But with God, all things are possible. No? Imposible sa aton, yes, ako unta na imposible, ginaya. No, we're not perfect. Full of imperfections kita ya. Wala kita sa may mahimo. Kung wala ang Diyos sa aton, no? But with God, all things are possible. Hindi lang some, hindi lang few, but all. Kaya diriging gamit ya, all. All things are possible. Matthew 19, verse 26, mga kabombo. Tahom-tahom, no? Kanami nami isang siniya nga, balay, no? Simple, but kasimple nga mga dinalan, apang tuman kalapad sa iya siniya nga scope, no? Nga tanan posible sa Dios. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa tak na alas 3 hapon mga kabombo. Wala kita sa panahon. Salamat kayo sa inyo sa paupod. Sa gihapon nilang inyo alagad sa kahanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala
Hibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
Nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban.
Buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Oy, Kulapo, ano gid ko nagboluntaryo si Pilimon? Maayo na lang ina iya, kay makibanwa si Pilimon. Hindi pareho sa imo. Nga reklamo ka lang nga reklamo? Wala ka man sa nabuhat agud makabulig ka sa aton banwa? Kagano naman ang naibalans ng gago mga bata? Basi kung siya pang malampusan sa kawatana. Siling si Kaptay nga kanan nga man voluntaryo nga barangay tanod. Si Minaro niya. Ote, Pilimon, anak, nakaseminar ka na? O, nay. Siling sampu ng tanod. Kung makakita ako kawatan sa bayon ko, kakon magbato, kastigoon ko. Kag anong imo ikastigo, Pilimon? Batutan, eh. Alvina, tanawa bala ho. May babae nga nagapakadto diri sa aton. Amo matuod huling. Kag bag-ulong siya sa akon panulo. Amo matuod, Chay. Basi kung may baklon siya. Uy, kaitom sang bibigya ho. Nagabuslo pa. Kagang iya guya. Nagatumpok ang make-up. Kagang iya ilong ho? Ay abaw, do pwede mabaskitan ba? Puwerte ka dako sang buho. Sa pagkalaw ay man sila nga sahi sang babae man. Pero do lista. Oo, nagapulo pangilay siya. Samtang nagapalapit sa aton huling. Maayong buntag. Ano kuno si Alvina? Maayong aga. Anong aton? Pwede ko ka utang sa imo, day? Mautang ko isa ka dosina nga itlog kag sitsaron. Ano?
Kag nga aga mautang ka? Kay wala gani ako makakilala sa imo. Ay, ako si Bitang, taga Toledo. Kag nga ari ka diri. Bo, porte gid ka praot sa amon to oy. Mauna nga diri naman ko maistar. Ote, anong trabaho mo diri? Pataya. Pataya ano? Pataya og istiil. Na ako'y numero nga ginasagod. Kapital kay Piho, magawas na. Kung ako kanimo, kapitalan mo na. Kaya ginansya, aton tungaon. Ibalik lang nako sa imo ang kapital, kagang usa ka dosina nga itlog, kag duha ka putos nga sitsaron, bayaran nakon. Kag ang ginansya, tungaon naton. Huling, ano sa imo? Ati, sige Sugot ako sa gusto mo, Bitang. Ati, maayo. Bright decision. Deka. May bana ka na kagkabataan? Na ako'y kabataan, pero wala kong bana. Pero wala diring akon mga kabataan. Ato sa akon inahan kag amahan adto didto sa Toledo. Ako lang diring nagpasimpalad oy. Base kun mag-ayo man ang akong kabuhi dire. Kay ti, wala namang COVID. Elvina, basi kung nagsala ka? Basi kung tuntuhon ka sang Bitang nga ato? Hindi Nakatultol ako kung diin siya nag-star. Nagpamangkot ko kay Kap mo. Masaligan to ayhan? Maayos siya magdiskarte. Kag nakita ko si Alvina, kada may masugata siya nga lalaki, nagahuloy ang iya mata, kag nagapakyot siya. Bahala siya sa kabuhi niya. Basta nga makakwa lang kuya sa iya sang ganansya. Kay ti, kadako sang akon kapital mo. Uy, Puto bingka, puto tikoy, puto kutsinta, puto siko. si Buhalang dako. Kap, sino na Kap po? Do bag-o naman ang manuglibod, kag si Buhana pa. Ay, si Bitang na. Si Bitang Kap? Mayong buntag na, Kap. Oy, mayong buntag. Handsome. Uy, handsome ka na gali subong tagoy. Ambot? Uy, Kap. Handsome. Palitin ako ninyo, oy. Kaning bingkak ko, mainit-init pa. Padayon lang Bitang kay temprano pa man ni.
Wala kami nagkakaon sang bingka kung aga pa. Sa hapon guro, basi pwede pa. Sige kap. Ingon na lang ko kung gusto na nimo magkaon og bingka ha. Ining bingka na ako. Mainit pa bisan hapon na. Bye kap. Grabe mga Cebuana ba? Kap, kakita ka? Ang buli nagapamaypay. Ay, maayo man gani nang nag-abot si Bitang Tagoy mo. Kabalo ka, nagbakasyon abi si Uray eh. Ay, gali. Wala gali diri si Uray, Kap? Oo, wala siya diri Tagoy. Bati ko nag-beach break siya. Ambisyosa magaling Uray nga to, no? Di pa bulo bakasyon pa siya? Oo, kay kainit kuno abi mo. Rosing? Oy, Murat, may kinahanglan ka? Bunyagan kong imo tanom, day. Kag, manghilamon ko. Ha? Ay nga aman. Ara man si Tring Tring. Sige lang baladay. Masadlay lang ko. Kay, wala man ko nagahulat sang bayad. Hindi ka magpabayad? Uti, ano galing ibayad ko? Bakli lang ko whiskey ah. Wala na, be ako sang kwarta nga ibakal sang tuba mo. Kundi, maobra na lang ko para nga magkainom ko whiskey. Nga whiskey ang imnon mo? Nga hindi soft drink? Tinamit na yung whiskey mo sa soft drinks. Ang soft drinks ya, makapalain pa na sa lawas mo. Samtang ang whiskey naman niya, malain man tuod sa lawas mo. Pero gaalam ka. Isa lang ka botilya, ha? Okay? Okay ah, sugot ah. Pwede man ako nga bakla na isang whiskey. Do hindi ko abi makatrabaho kung hindi ako maka-priming. Sige, nalanggani ah. Tring Tring, bakal to ana isang whiskey. Duhaan na lang balanang para nga tayo yun ang tulog ko. Wow! Kanamit! Karimis! Kananab! Murat, nga ginapabayaan ka lang ni tatay mo nga mag-inom sang whiskey. Si tatay? Siya man na galing agtudlo sa akon nga mag-inom sang whiskey. Kay balo ka ng Roseng? Si tatay ko, wala sang inagbakal sang gata sang una. Whiskey lang ang ginabutang niya sa akon, biberon eh.
Amo na, kun nga nga whiskey ang kabuhi ko. Okay? Alright. Okay. Alright. O hindi. Natulugan si Murat? Ay, sa ano ini siya makatrabaho karon? Kay natulugan siya ya? O hindi. Naisahan ako sang bata nga ini. Naisahan niya ako. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon, sang Action Radio, kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginpalapitan si Spider sang iya amigo nga bodyguard sang isa ka politiko. Kag nagpangayo siya sang bulig sa iya, nga hatagan siya sa ngalan sa mga kaupod niya nga mga pulis, nga pwede makurap. Kag ginpangakuan niya si Spider nga magmanggaranon sa isa lang kapisok. Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Big Spider, pwede mo bala ako mahatagan sa ngalan sa mga pulis nga pwede naton magamit sa mahigko nga mga buluhaton? Mayara, amigo buddy. Apang wala ako nagapilabot sa butang ngayon, na? Oh.
Talagsa lang ini matapos sa kabuhi mo, Mig Spider. Magmangin bagaranon ka sa isa lang kapiso. Migo body? Oh. Hatagil ako sa ngalan sa mga kaupod mo mga pulis nga pwede naton makurap. Inang pulis nga nagagamit sang ila mga utok. May nahibalan ako, Migo body. Hatagan ko ikaw sa ngalan. Ngalan lang ha? Pero ako, wala ako yung nagpahilabot sa butang ngayon na. Oh, nakahibalo ako, Mig Spider. Oh, sige. Hatagil lang ako sa ilang ngalan. Kaya ako nang mahibalo sang tanan. Kaya hindi kasi ni maumid. Nakahibalo ko nga daan nga. Clean ka nga sari isang pulis eh. Ara si Francisco Isko Malunis. SPO1 na ina siya. Palapitan ko siya. Siyang ipatigayon ko sa amigo ko. Sarge. Oh. May isugid ako sa imo. Kwarta ini, Sarge. Pero ambot lang kung magpasugot ka sini. Ano na ho? May kilala ako. Nagapangayo sang bulig sa akon. Nga hatagan ko siya sang masaligan nga tao. May tupa Ay, ho? siyempre may ara eh. May ara ko no ah. Pero wala na ako makaibalo kung pila. Kung sugot ka, ikaw ang patigayunon ko. Kagamo na dayon ang magsugtanay kung pila ang kwarta nga involved. Oh. Ano na siya? Alalay ni siya sang isa ka politiko. Gusto siya nga magpatigayon ako sang isa ka tao nga pwede niya palapitan. Di siyempre, ikaw ang ako na dumduman. O nga ikaw, nadlo ka ho? Wala man, pero hindi ko yung mag-intra dira. Wala ako sang nahibalaan parte sa butang ngayon na eh. O ti ano, sugot ka nga ikaw ang ipakilala ko sa iya? Ha? Pero kung hindi ka, tagain na ako dira sa pwede mo nga ipatigayon sa akon. Ate, sige. Ano, ikaw na lang? Ako na ipakilala sa iya. Okay. Daw pigado gid subong eh. Doa nga ng asawa ko. Kaga madamo sila sa ginapangayo sa akon. Agali. Ate sige. Ipakilala ko ikaw sa iya. Kamu na lang sugilanon nga duwa. Ha? Tawgan ko siya ha. Kaga hambalong ko siya kung diin kamo pwede makitaay. Okay, Miguel. Ikaw ang bahala. Nagsiling si Mig Spider. Nga dili ko matabo sa lalaki nga to. Kagkaina pa ako nagapungko diri ah. Ato, may tao nga nagapakadto diri. Ara, nagpungko siya sa lamesa nga wala sang tao.
Kadtuan ko siya. Basib na kung amo na ina si Buddy. Si Isko nga pulis, amo ang ginpatigayon ni Spider sa iya amigo nga si Buddy. Sa pagpadayon ko pagid. Ikaw ba ng amigo ni Spider? Oh, ikaw si Isko? Oh. Pungko may Isko. Pungko. Ako gali si Buddy. Mm-hmm. Ano ba nang gusto mo nga ihambal sa akon? Ginsugiran ka na bala ni Spider? Amatuod din sugid na niya sa akon. Kaya nagapagita ka kuno sang pwede nga masaligan. Ate, nagpasukot ako. Kagaron, gusto ko lang mahibalaan kung anong gusto mong kabuhaton ko. Ilang madasig bala, kag klaro. May amo ako nga nagapangita sang tao nga masaligan. Agod nga mag-black propaganda batok sa iya kaaway sa politika. Kag mabayad siya, bisan pila. Basta mahimo mo ina. Halimbawa, ano ka paagi? Pagwa siya nga drug lord. Amo na subong ang pinakamaayo nga paagi. Agod maguba ang pagkatao sa isa ka tao. Pila? Daw, medyo mabudlay buhaton nina eh. Medyo mabugat man tupa sina. Ang hambal sang busko, sky is the limit kung kwartang paghambalan. 5 milyon. Paibaloon ko lang ikaw karon. Yatag sa ako ng number mo. O di ano, Sarge, nakita ka mo ni Buddy? Oo. Kag nagsugtanay kami sa balayran. Ba? O ti pila? 5 milyon ang banda. Wow! Grabe ba? Kadako ba? Ihatag ko 1 milyon sa imo. Ano? Ihatag mo sa akon? No, hindi na. Hindi na, Sarge, Yang ihatag mo na sa akon kay wala man ako yung nagbangabudlay dira. Nagbulig man lang ako sa imo kag amo na sa amigo ko nga magkilalahay kamo. Tip ko na sa imo. Tugod, kung wala mo ako ginpakilala sa amigo mo, hindi man ako makakwarta. Kung sa bagay, pero wala man ko maginulsol, Sarge, nga wala ko inagin baton. Pero ikaw ya, Sarge? Ako pa. Kaya baro ko naman sa akon. Kilala mo ako, ha? Kag matinlo ako magtrabaho. Ate, sige, Sarge. Good luck na lang. Isa ka milyon? Isa ka milyon ang ihatag sa ako ni Isko? Oh. Ako ya mapakuno-kuno, ako ya nga wala sang nahibalaan. Mapaklin-klin ako iya. Amo niya ang akong buhaton para nga wala ko isang record nga nagahimo ako sang questionable nga butang. Ako pa.
Sa ulado ko na yung akong taktika? Halin sang bata pa ako? Ba, agagod sa cellphone. Nag-ring. Ba, si Buddy niya. Hello? Okay na, Isko. Nagambal si Busing, hatagan ka na sang daon. 2 ka milyon. Ang iban pagkatapos na sa imo trabaho. Yatag lang sa ako na imo account number. Kaya makuha mo tayo ng daon. Okay. Uy. Down ko na para sa imo na Spider. Sobre? Ano ang unod sang sobre nga ini, Sarge? Bukara. Ha? Abe? Kwarta? Kagkadamo? Tunga sa milyon. Ang iban nga bayad, kung matapos ko na ang ako ng trabaho. Ote, anong plano mo si Sarge? Druga. Nakaibalo ka naman nga miyembro ako sa PDEA. Drugs ang imo gamiton para nga matuman ang ginapahimo sa imo ni Buddy? Oo. Mapos lang na iya. Tamnan ko lang sang shabu ang iya kontra. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, suguran ko ang akong kasaysayan sa nagaedad bala ako sadto sa 20 anyos. Apat kami ka magbarkada, si Jay, si Nini, si Rose kag ako. Magkaupod kami permi nga apat bisan di na kami magkadto. Kag sa dalayo namang nga pag-upod nga apat, may pinasahi ako nga balatyagon kay Nini. Apang wala ko lang inigin pasatom sa iya, kay basi kung maakig siya. 4th year high school pa lang sadto si Nini. Kag bangod sa syudad siya nag-eskwela, talag siya lang sa makapauli sa uma. Kag kung makapauli siya, purtigid ang akon sinakasadya. Isa ka bes na, sa makapauli si Nini, nagbisita ako sa ila. Naabtan ko siya nga nagapungko sa ila balkon. Diri ko sugura ng akong pagsaysay. Doon nakuha man nakidlaw ko si mo ba? Ako amuman.
Wala nagkikita makalagaw nga apat, no? Oo man. Pero sige lang na. Kung magbakasyon, maupod naman nga apat lagaw eh. Ni, mabalik ka naglibo sa syudad, no? Oo may klase pa ako mo. Idulong ta ka. Sige ay, maayo gani. Agad nga magkaupod ako sa paglakad. Chino, desiga ang paglakat ay. Base kung mauli ako sa salakyan sa terminal. Madamo pa tong salakyan, no? Aga pa man ini Ni. May ihambal ko tani si mo ay. Ano ina? Tani hindi ka lang makakig ay. Nga maakig ako haw. I love you, ni. Chino? Oo, ni. Abi mo, naluya ko si mo, madugay na. Wala ka lang makibalo. Puro mo na matuod ya. Ugaling, hindi ko lang namambal si mo, kaya basi kumakig ka sa akon. Wala ako maakig sa imo, Chin. Matuod ni. Kuna mo, may paglaw ang pagigugma ko si mo. Ay, sorry lang, Chino, ha. Apang, wala ako maluyag sa imo. Oo. Amoy na nga hindi ako makabaton sa imo pagigugma. Friends na lang kita, ah. Inbasted ko ni Nini, Mig. Nasakitan kita ko. Wala siya galis ang pagigugma sa akon. Daw sa hindi, kalalaki mo ya, Chino. Amo ginaya. Hindi labla magkadudla. Padayuna lang pagpangaluyag sa iya. Pangaluyag, giblat sa sulat. Kay wala ko no sang matig ang birhen sa wala untat nga pagpangamuyo. Jay, Mig, ginbalusan ni Nini ang sulat ko. Kita mo na? Kundi may pulos gid ang imo pagsulat sa iya perme. Birthday ya gali, Mig. Kagabi mo, imbitado ako sa birthday niya. Imbitado kita tanan. O ti ano, makadto ta? Ati huwa, makadto ta. Makadto ta, Mig. Ni, happy birthday. Thanks. Kadugay si imo mag-abot, haw. Oh, aring pinggan, oh. Magkaon ka, anay. Bawa timing gid ba? Gutom gid ko. Salamat ni ha. Amo na lang ang kalipay ko. Sanggin balusan ni Nini ang akong sulat. Isa ka adlaw sina, birthday niya, kagin imbitar niya kami. Sa pagpadayon ko pagid.
Happy birthday, liwat ha. Kakunta ni mangin malipayon ka sa adlaw mo ngayon ni. Malipayon ako. Ilabi na kay ari ka sa akon, Luyo. Anong bot mo silingon si nani man? Chin, ginabaton ko lang imo paghigugma. Ha? Matuod ni? Wala ka galahog? Matuod ba lang kinsiling mo? Oo. Matuod ang akon ginasiling. Ginabaton ko ng imo paghigugma. Oh, Nini, salamat kini ah. Salamat gid. Ginpahalipay mo gid ako. Basta, hindi mo ini pagisugid bisan kay sinong aton relasyon ha. Luyag ko nga mangin private ini para sa aton nga duhay. Oo, Nini. Buhaton ko ina. Promise. Pista sa ilan ni Jenny. Mamista ta dito. Sige ay. Madamo dito sa kalingawan mo. Gani malagaw kita sa plaza. Bisan diin lang ah. Basta ara ka. Sugot ako. Nagdaog naman ako. Oo man. Kapala daog gali sa imo sampang ako luwil ni no? Ikaw gid ang dipena sa akon mo. Ikaw gid. Oh, kadamo na sang daog ko no. Oo man. Gusto na na. Basik maputong tagiya. At dali ka. Malagaw na lang kita. Chin, may isugid ako sa imo. Ano inani? Kwan. Nagambal ang akon ginikanan. Nga hindi sila maluyag nga ikaw ang akon manginobyo. Nga man ho? Hindi ko no kita bagay nga duhay. Amo gali. Apang nagigugmahan na kita nga duwan ni. Tugtan bala nato nga magubay na. Ni, ipakigbato nato ni niya. Ipakigbato nato ni nga duha. Oo, Chin. Ipakigbato naton. Bisan ano pa ang matabo. Malakat ka? Oo, Chin. Sira naman ang klase. Malakat ako sa Manila. Hindi ako magpasugot niya. Hindi ako magpasugot na malakat ka. Chino, luyag ko nga ipakita sa akon ginikanan. Nga handa ako nga mag-antos nga mahilayo sa imo. Gani magpasugot ka na. Magsalig ka lang sa akon ay. Ate, ano pa bing mahimo ko? Masugot na ako. Mayo man ni na. Matungkad na to ng aton kaugalingon kun bala. Kita gid ang para sa isa kag isa. Ote, sano ka malakat? Sa madason nga si Mana.
Hatagan ko ikaw sa pamasahe niya. Kabaghalong ka dito ha. Kapanamdumon mo lang. Nga nagahulat ako sa mo, Permi. Mahulat ako sa mo na. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon siyudad sang Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Lunes, petsa 2 sa bulan sang Mayo siningitig 2022. Para sa aton nga election countdown, 7 ka adlaw na lang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kakaron kato na kita sa aton nga mga headlines. Duha patay sa pilason sa pagbungguan sa motorsiklo kag truck sa syudad sang Cadiz. Mga Muslim sa Bacolod, may malipot yung programa sa Capital Lagoon and Park kadungan sa pagsaulog sang Idil Fitir. Mga volunteers sa PPCRV sa Negros Occidental ginpaidalom na sa orientation nangot sa ila papel sa eleksyon. Oplan baklas ang DNR nagapadayon isa ka semana antes ang eleksyon. Drug personalities nga nakuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sang shabu sa Singkang Airport, ginaaligar nga may koneksyon sa sulod sang BJMP Bacolod. Pagbaliskad sang iban nga witness bato kay Senador Leila de Lima ginalauman na. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines. Karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nga mga nagapanguna nga balita upod sa inyo. Mga tagbalita. Bombo Glorifido Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Saylo na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Duha ang patay samtang isang pilason matapos nga nagbungguanay ang truck ag motorsiklo sa Senda San Jose, Barangay Mabini, Syudad sang Cadiz. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe, sang ang hepe sang Cadiz City Police Station, dead on the spot ang 11 anyos nga minor de edad nga lalaki kang napatay man samtang ginabulong sa ospital ang 17 anyos niya nga upod. Ang mga biktima ang lunsay mga residente sa barangay Tinampaan sa nasambit nga syudad. Sunod kay Despe, nakaluwas naman ang 13 anyos nga driver sang motorsiklo nga natukiban nga wala sang driver's license. Sunod sa hepe, nagabiyahe sa pareho nga direksyon ng motorsiklo kag ang truck nga kargado sang tubo nga ginamaneho ni Bertito Montinola, 55 anyos na residente sa barangay Mabini, Cadiz City. Sunod kay Despe, magapauli na sa barangay Tinampaan ang 3 nga nagaangkasanay sa motorsiklo. Bungod may ginkuha ang mga ini nga paho sa ilang nga balay sa mga overtake ang motorsiklo sa truck. Apang na disgrasya kay nagsuot ang motorsiklo diri, halos wasak ang ulo sang 11 anyos nga lalaki samtang 16 anyos naman ang nadala pa sa ospital apang ginbawian sang kabuhi samtang ginadapatan sa nagkakaigo nga pagbulong. Mayara naman sang pag-areglo sa tunga sang pamilya sang mga biktima kag sang driver sang truck. Ginpahayag man ni Despe nga mayara man sang sala ang mga ginikanan sa mga biktima. Bangod ginpasugta ng mga kabataan nga magdala sang motorsiklo. Mayara naman sang pag-ariglohanay sa pamilya sang biktima kag sang driver sang truck. Una nga napatumay minor pa ini, nagaedad sang 11 years old. Residente man sang Purok Tinapok sa Barangay Tinampaan. Kasi din amo ni inigit on the spot ni napatay. On the next day, ang injured napatay man 16 years old residente sang Purok Luyan, Barangay Tinampaan. Dito ini sila halin man sa Barangay Mabini. May kwaon ini nga paho tani sila sa ilabalay. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Despe, ang hepe sang Cadiz City Police Station. Nagpatigayon sa malipot yung programa ang Muslim community sa syudad sang Bacolod kainan sang aga, kadungan sang pagsaulog sang Idil Fitir o kadang feast breaking the fast subong nga adlaw. Anda sang programa naghatag ang iban nga mga Muslim sa ilang kapos nga mga kauturan, agud hindi na ang mga ini magproblema samtang sila ang nagasaulog sang Idil Fitir. Ginpatigayon ang programa kainas sang aga sa Bacolod Plaza, kung sa diin ang mga Muslims ang nagdala sang ilang nga mga prayer mats. Ini man ang una nga kay gayunan nga nagtipon sila matapos ang 2 ka tuig nga wala nagselebrar ang Idil Fitir bangod man sa pandemya. Bilang paghiwat nagihaw ang mga ini sang kanding kag manok. Sa giniwat nga programa, naghatag sang mensahe ang Imam sang Masjid Abu Bakar nga si Ashley Razul, kung sa diin nagpanugyan ini sa mga Muslim nga ipadayon nun sa pagpangabuhi ang tanan nga ginatudlo sang ila pagtuluuhan.
Ibayag man ni Razul nga ang Edelfitier ang tion sang ilapag si Nadia. Maaari yung iba siguro ay pupunta sa mga resort, sa magsisiya-siya, magkakapamilya, magbibisitahan mga magkakamag-anak, sa mga munting pagsasalo-salo para may palakas ang pagkakapatiran. Actually, bago kami nag-pray kanina ng sinagawa namin pagdarasal, ay inilabas muna namin yung tinatawag namin sa Zakatul Fitr. Ito yung tulong namin sa aming kapwa na kumbaga ay masasabi nating medyo naghihirap sa kanilang kabuhayan. Ang kabayan sa payag ni Ashley Razul ang imam sang Masjid Abu Bakar. Wala sang kandidato sa probinsya sa Negros Occidental nga nag-request ang security personnel nagikan sa Philippine National Police. Sunod sa tagpamabas ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala man inisa nakita king nabaton nga report nga may mga kandidato sa probinsya nga ginhatagan sang security personnel nagikan sa PNP. Ginpahayag man ni Donasco nga wala man sang pagbago sa mga areas of concern sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod diri category yellow, mayara sang isa ka local government units, 4 ka category red, kag ang nabilin ang nga 13 ang nagapabilin sa category orange. Ginpabatsyag man ang ginabantayan man sa mga ini nga kun mayara sang nagbago ilabi na sa nagahilapit nga eleksyon. Mayara man sila sang intelligence monitoring kasubong man ang ilang mga barangay intelligence network nga nagapadayon nga nagabantay sa mga sitwasyon nga nagalaom ini nga wala na sa mga insidente nga matabo nga may matabo pa, may pinili ay man o kon wala. Nagpasalig man ini sa mga pumuluyo nga wala sang dapat kabalakan kag kahangawan bangod yara ang mga kapulisan nga nagabulig. Sunod kay Donasco ang mga pumuluyo ang hindi dapat magduha-duha sa pagpangayos ang bulig sa mga kapulisan bangod ang ilang mga identity ang siguruhon man nga maproteksyonan. So far, ma'am, wala pa man ta changes, ma'am, no, sa aton categories. Sista sa isa, sa yellow, may 4 kita sa red category. Then, the rest, ma'am, which is 13, no, is nasa aton orange category. So, wala pa man kita changes, ma'am. Kagapalapit ang election. We do not know kung it might change over time. Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang ginalauman nga madugangan pa mga volunteers ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Father Chris Gonzales, ang pinuno sa PCRV Negros Occidental, may yara sang 1,500 ka mga volunteers sa PCRV sa karon nga napaabot pa nga madugangan. So kay Gonzales, nagpatigayon sila ng sang conference sa mga volunteers ang Sabado kagintambungan sa mga representatives sa mga members. Ginlakipan man ni Gonzales sa mga volunteers o kung ginkalipay man ni Gonzales nga ang mga volunteers mismo ang nagpabutsyag sang willingness ang pagboluntaryo ang magbantay sa nagahilabit nga eleksyon. So diri ginatagan man sila sang Commission on Elections sang ila dapat nga himuon sa adlaw sang eleksyon. Ginakabig man sa pinuno sang PPCRV Negros Occidental nga ang pagpungko sang COMELEC sa ila meeting ang makapabakod sa ilang nga relasyon sa ahensya kag ginkilala man sila bilang citizens arm. So diri nakahanda naman sila kaupod ang mga volunteers. Amat-amat naman nga ginahanda ang ilang nga mga election paraphernalia kaangay sa ilang mga desk nga igabutang sa adlaw sang eleksyon. Kasubong man ang ilang nga mga committees. Excited naman ang mga volunteers kay ginakalipay man ni Gonzales nga positibo man ang paglantaw sa mga ini nga tuman kay importante ang ilang nga buluhaton sa subong nga eleksyon. Nagapadayon sa pagpatigayan sang Oplan Baklas ang City Environment and Natural Resources Office o Concenro sa probinsya sa Negros Occidental kaupod ang Commission on Elections. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Engineer Joan Nathaniel Herangaya, Senro Bago City Head, ang COMELEC sa siyudad sang Bago ang nagapatigayon man sang Oplan Baklas sa Banwa San Salvador, Benedicto. Ginahulat man sa mga ining instructions ang COMELEC Bacolod sa Oplan Baklas agud nga makapangkuha na sila sa mga campaign materials sa hindi mahimo butangan kaangay sang mga puno sang kahoy. Nakatapos naman sila sa pagpatigayon sang Oplan Baklas kaupod ang COMELEC sa Banwa sang San Enrique, Valladolid, Pulo Pandan, Moises Padilla, siyudad sang Bago kasubong man sa siyudad sang Silay, Talisay kag Ibi, Magalona. Liwat naman nga nagpanawagan si Herangaya nga hindi na paglansa na mga posters sang mga kandidato ang mga puno sang kahoy bangod ginadumilian ini sang layi. Ginalantaw man nga madamo naman nga basura ang isa ka sa problema nga mga tubang sa pangatong bangon sang pungsod. Ginatag man sini nga ang mga posters lamang ang nabutang sa restricted areas ang pagabaklason sang DENR kaupod ang COMELEC. Ang aton man lang isa tong wala na utang sa mga authorized na area, hindi man magdamo
hindi man magdamo kay nag-din man sila, nag-operate din man sila sa aton to panawagan nga hindi na mamutang ang iba na ni maklawayon hara gid gihapon that is why nga ang iban nag-innovate na nga so ginapalpal na nila sa higadalan hindi na sa kahoy ginatapik daw sana sang frame. Ang kabansang payag ni Centro Bago City Head Engineer Joe Nathaniel Hirangaya. Nagapanawagan ng Station Commander sa Bacolod Police Station 8 sa Bureau of Jail Management and Penology Bacolod nga sila naman ang magpangayos ang pasaylo bangon sa nagalapta nga droga sa syudad sa Bacolod. Ini matapos 1.3 million pesos nga valor sa suspected shabuman ang nakupiskar nagikan sa 3 ka persona sa ginpatigayon nga bypass operation sa Puro Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Sabado sang gabi. Ang mga nadakop sa nasambit nga operasyon ang gikilala kaday Baby Girl Villarna, 33 anyos, single kag residente sa Barangay Banago, Bacolod City. Elmar Gallego, 33 anyos, kag Edmar Infante, 26 anyos, lunsay single kag mga residente sa syudad sang Silay, Negros Occidental. So kay Police Major Jody Perto, nagpagwa sa impormasyon si Villarna nga ang ginakuhaan sini sang illegal nga droga ang may koneksyon sa sulod sang BJMP Bacolod. Sunod kay Puerto Santo sa pahayag ni Villarna, mayara sang source sa illegal nga droga sa sulod sang prisuhan. Madumduman sang Pebrero, nagdemand ang BJMP sang public apology kay Puerto matapos ini nagpagwa sang pahayag nga may impormasyon sila nga ang source ng droga ang yara sa sulod sang BJMP. Nagpagwa naman ang sang apology statement si Puerto sang Pebrero. Sa karon siya naman na nagademanda sang pasaylo nagikan sa BJMP bangod sa nagalapta nga droga sa syudad nga ginapahayag nga dapat kayuhon nila ang ila trabaho. So diri mayara siya sang ebidensya sa iyang mga alegasyon kag may nakaptan nga video nga ang ila nga inmate ang nagpalapta sa illegal nga droga. Gindugang man sini nga ang mga kapulisan ang nagapulaw bugtaw kag ginabutang sa risgo ang kabuhi sa pagpakigbato sa illegal nga droga, gani dapat himuon man sa BJMP ang ila mga trabaho. Sa February ginademand nila nga mag-apology ko sa ila, pero may ebidensya ko ya. May revelation sa akong dinakpan, kag may video ko yung nakaptan nga ang ila preso ka video. So demand man sa ila experience apology nga nagaptan ang droga sa Bacolod. So sila mo kay ila preso ka bayaan nila lang magtransagwa. Ang sakit kami ka pula bugtaw kaya kabuhi namon. Dapat sila kayon may naubra na lang bantay sila preso. Ang kabayan sang pahayag ni Police Major Jury Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Kadungan sang selebrasyon sang World Asthma Day, nagapanugyan ang isa ka pulmonologist nga hindi pagpabuyan-buyanan ang asthma pisar nga isa ini sa pinaka-common nga balatian sa programa nga Dr. Bombo ginpahayag ni Dr. Ronel Sario nga pisar nga madugay na nga balatian ng asthma nagadangat sa gihapon sa masobra 300 milyon ang nagasuprer sini kag masobra 50% ang hindi kontrolado ang asthma o kunhapo. Suno kay Sario pisar nga chronic ang nasabit nga balatian, dako ang potensyal nga ini ang makahalit kay makatugas ang kamatayon sa mga pasyente. Sunod diri sa Pilipinas sumalin 2018, yara sa top 10 nga mga rason sang kamatayon kay admission ng asthma santo sa PhilHealth. Sa bilog nga kalibutan, ikaduha ang Pilipinas sa mga pungsod nga madamo sang kaso sang hapo. Sunod sa iya, ini ang nagakatabo bangod may inflammation sa lagyan sang hangin sa baga kag nagadamo ang plema. Gani hindi makalabay ang hangin. Wala ini sang ginapili nga edad apang masami nga hereditary. Makatrigger sa asthma ang viral infection, trangkaso, paglain-lain sang tiempo, dust mites, yabok, insekto, pagpanigarilyo, mga aso sa dalan kag air pollution. Ang mga sintomas ini amo ang kabudlayan sa pagginhawa, pagsakit sang dughan kag wheezing. Nagagamit sang reliever o kon inhaler agud nga ini ang mabulong apang temporaryo lamang kag controller o kon maintenance nga may steroids para sa baga. Makabulig man ang healthy lifestyle kag pag-ehersisyo. Nagpanugyan ang pulmonologist nga hindi pag-i-take for granted ang hapo bangod posible ini nga makatugas ang malala nga impeksyon kag kamatayon. Asthma is very common, but kung kisa ang pinaka-common amo pa ang gina-take for granted naton. Kung kasalig-salig kita kay kilala ta kag balaan ta ang asthma, but if pabayaan ta ni it can cause fatal complications and even death. So once may ginabatsyag kita nga mga simptoma nga gin panghambal namon kagina, kag labi na gid dako nga tsansa kag risk factor sa inyo pamilya nga may mga asthma sa inyo herensya. Mas nami gid nga may doktor kamo nga mangin partner ninyo kag makabulig sa inyo pagbulong kay ang asthma isa pos gid matapna. Ang kabayan sa pagpayag ni Dr. Ronel Sario, isa ka pulmonologist.
Aminado ang political analyst sa syudad sa Bacolod nga na sorpresa man ini sa natabo nga pagrecant ni Anay Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos bilang isa sa mga key witness sa drug case ni Senator Laila de Lima. Madumduman nga si Ragos ang nagpahayag nga siya ang ginpahog sang sadto Justice Secretary nga si Vitaliano Aguirre, agod nga siya ang magpagawa sang false allegation batok sa senador. Naibaluan man nga nagpangayo sang pasaylo si Rafael Ragos kay de Lima bangod sa pagtestigo sini batok sa senador kag nagpanindugan nga ini ang dapat nga maklaro sa iya nga drug charges nga kabangdanan agod nga siya ang mapriso humalin sa Pebrero 2017. Sang tuig 2016 ginpahayag ni Ragos sa Senate hearing nga nagdeliver ini kaupod ni Aide Jovencio Ablen Jr. sang 5 million pesos nga proceeds gikan sa illegal drug trade sa sulod sang New Bilibid Prison sa balay ni de Lima sa Parañaque City sang tuig 2012. Nagtestify man ini nga ang kickbacks ang nagikan kay Peter Co, kag iban pa nga mga drug lords agod nga suportahan ang senatorial bid ni de Lima sang tuig 2013. Si de Lima nga nag-appoint kay Ragos bilang officer in charge sang tuig 2012 nga padayon nga nagpanginwala sa aligasyon. Ginbawi ni Ragos ang iyang testimonya pinaagi sa isa ka affidavit nga ginpermahan sa Pasig City sa Abril 30. Sa iyang statement, ginpahayag sini nga santo sa iyang professional relationship kay Secretary de Lima inay ang wala sang kasaranga mahimo sa illegal ilabi na ang pag-engage sa illegal drug trade o kun pagbaton sang kwarta nagikan sa bilibid inmates. Sunod kay Attorney Joe Max Ortiz, ang nagakatabo sa karon ang may jutay nga lamod pamulitika. Sunod kay Ortiz, kung matuod man ang ginapayag ni Ragos sa iya statement, pabayaan na lang ini. So diri mahimo nga mapasakaan sang kaso nga false statement si Ragos bangod sa pagbinutig sini sang ini ang nagtestify batok kay de Lima agod mapriso ini sang tuig 2017 bangod sa drug case. Sunod kay Ortiz, nakadepende na sa korte kung paano nila gamiton kanday Espinosa kag Ragos sa kaso ni de Lima. So diri mahimo nga magamit ang duha agod nga magtestigo agod nga pamatud-an nga sila ang gingamit lamang agod nga mapriso ang senadora. Tumi, may jutay pa nga pamulitika, no? Nga very timely, nga lapit na lang gid. Na una gid, si Kerwin Espinosa nag-recant. Ikadua, subong si Ragos nag-recant man. These are two vital witnesses sa kaso ni Laila de Lima. Maybe ang tuyo sinada, tuod gid man, no? Nga ginpatukatuan na siya sang Administration Duterte. Ang kabayan sang pahayag sang political analyst sa syudad sa Bacolod nga si Attorney Joe Max Ortiz. Kag sa ato na katapusan nga balita, wala ginadula sang political analyst ang posibilidad nga madugangan pa ang mga key witnesses sa drug case ni Senator Laila de Lima nga magarikant. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, may himo nga may kamaturan ang statement ni Anay Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos nga ini ang ginpahog ni Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Suno kay Ortiz, madalang akon madalom ang dynamics sa mga nagakatabo sa karon nga pagrecant sa mga witnesses sa kaso sang senadora. Ginapahayag man sa political analyst nga natabo kay Rafael Ragos ang mahimo man nga daw kaangay sang natabo kay Cesar Mancao sang ini ang nagrecant. Nagpangayos ang pasaylo kay Anay Presidente Erap Estrada kay Senator Panfilo Ping Lacson matapos nga gintumok niya sadto sa Dacer Corbito case. Suno kay Ortiz, si Ragos ang hindi na covered sang Witness Protection Program. Gani mahimo ini ang mapasakaan sang kaso matapos nga nakita man ngini nga nagdulong sang kwarta kay de Lima sang makaduha ka beses sadto. Ragos ni supposedly tani nag-conspire man siya mo nag-deliver ka sa kwarta twice sa balay mismo ni de Lima. So supposedly madala ni siya sa kaso. Incidentally, tungod nga nimo siya nga prosecution witness niya, way siya madala sa kaso. Amuhan si karon kay nag-recant ka naman subong. Kundi ang guaya sina hindi ka na covered sang witness protection program. Ang kabayan sa pagpahayag ni Attorney Joe Max Ortiz samtang ginalantaw sang political analyst diri sa syudad sa Bacolod nga ang mga nagakatabo sa karon ang makahatag sang ligwa kay Senadora Laila de Lima nga magadaog ini sa maabot nga eleksyon sa Mayo 9. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz ang pagrecant sa mga key witnesses sa kaso ni de Lima ang mahimo nga makapabag-o sang pinsar sa mga botante. Ginpahayag man ni Ortiz nga mahimo nga mayara sa mga tawo sa likod sang pagpamahog ni Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre kanday Ragos kun may matuod kun ini ang matuod gidman. Sunod diri mahimo nga si Ragos ang daw kaangay lang sang robot
kaya nakita man sini nga tuman ang pressure sa karon nga administrasyon. Ginpahigman ni Ortiz nga bisan si Senator Trillanes ang nadalahig man na pisar nga wala sang sala. Kag matagan man sa justisya, kay lapit ng eleksyon, base makakampanya siya ka magdaog siya kay sa subongte, nagkakabit-kabit lang si Senator Laila. With all these new developments, this might be amuni ang mga butang nga makapaligwat sang una-una sang aton nga mga butante. Andugang nga pahayag ni Attorney Joe Max Ortiz, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit siya nagabagang mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition, subong nga adlaw Lunes, petsa 2 sa bulan sang Mayo sinito 2022 para sa aton nga election countdown. 7 kaadlaw na lang gid ang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kaya gantes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Duha patay sa pilason sa pagbungguan isang motorsiklo kag truck sa syudad sang Cadiz. Mga Muslim sa Bacolod may malipot nga programa sa Capitol Lagunan Park kadungan sang pagsaulog sa Eid al-Fitr. Mga volunteers ng PPCRV sa Negros Occidental ginpaidalom na sa orientation angot sa ila papel sa eleksyon. Oplan baklas ng DNR nagapadayon isa ka semana antes ang eleksyon. Drug personalities nga nakuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sang shabu sa Singkang Airport. Ginaaligar nga may koneksyon sa sulod sang BJMP Bacolod. Pagbaliskad sang iban nga witness bato kay Senator Leila de Lima ginalauman na. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupod man naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan, kami niya ng intag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ngin padala sang aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Makaapekto ayhan. Makaapekto ayhan ang pagbawi ni Espinosa sa pag-implikar kay Senador de Lima nga nagaligar nagabaton sang kwarta halin sa bilibid nga mga durugista. Ano ayan ang mangin legal nga implikasyon sa mga ginaboy sa iya nga mga akusasyon na ngayon na ganisang kapatawaran si Espinosa nga hindi matuod ang mga ginpato-pato niya. Apang dipindi pa ini sa prosekusyon kung ang pagbawi ila pagabatunon kay kabudlay man sang tawo nga imo prisuhon sa mga di matuod nga mga aligasyon. Kabay pa nga nagasugid lang siya sa matuod sa mga wala basihan nga mga pagpasibangod. Balantayan ini nga kaso kung mahilway pa siya sa paghingabot sang gobyerno. Ang ini ang pauna-una pananawan ng inpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
May balubala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligansak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na magpalagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Petsa 2 na kita karoon niya sa bulan sa Mayo. Sa dasig lang adlaw mga kabinan. Kamusta na kamo ato mga sugat at matagpulabati sa kabusa nga sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pito kadlaw lang nabilin, magabot ang adlaw sang piniliay. Anong mga gaan natin pagdamot sa nga hapon palagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Sa atong si Maria Paunay ang mabalita lokal ba sa Kaubogo na lumos dito sa may isaman kasuba sa may banwasang kawayan. Samtang driver sa motor patay man matapos makabunggo sa duwa iya ka mga persona sa dalan. Kag duwa man nagladakpan sa Dagbay Bus Operation sa may syudad Yasang La Carlota
Sa aton balita nasyonal, buwas nga adlaw, maganubo naman ang presyo sa petrolyo, especialmente sa gasolina kag crudo. Kag ang Department of Health nagpayag nga 6 ka mga probinsya ang ila karon nakit-an nga may aras ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa mga nagligad nga semana. Sa balita naton sa luwas, isa ka building dito sa China ang nag-collapse, 39 ang missing, 2 pa lang ang natagayon nga ma-rescue sa nga mga otoridad. Sa muna nga balita nga to na gaan na pagdamod sila nga po palagi siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. 56 minutos na nakalikan start na alas 5 sa hapon na alang report ni Bombo Aliane, no? Bombo Anthony, dilang tayo sa ato ng mga nagapaunang mga balita nasyonal o kay sinigi lamang nga hapon ang Department of Health nagapayag nga may ilang nakitaan ang pagsaka no sa kaso no for the last few weeks no maniligan ko semana na kitaan sa Department of Health nga may aras ang kaso no sa pagsaka no sa COVID-19 no sining mga lugar mga kabilang practice daw ining pagsaka wala hindi magisiling tuman gid ka golpeada no tuman ka dako no may kwan lang may trend lang mag kita na matamat nga pagsaka pwede man siling daw ka alarming kay dabi no kay temo negro ginabatian makabinan sang aton sining Department of Health no kay as forecast ngati paabot sa adlaw sa piniliay adlaw sa eleksyon after kuno sa kinirambulan nato niya sa election day mataas ang aton sining kaso sa COVID-19 no sila nga po no, sa latest mga reports sa Department of Health magkamanan no sa April 18 no to 24 may naaraman sa lakitan nga pagdamo pagdugang sa kaso sa COVID-19 kaya na po gamay-gamay na nagyapon as question no as hambal no sa aton siniya nga mga taga Department of Health magkamanan nga mo ni ila kwan ang ginalantaw si karon nga sinatoti basic no kuno butang sa alang-alang ang mga ining mga probinsya isa na diri makabinan ang kwan ang ako na mga region dito sa Region 7 mayra sa pila ka lugar sa Region 7 nga may pagsaka iasang kaso sa COVID-19 so mo ni ko na pinaka-latest man sa ato sining Department of Health kay as mentioned nga sila ton as ginalauman ining mga dugang pagsaka sa kaso pero sa iban nga mga lugar ang dugang pagani mga lugar mga iban sa pungsod naton nga ginpaidaron sa COVID alert level number 1 so good kahapon until naman sa pitsa 15 pero ining iba niya may pagsaka at mo pa ginamonitor man sa aton sini nga mga otoridad napagit balantayan mga iban of course ining pag-recant no sa dugang nga mga sadto mga witnesses against kay Senadora Liled Lima at another naman nga recant niya sa statement so mo na yan ang mga ineffectos ni sa kaimtangan karon sining na priso nga senadora durante sa dalom sa administrasyon ni Presidente Duterte at pila na lang ka bulan ang nabilin matapos naman niya ang term of office ng Presidente Rodrigo Duterte. Di makuan pa ni, malalapuyot pa ni garo nga kombate naman sa korte kung naman kanabo sining mga duwa nga nag-recant like si self-confessed to nga drug dealer nga si Kerwin Espinosa na pinaka-latest to ang anay assist nga Bureau of Correction ang kabinan nga nag-recant man sa iya sining statement so ini makabulig ini sa pagwa sa kay Senadora de Lima sa presuhan mga kabinan hilapit na lang ang katapusan sa Office of Presidente Duterte do kadamo pa sa mga dalagko nga mga development na nagluwa no
Sipa rin pag-recant sa mga statement against sa kay Senadora de Lima, no? Dako ining pullback man sa kaso, no? Nga iya karon niya nga ginapangatubang ti pila ka tuig na preso si Senadora de Lima sa pagpungko year after pagpungko si Presidente Duterte terbilaton kinaburigal ti dito siya na dalman mga kaibigan, no? Of course, daw nga pagigya nga mga balita sa News Center inyong babatihan ang mga kahinabo magyapon niya sa Ukraine, no? Daw ongoing the current evacuation, no, sa mga residente sobra patos kagatos kinagtrap to bla si dalom to sa isa kay building again na bombahan sa Russian forces ito ya sa may area sa Mariupol mga kabinan, no? Nga ninsugdan na sining adlaw ang evacuation. Aray News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kimin! KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ikalawa ngayong Mayo 2022 at 7 araw na lang bago ang halalan sa ulo ng ating mga balita. Mismo ang COMELEC officials nais daw i-overhaul ang existing election laws para sa susunod na halalan. Ang Malacanang naman, ipinauubaya na sa korte ang pagbaliktad ng ilang testigo laban kay Senator Leila de Lima. At sa ating international news, House Speaker Nancy Pelosi ay bumisita sa Ukraine matapos na mahigit 2 buwan na pananalakay ng puwersa ng Russia. Nasa 10 billion pesos naman nawawala araw-araw na kita ng pamalaan dahil sa smuggling ng agricultural products ayon yan sa grupo ng mga magsasaka. Si Pangulong Rodrigo Duterte abangan at iba pang mga opisyal ay nagpaabot ho ng mensahe para sa Idil Fitr celebration, mga kababayan po nating Muslim. At sa ating ulat panahon, LPA nagdudulot yan ng ulan doon sa Mindanao. Ayon yan sa Pag-asa. Sa ating balitang palakasan, defending champion Milwaukee Bucks at Golden State Warriors parehong nakabuena mano sa pagsisimula ng NBA semifinals. At sa ating entertainment news, team ni newly crowned Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi overwhelmed din sa pagkapanalo ng Beauty Queen at nagpasalamat rin sa lahat ng sumuporta rito. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sa ating dabot mga kabombo, 2022 Campaign Trail Update. Sa ating dabot updates, inihayag ni Commission on Elections o COMELEC Commissioner George Erwin Garcia na kailangang i-overhaul ang umiiral na batas patungkol sa halalan upang umangkop ito sa pagbabago ng panahon. Anya, kinakailangan mag-adjust ng mga patakaran at kasabay din ng panahon, sabay-sabay na ipapairal ang mga ito. Idinagdag pa niya na paano magkakaroon ng batas para sa halalan na naaangkop para din sa manumanong halalan kung nakakomputer naman ang ating eleksyon. Sinabi ni Garcia na dapat isama sa mga batas patungkol sa halalan ang pag-uuto sa mga kandidato na lumahok o obligadong dumalo sa mga debate. Iginiit ng commissioner na ang isang individual na naghain ng kanyang Certificate of Candidacy ay agad na itinuturing na kandidato at hindi lamang kapag nagsimula na ang campaign period. Plano rin ni Garcia na baguhin ang campaign financing at magkaroon ng revisyon sa party list law. Ayon pa sa abogado, ang pagtugon dito sa nasabing mga usapin ay maghahanda sa ating bansa sa darating na halalan.
Samantala naman, umaabot na sa 43 million voters information sheets ang naipamahagi ng Commission on Elections COMELEC sa buong bansa. Layunin ng VIS na ipaalam sa mabotante ang kanilang registration status at polling places para sa nalalapit na halalan. Ayon pa kay COMELEC Commissioner George Garcia, target nila na ma-distribute ang nasabing information sheet sa 64 o 67.4 million registered Filipino voters hanggang sa Miyerkules. Paliwanag niya na maaaring gamitin ang VIS bilang ebidensya ng isang botante ay rehistrado sa partikular na presento sakaling magkaroon ng error o mali sa online precinct finder. Samantala, sinabi ni Garcia naman na 100% nang naipamahagi ang VIS sa Cordillera Administrative Region, Region 1 at Region 3, habang 51% naman sa National Capital Region o NCR. 3 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Kuha muna tayo ng iba pang mga balita. Ang Palasyo Malacanang ay may reaksyon na ho kaugnay dun sa mga nagbabaligtaran na dating mga testigo laban kay Senator Leila de Lima. Ano kayang masasabi ng Palasyo? May balita si Bombo Raymond Tinaza. Ipinapaubaya na ng Malacanang sa korte ang issue ng pagbaliktad ng ilang testigo sa kasong kinakaharap ni Senador Leila de Lima kaugnay pa rin sa iligal na droga. Martang una ng binawi ni suspected drug lord Kerwin Espinosa ang lahat ng kanyang alegasyon laban kay De Lima kaugnay sa iligal na droga. Habang sumunod naman itong si dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos na bumawi ng kanyang testimonya dahil siya raw noon ay pinersa lamang ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Una nang inahayag ni Justice Undersecretary Adrian Sugay na kanilang pinag-aaralan ng paghahain ng kasong perjury laban kay Espinosa kaugnay sa kanyang pagbaliktad sa mga naunang testimonya. And I understand yung aming Office of the Prosecutor General had already issued a statement saying that, although there is this affidavit, syempre, nasa sa kanya na yun, kung paano niya patutunayan yung mga sinabi niya dito sa affidavit na ito. I understand there are also pending cases for preliminary investigation against si Mr. Espinosa, So, titignan niyan, ano ba yung sinabi niya na yan? Titignan ano ba ang pwede niya maging liability, because I understand that previously he had also issued a statement or an affidavit na sinasabi nga niya na involved si Secretary Leila de Lima dito sa mga activities na ito. So tinitingnan lahat yan, but for now the statement, yung kanyang statement is there, and whether or not it will affect yung mga kaso against Senator Leila de Lima, I understand na ang statement ng Office of the Prosecutor General dito is that he is not a witness in any of the cases against Senator, pending cases, pending criminal cases against Senator Leila de Lima. Kaugnay nito, sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanara na iginagalang nila ang independence ng korte na humahawak sa kaso ni de Lima, partikular na sa kanilang pag-evaluate ng ebidensya na iniharap, gaya na lamang nitong si Ragos. Ayon kay Andanara, patuloy nilang pinagkatiwalaan ang Department of Justice at ng National Prosecution Service sa nilang pagsagawa ng mandato sa pag-imbestiga at paglilitis ng mga kasong kinakarapa ng mambabatas. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagang pa mga balita, iniulat ni Labor Secretary Silvestre Bello III na ang bagong itinayong Overseas Philippine Workers Hospital na nag-aalok ng libreng serbisyong medikal sa mga OFW at kanilang mga dependent ay magiging fully operational yan sa buwan ng Hunyo. Sinabi ni Bello na ordinary treatment at outpatient services lamang ang ibinibigay sa hospital sa ngayon dahil ilang medical equipment ang hindi pa naililipat sa pasilidad. Nakatakdang gilipat sa nasabing hospital ang 200 million pesos na halaga ng mga medical equipment ng dialysis, MRI, CT scan at sa kayong ibang state-of-the-art medical equipment. Napagalaman na ang 1.5 hectares na lupa na ginamit para sa hospital na nagkakalagayan ng 400 million pesos
ay donasyon ng pamalang panlalawigan ng Pampanga. Nasa halos 600 million pesos na halaga naman ng mga construction ang dinodonate ng Bloomberry Cultural Foundation para sa hospital building. Ang pagbili ng mga kagamitang medikal na nagkakalaga ng 200 million pesos ay pinunduan naman ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ayon pa kay Bello, ang UP Philippine General Hospital ang mamahala sa operasyon ng OFW Hospital. Idinagdag niya na ang 250 million na budget ay inilaan para sa hospital mula yan sa pondo ng General Appropriations Act of 2022. Naghatid yan sa atin sa oras na 8 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. Ano kaya mga highlights mamaya sa ating tinututukang mga laro sa NBA. Sa ibang balita muna, iginiit ng Department of Health na bumababa na ang naitatalang fatalities o namamatay dito sa ating bansa bunsod pa rin ng COVID-19. Ito ang naging kasagutan ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kaugnay naman sa katanungan kung bakit nananatiling marami ang namamatay sa COVID-19 batay dun sa mga nilalabas na data. Ipinaliwanag ni Vergere na ang ilan doon sa pagkamatay ay iniulat ay mula ho noong mga buwan pa na nakalipas na idinagdag na lamang sa kasalukuyang data dahil nga sa ilang antalang nangyari. Noong Abril, nagtala ang Department of Health ng daan-daang namatay kada linggo. As of May 1 mga kabombo o kahapon ay ang Pilipinas ay meron noong COVID-19 fatalities na aabot sa 60,397 batay huyan sa data ng Health Department. Bombo International News. Gumawa ng unannounced trip patungong Ukraine si House Speaker Nancy Pelosi. Siya ang naging pinaka-senior na official ng US na nakipagpulong kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky mula na sumiklab ang digmaan mahigit 2 buwan na ang nakaraan. Sinabi ng opisina ni Pelosi noong linggo na pinangunahan ng speaker ang isang official na delegasyon ng Kongreso sa Ukraine. Ang una mula nang magsimula ang pagsalakay ng Russia sa bansa noong February 24. Nakipag-usap si US President Joe Biden sa House Speaker noong linggo upang talakayin ang kanyang biyahe sa Ukraine at ang kanyang pakikipagpulong kay Zelensky. Ibinahagi ni Zelensky ang isang video noong linggo ng kanyang pagpupulong sa delegasyon ng Kongreso at pinasalamatan ang Amerika sa suporta nito sa Ukraine laban sa pagsalakay ng Russia. Sa clip makikita si Pelosi na nagsasabi kay Zelensky, binibisita niya ito para magpasalamat sa pakikipaglaban para sa kalayaan at ang laban ni Zelensky ay laban para sa lahat at kaya ang kanilang pangako ay andyan sila hanggang sa matapos ang laban. Si Pelosi ay sinamahan ng ilang senior House Democrats kasama sina Representatives Gregory Meeks ng New York na namumuno iyan sa House Foreign Affairs Committee, Adam Schiff ng California, ang chairman ng House Intelligence Panel at Jim McGovern ng Massachusetts na namumuno naman ng House Rules Committee. Bahagi rin ng delegasyon sina Democratic Representative Bill Keating ng Massachusetts, Barbara Lee ng California at Jason Crow ng Colorado. Sa mga balita muli dito sa Pilipinas, ang deployment ng dagdag na puwersa na tutulong sa pagbibigay ng seguridad para huyan sa araw ng halalan ay sinisimulan na hong i-deploy at ang contingency plan naman ay tiniyak sakaling magpalit na ng liderato ang pambansang pulisya. May balita si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni PNP Chief General Jonardo Carlos na walang dapat ipangamba sa pagpapalit ng liderato sa kanilang hanay. Isang araw bago ang halalan sa May 9, 2022. Ayon kay Carlos, hindi makakaapekto sa operasyon ng PNP ang kanyang pagretiro sa May 8. Paliwanag nito, mayroon silang contingency plan para matiyak ang continuity sa kanilang organisasyon. Sa katunayan, umano ay hanggang June 30, 2022 ay alam na ng kanilang
kanilang mga tauhan ang gagawin. Sinabi naman ni Carlos na sa ngayon ay nasa practice stage na sila sa pagbibigay seguridad sa halalan. Nakaalerto na rin ang kanilang mga tauhan. Gayon din ang makagamitan para sa araw mismo ng botohan. Sinimula na rin ng PNP ang deployment ng kanilang mga dagdag na tauhan na magsisilbing augmentation force. Siniguro ni Carlos na sa darating na Biyernes, in place na ang lahat ng kanilang mga tauhan at maging ang kanilang mga kagamitan. Pakinggan natin si PNP Chief General Jonardo Carlos. What is our contingency plan? The leadership, itong sa National Task Force SAFE 2022, pag ganitong senaryo, ganito ang aksyon. So we're now, sabi ko nga, we're now in the practice phase. After that, ibabalik pagka may nangyari o yun sa contingency planning, performance phase naman kami. So lahat yan, and how we coordinate with the COMELEC, with the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard. So we've done all the planning. We're now in the practice phase for May 9 onward. Pero halos nakalatag na eh. Deployment na lang kami ngayon ng additional personnel na manggagaling sa admin, may iiwan na RSSF, tapos nasa ground na yan by this week. Before Friday, nasa ground na yung addition. Samantala, umakyat na bilang number 3 man ng PNP si Police Lieutenant General Vicente Danao. Pinalitan ni Danao si PNP Deputy Chief for Operations, Police Lieutenant General Ferdinand Dibina na nagretiro na sa serbisyo ngayong araw dahil sa pag-akyat ng pwesto. Maliban sa pagiging Deputy Chief for Operation, pamumunuan din ni Danao ang Security Task Force on National and Local Elections, ang Joint Task Force SAFE. Sinabi naman ni PNP Chief na buwan pa lang ng Abril ay naghahanda na si Danao para sa pagpapatuloy ng trabaho ni Dibina, kaya wala siyang nakikitang problema sa continuity. Sa ngayon, wala pang pinangalanan kung sinong kapalit ni Danao bilang the Chief Directorial Staff. Gayunman, sinabi ni Carlos na may inirekomenda na siyang opisyal na magiging kapalit ng general. Pakinggan natin muli si PNP Chief General Jonardo Carlos. I asked DP to shoot the order for him to be the Task Force Commander of the National Task Force for SAFE 2022. And April pa, hindi April, tama, first week of April, naka-briefing, naka-embed na si Lieutenant General Vic Danao doon sa function ng National Task Force sa SAFE 2022. Hindi na, alam na niya yan. At saka kita ko yung alam mo kasi may kanya-kanya tayong tawag dito, strong points and weak points eh. So I always try to put the person na kung ano yung strong point niya, nandun siya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nakapanumpa na ang mahigit 8,000 na bagitong abogado na isinasagawa sa isang malaking mall sa Pasay City. Ayon pa sa Office of the Board, confined ng tagsimula ang oath-taking dakong 1:00 ng hapon. Limitado lang ang seremonya sa mga manunumpa, maristado ng Supreme Court, examiners, law school deans, ilang opisyal ng Supreme Court at organizer. Ang mga panauhin ng inductees ay maaring panoorin ang oath-taking sa SMX Convention Center kung saan ipapalabas ang live feed ng ceremony. Sa isinagawang oath-taking naman, binalikan ni Associated Justice Marvic Yunen ang paghihirap ng mga bagong abogado bago maabot ang kanilang mga pangarap. Narito ang bahagi ng talumpati ni Associated Justice Marvic Yunen, ang bar chairperson ng 2020-2021 bar examination. Atin niyang alamin mamaya. Ngayong taon, nasa 8,241 ang pumasa sa nakilipas na bar examinations noong February, mula ito sa 11,402 na kumuha ng bar na kumakatawan sa 72.28%. Sila anya ay nakakuha ng 75% o higit pa na score sa naturang pagsusulit. 761 ang nakakuha ng grado na 85 hanggang 90% o katumbas yan ng 9.23% ng bar examinees. May 14 naman ang nakakuha ng mahigit ilang porsyento na grado na kumakatawan yan sa 0.17% na kumuha sa nagdaang bar exam. Ating balikan sa Supreme Court, Marvic Yunen. Introduce these bar examinations done during a pandemic, 3 waves of COVID-19 virus,
total and partial lockdowns globally and nationally, and a typhoon that ravaged the Visayas. I acknowledge the extraordinary difficulties that you have all experienced, the long nights, the uncertainty, the voluntary isolation, the reviews and study groups through Zoom, the 32 bar bulletins, Bar Plus, then Bar Plus, then Bar Plus again. Then the shifts in the schedules, then the changes in the number of days, the 1-month isolation, the COVID antigen test 48 hours before, then day 1, then the exhaustion after day 1, all the contingencies, all the personnel, and all the testing sites. Then came the waiting for 2 months, the surprise announcement about announcement. The grading of the examination answers in record time. Then, pansit, that night before the release of the results of the bar. Sana may nagbigay ng pansit sa inyo. The special session of the court and bank, then the announcement. 8,241, 72.28 exemplary passers, excellent passers, the ranking of law schools. Napakinggan si Supreme Court Associate Justice Marvic Lunen. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. At mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, atin hong aalamin ano kayang masasabi o reaksyon noong panig nitong nanalo dito ho sa katatapos lamang ho ito na beauty pageant nitong nakalipas na araw. Ano kaya ang kanilang reaksyon? Lalo na ho yung talagang tumutok doon ho sa beautification, no? Pagpapaganda dito sa mga kandidata ho na ito. Samantala, sa iba pang mga balita, inimok ng Commission on Elections o COMELEC ang mga botante na magdala ng kanilang kodigo o listahan ng kanilang mga gustong kandidato kapag sila ay boboto sa May 9 elections. Naniniwala si Commissioner George Garcia na ang pagkakaroon ng listahan ay makakatulong sa pagpapabilis ng proseso ng pagboto. Matatandaan na tumagal nga ng hanggang 40 minuto ang ilan doon sa nakalipas na mock elections. Kaya naman ay naisipan ng COMELEC na pagtingin yung paghimok sa publiko na magbitbit ng kanilang voters guide o yung kodigo na personal nilang ginawa. Anya, maaaring gamitin ang mga voters information sheet bilang kanilang kodigo. Ang VIS ay naglalaman ng mga pangalan ng mga botante, presinto ng pagbobotohan at mga dapat at gayon din yung mga hindi dapat na gawin sa panahon ng pagboto at ang mga kandidato rin na naglalaban-laban at kasalukuyang nasa proseso ang COMELEC sa pamamahagi po ng mga VIS na nasa 65.7 milyon na mga rehistradong botante. Noong Mayo 2, ngayong Mayo 2 ay naipamahagi na nga ang mahigit 46 million. Yan ho ay as of 5 o'clock this afternoon at napagalaman ho na inaasahan ng COMELEC na may papamahagi ito ng kumpleto. Yung polling precinct finder at iba pang mga data na ho hanggang Miyerkules dahil lang bilang ho ng mga botante na sasaluhin ay limitado daw doon sa 10 bawat presinto. Yan ang nagiging dahilan kung bakit ho pinapalawig pa ng naturang tanggapan ng oras ng pagboto mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil alam nila na magkakaroon ho ng mahabang pila doon sa pagpasok ng mga ito at magkakaroon din ng temperature check at kung saan na magtatanong yung mga botante doon sa Voters Assistance Desk at kinakailangan ho ng iba yung gabay para maingat na may proseso yung kanilang pagboto at mabilang din naman ito ng tama sa panahon ng pagbilang. Kaya ang booster shot para sa election board, di pa kailangan ayon yan sa Department of Health. At sa ating entertainment news, ang team ni newly crowned Miss Universe of Philippines 2022 Celeste Cortesi overwhelmed din sa pagkapanalo ng Beauty Queen at nagpasalamat rin sa lahat ng sumuporta dito. Yan at iba pang mga balita, susunod na.
Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 23 minuto na ho, makalipas ang alas 6 ng gabi. Kuha pa tayo ng iba pang update mula ho sa ating mga kasamahan dahil 10 billion pesos pala yung nawawala dun ho sa araw-araw na dapat ay kinikita ng pamahalaan dahil sa nangyayari ho na smuggling sa mga agricultural products ay lalong pabawas ng pabawas yung kita ng gobyerno mula ho dito sa mga ganitong hakbang ng ilang mga illegalista. Yan ho ay batay sa pag-aaral ng ilang grupo ng mga magsasaka. Alamin natin ang kabuang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, tiwala ngayon ang grupo ng mga magsasaka na mapapanagot ng Department of Justice sa lalong madaling panahon itong mga sangkot sa smuggling ng mga agricultural products dito pa rin sa Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So, sinabi nitong nasa 10 billion pesos daw araw-araw ang nawawalang kita ng ating pamahalaan dahil pa rin sa smuggling ng mga agricultural products. Pati yung baboy, pati manok, pati bigas, no? Umabot ng 10 billion isang araw ang nawawala sa ating gobyerno. And kung makikita mo, yung mga gumagawa ng tama, no? Tinatanggal pa nila. Dahil dito, sinabi ni Sona, dapat ay kumilos na dito ang ating pamahalaan at bilisan na itong investigasyon. Seryoso naman ang itong DOJ and of course itong MPI. We hope na mapin down, no? Kasi na-mention yung dalawang almost 4 na pangalan, no? And concerned tayo dun sa sibuyas, itong na-mention na pangalan dun sa Senate hearing na si Lea Cruz. Kasi aside from na-mention siya as a smuggler dun sa mga sibuyas, Bombo Gerald, yung nabalita natin, yung allocation ng mga sibuyas dun sa loob ng BPI. Kung maalala nung nakarang linggo nang kumpirmahin ni Department of Justice Undersecretary Adrian Sugay na ipinag-utos na raw ni Justice Secretary Menardo Guevara na imbestigahan ang smuggling ng mga produktong pang-agrikultura dito pa rin sa Pilipinas. Ang direktiba sa NBI, talagang pag-aralan yan, tignan ng mabuti kung sino yung dapat panagutin. Dapat imbestigahan yan ng mas malaliman. Alam naman natin na napakalaking issue nito at talagang siguro nararapat na tignan ng mabuti kung anong pwedeng gawin dyan. Pinag-aaralan din naman namin yan. Kunyari may mga kaso rito. Ano bang extent nitong smuggling na ito, di ba? Sabi nga, sobrang laki. So nangyayari tuloy, this may be deemed economic sabotage. Kung ganun nga ang magiging finding ng ating mga prosecutors, pag merong under preliminary investigation dito sa mga kaso na yan, makakasiguro kayo na yan ang kasong ipa-file sa mga korte. Kung ganun nga ang naging extent at ganun kalalim itong mga activities na ito ng mga ibang tao. Samantala, malaki naman ang paniniwala ni Engineer So na may sabwatan sa pagitan ng Bureau of Customs at ng Department of Agriculture sa pagpapasok ng mga smuggled na agricultural products. Base na rin sa inyong pahayag, Engineer, sa tingin nyo may sabwatan dito yung DA sa Bureau of Customs dahil nakakalusot itong mga kargamento na ito, Engineer? Yeah, sigurado yan na Bombo Gerald, may sabwatan between Department of Agriculture tsaka Custom para makalabas mga ito. Imposible kasi silang dalawa ang nagche-check, no? Yun ang nasa batas.
Dahil dito, sinabi ni Sona dapat ay imbestigahan din ang lahat ng mga opisyal ng BOC at ng DA para matukoy kung mayroon silang mga kasabwat sa loob ng ahensya. Una rito, sinabi ni Sugay na umaasa ang Department of Justice na ngayong buwan ay matatanggap nila itong resulta ng investigasyon na isinasagawa ng National Bureau of Investigation kaugnay pa rin sa smuggling ng mga agricultural products. Ayon kay Sugay, sa ngayon daw kasi ay wala pa silang natatanggap na anumang report mula sa NBI. Pero siniguro naman itong patuloy na iniimbestiga ng NBI ang naturang issue. Sinabi pa ni Sugay na masusi umanong pinag-aaralan ngayon ng Department of Justice kung pasok ang reklamong economic sabotage na isasampa sa mga suspected large-scale agriculture smugglers dito sa Pilipinas. Paliwanag ni Sugay, malawak daw kasi ang extent ng smuggling sa bansa na nakakapekto sa ekonomiya. Lugi rin ang mga local farmers dahil sa mga smuggled na agricultural products. Sinisilip na rin umano ng DOJ ang posibilidad na mayroong mga pending cases ng mga umano'y smugglers ng agricultural products nationwide at pinabibilis itong isinisagawang mga proceedings. Mayroon na rin umanong imbitasyon si Guevara sa Department of Agriculture na maghain ng reklamo laban sa mga smugglers. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na huyan sa atin mga kabombo sa oras na 29 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan ho mamaya mga kabombo dahil nga malapit ang eleksyon, 7 araw na lamang ho ang ating The Vote Countdown. At dito mga kabombo, nangangahulugan na 1 linggo na lamang bago ang eleksyon. Ay next Monday na ho ito. Kaya ho mamaya ay mamarapati nating makausap ang isang eksperto tungkol ho dito sa teknolohiyang gagamitin at gayon din yung iba pang mga may kinalaman sa pagiging safe nga ba itong ating mangyayaring eleksyon. So ang makakausap ho natin eksperto sa teknolohiya at eksperto rin ho dito sa pagbabantay dito ho sa halalan, ano? At ilang taon na rin ho ang nakakalipas ng pagtutok dyan. Mamaya-maya lamang ho yan, mga kabombo. Sa atin pang mga dagdag na balita, pagdedeklara ng artificial daw na COVID-19 surge bago pa man ang eleksyon ay mariin ho yang ipinapabulaanan ng Department of Health. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Everly Rico. Pinabulaanan ng Department of Health ang kumakalat na report hinggil sa pagdedeklara ng artificial COVID-19 surge bago ang nalalapit na halalan. Paliwanag pa ni infectious disease expert at Department of Health Technical Advisory Group Dr. Edsel Salvania na base sa ebidensya at centralized repository data ang mga iniulat na kaso ng COVID-19 ng DOH. Pinunto ng kagawaran na ang kanilang ginagamit na basihan ay ang ibang metrics gaya ng healthcare utilization upang masuri at makapagrekomenda sa higher authorities kung maghihigpit o magluluwag sa alert levels. Wala po talagang dinideclare na kung ano man artificial or ano. Ang binapatayan po ng mga reports, number of cases is really yung reports on the ground. Meron naman po tayong centralized repository na pinapatakbo ng Epidemiology Bureau. Kung ano man yung cases na meron po, rini-report po ito, whether tataas, bababa, or walang madadagdag. Ano po, hindi po kami gumagawa ng mga numbers. Ito po ay base sa ebidensya at pwede naman pong tanungin, transparent naman po ever since. Kung tumataas, rini-report naman po ng DOH. Kung bumababa, rini-report. Pantay-pantay po, our systems are transparent. These can be seen naman po kung ano yung talaga yung mga kaso na nakikita araw-araw. Binigyang din ng Department of Health na sa halip na magpakalat ng mali at hindi beripikadong impormasyon, dapat anyang gawin ng bawat isa ang ating parte para mapigilan ang transmission at maiwasan ang muling pagpapatupad ng restriction bunsod ng COVID-19 pandemic. Ito ay ang pagsusuot ng best fitted mask, pag-isolate kapag nagkakasakit,
ang pagdoble ng proteksyon sa pamamagitan ng pagbabakuna at boosters at tiyaking may maayos na airflow. Ayon sa Department of Health, ang mataas na vaccination coverage para sa primary series at pagtalima sa minimum public health standards ay nagresulta sa downward trend ng mga kaso ng COVID-19 kada araw sa nakalipas na linggo at nagresulta din ito sa overall national positivity rate o bilang ng mga individual na nagpupositibo sa COVID-19 tests na nasa 1.2% lamang. Batay sa infectious disease expert na nakikitaan ng posibleng may banta na tumaas ang hawaan ng COVID-19 dahil sa mga super spreader events na may kinalaman sa eleksyon. Subalit ipinunto ni Dr. Salvania na ang antas ng pagbabakuna sa booster ay sapat para maprotektahan ang healthcare system ng bansa kaakibat ng patuloy na pagsusuot ng face mask at pagsunod sa minimum public health standards. Well, the more people are around, the more super spreader events na nakikita natin, of course, meron talagang risk na tumaas yung transmission ng COVID-19. Bagamat, pag titingnan naman natin, nung January, napakataas po na number of cases natin, and it was BA2, the worst kind of Omicron at that time. And even though mas marami talaga yung cases compared to Delta, several times more, hindi naman po na-overwhelm yung hospitals natin. And so what this really tells us is that yung level of immunization natin at boosting, although we could do better with boosting, is enough to protect our healthcare system. As long as patuloy po natin gagamitin yung masks natin, yung ating public health standards, at hopefully po mag-push pa tayo para mas maraming tao yung boost, kaya para mas maging resilient kung sakali man tumaas ng bahagya yung cases ay maaagapan agad ito dahil meron tayong tinatawag na immune resilience. Samantala, naabot naman na ng Department of Health ang nasa 74.8% mula sa target population ng bansa na makumpletong mabakunahan kontra sa COVID-19 o katumbas ito ng mahigit 67.3 milyong Pilipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 34 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At mapalad ho tayo, mga kabombo, mga Kastar Nation. Ito na ho yung ipinapangako po namin sa inyo. Ang makakausap po natin ngayon, live via Zoom, siya ang chairperson ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Pero maliban ho dyan, ito no, siya ho ay nagtayo ng 5 very successful na technology companies. At ikinukonsidera ho siya bilang isa sa leading technology expert dito sa ating bansa, sa buong Pilipinas. Sila ho ay tumutulong sa mga telco, maging sa gobyerno at pati na sa mga bangko, at lalo na ho yung may complex na digital systems na ginagamit. Kabilang na ho yung issue pang security at yung digital transformation. Naging bahagi rin ho siya ng PPCRB noon bilang volunteer. Taong 2010, kundi ako nagkakamali. At ngayon ho, ay nagsisilbi ho siya bilang chairperson mula pa ho noong 2019. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Madam Chairperson ng PPCRB, Ma'am Myla Villanueva. Good evening, Ma'am. Good evening, Bombo Dennis, Bombo Jane. How are you tonight? Po, very nice. At kami ho'y nagpapasalamat ng lubos na pinaunlakan po ninyo. Alam po namin, napaka-busy po ninyo ngayon dyan ho sa mga preparasyon para sa election day na pinaghahandaan. Okay, unang-unang tanong, Madam Chair, 7 araw na lamang ho kasi bago ang eleksyon. Marami pa rin ho yung nagpapalutang, lalo na sa internet, na may issue raw ng posibleng magkaroon ng dayaan, lalo na ho yung sa teknolohiya. Gagamitin daw yung Smartmatic, knowing na may mga naaresto nga ho na nagpapakilalang hackers at scammers daw pala. Gaano ho ba ka-safe yung magiging resulta ng atin pong halalan, Madam Chair? Okay, thank you very much for inviting me tonight. Bombo Dennis, matagal na po ang ating pagprepara sa PPCRB at part po ng team natin are mga technology experts na top
of their field naman. So, natapos na po natin ang source code review, katuwang ang COMELEC at madami din pong inibitan ng mga political parties na tignan yung source code na yan. Ano po ba ang source code? Yan po yung utak ng mga computers na gagamitin sa ating halalan. So far, nasuri na yan. Second po, 500,000 volunteers po ang makikilahok sa May 9 galing sa PPCRV. At handa din po silang mag-witness ng mga pangyayari sa presinto. We have 106,000 precincts po this coming May 9 across 37,000 voting centers. Pero doon po at 7 o'clock in the evening, pagkatapos po ng sarado ng presinto, ay makakakuha po ang volunteers natin ng 4th copy of the election return. Yan po ay padadala sa ating headquarters at doon po ay pinagbabangga namin ang datos na pinapadala ng mga vote counting machine at ang hawak-hawak naming ER para masigurado po na walang dagdag bawas na nangyayari. Okay, with your indulgence, Madam Chairperson, nais ko lamang munang bigyan daan yung katanungan din ng aking kapartner dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane. Oo, magandang gabi po sa inyo, ma'am. Sa inyo pong pananaw, gaano katagal bago malalaman ang winning national candidates using the present technology ng service provider ng COMELEC? Yeah, I think every election, paganda po ng paganda ang rate ng transmission natin galing sa mga VCM. Naghanda na rin po ang ating mga telco na talagang mas efficient po ang pagpapadala ng mga resulta. In the first evening po, 7, 8, 9, 10, nagpapasukan na po ang resulta. By the next day po, medyo nakikita na natin ang itsura ng ating election. Unless it's very close, then we really have to wait another day. But in the past elections po, pabilis ng pabilis ang pagpasok ng resulta. So by May 10, medyo napapansin na natin ng trend. But to be clear po, ang COMELEC lang po ang pwedeng mag-declare no matter what kind of trending we are seeing. Ang COMELEC lang po talaga ang pwedeng mag-declare ng proclaimed winners. I see. Okay. Kung kayo ho ang tatanungin, Madam Chair, tungkol ho dito sa ginagamit nating makina, kontento ho ba kayo dito sa vote counting machine hanggang sa mga susunod ho na eleksyon? Pwede ba natin itong i-recommenda ho doon sa next elections, and hanggang kailan po pwedeng magamit itong teknolohiya po ng Smartmatic using this vote counting machine? O sa tingin nyo, pwede na o dapat na bang mag-upgrade sa mga darating ho na halalan? Well, pag-usapan muna natin ang election na mangyayari, So, tinest po ang lahat ng machines na yan sa Santa Rosa. At bago po umpisa ng election from May 2 to May 7, in fact, nangyayari na yan starting tomorrow, meron po tayong final testing and sealing activity. Ang ating pong mga witnesses, political party at saka PPCRV, magte-test po ng 10 balot na bobotohan natin along with the COMELEC at isusubo yan sa mga vote counting machine para masigurado tayo na tama po ang pagbilang ng vote counting machine na ating gagamitin ngayon. Kung ang tanong niyo po sa akin ay okay pa ba to sa next election, as a technology person po, parati pong nagpapalit ang teknolohiya. So one of the things na gusto namin gawin sa PPCRV is to really ask for a change in yung purchasing way ng ating batas na para po mas madami ang makapag-bid ng mga bago-bagong sistema na nakikita natin around the world. Ayun. So that's for the next election.
Okay, nagagamit na rin ho itong precinct finder, ano? Marami yung natutuwa dito, ang ganda ng feedback, ano? Kaya lang may mangilan-ngilan na yung issue nila hindi mahanap daw yung kanilang mga pangalan at hindi nagtutugma yung iba naman ho, ano, para dun sa presinto. May re-recommenda ho ba kayong pagbabago dito ho sa setup na ito ng Commission on Elections para kahit papaano makatulong ng malaki para ho sa ating mga mga butante nationwide dito ho sa paghahanap ng kanilang mga presinto at yung iba pa para maiwasan yung kalituhan, Madam Chair? Hindi lang po siguro kalituhan, Bombo Dennis, no? Alam no, may pandemya pa po tayo ngayon, kaya ang tip ko lang is please know your precincts na as early as possible. Madali pong gamitin yung precinct finder. I want to congratulate the COMELEC. Pero paminsan po nakakalimutan natin sa rehistro, kunyari junior, capital pala yung sinulat natin or may tuldok. So try as many times as possible hanggang mahanap niyo yung inyong pangalan. Second po, sa ating mga voting centers, makikita niyo po ang PPCRV Voters Assistance Desk. Doon din po pwede kayo makapagtanong ng precinct number ninyo at nakapaskil naman po sa mga voting centers ang presinto. But try to use the precinct finder, napakadali pong gamitin. The next thing that I suggest po to our voters is talagang pag-isipan na ng gusto ang inyong mga boto, ipagdasal, and to discern, no? Kasi yan po ay makakaapekto sa ating pamumuhay sa sunod na 6 years. So, I suggest po na ilista na rin yan bago pa man makaabot sa presinto para mas mabilis po ang ating pagboto at ayaw naman po natin maging super spreader event ang ating election. So, try to go in and out as soon as possible, knowing your votes today. I see. Okay. Makikikumusta na rin ho kami. Samantalahin na namin yung pagkakataon. Doon ho sa nakuha naming impormasyon, doon sa pag-gather ng PPCRB, ng inyong mga volunteers, kumusta naman ho ngayon ang turnout ng mga gustong maging volunteer, ano ho? Knowing na tayo nasa ilalim pa rin ng pandemic. Papaano ho yung mga hakbang na inyo pong ginagawa? Yes, as much as possible, kung gusto nating maayos at walang kaduda-duda ang ating eleksyon, sana po ay makover natin lahat ng precincts, no, na may volunteer. Maganda po ang sagot sa ating panawagan na mag-volunteer. Alam mo, Bombo Dennis and Jane, ako po ay nung bata pa ay naging volunteer. Napakasarap pong ng pakiramdam na magbigay ng oras para sa ating bansa. And sa PPCRV po, ang tawag namin dyan for love of God and country. So, but we still need volunteers. There are areas na nangangailangan pa rin and 106,000 plus po yun. Kaya I'm calling on everyone, please give your time and volunteer. Go to your parishes at makakahanap po kayo doon ng PPCRV coordinator. I see. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na inilaan po ninyo sa gabing ito dito sa Bombo Radio Philippines at kami ho'y makikikumusta pa sa mga susunod na pagkakataon para sa mas detalyado pa yung atin hong pagkalap ng impormasyon galing ho sa inyo. Mainam talaga nanggagaling ho sa mga eksperto yung mga ganito hong bagay. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo. Madam Myla Villanueva, ang chairperson ng PPCRB. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakausap ang chairperson ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Ms. Myla Villanueva. Siya ho ay, kagaya ng binabanggit natin, siya ho ay hindi lamang volunteer dyan sa PPCRB, kundi siya ho ay eksperto. 5 successful technology companies ho yung kanilang naitatag at ikinukonsidera ho si Ms. Villanueva bilang isa sa leading technology expert ng ating bansa, lalo na ho yung talagang tutok ho dito, no? Sa mga telco at gayon din ho yung security features, yung iba pang mga bagay may kinalaman ho dyan at angkop para dito ho sa nalalapit na halalan.
Sa dagdag pang mga balita, kaisa si Pangulong Rodrigo Duterte sa buong Filipino Muslim community sa pagdiriwang ng Eid al-Fitr. Sa kanyang mensahe, binigyang din ang Pangulo na ang masaganang okasyon at pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan ay nagbibigay ng pagkakataon sa ating mga kapatid na Muslim para makisaya at maliwanagan sa mga pagpapalang kaloob ni Allah. Kaya naman anya, kaisa siya sa pagpapasalamat sa nasa itaas para sa pagpapalang ito at sa pananatiling malakas sa buong panahon ng pagtitika. Ayon pa sa Pangulo, sa nagdaang ilang taon na may pandemya si COVID-19 ay pinanatili ng Panginoon at ni Allah na matatag ang bawat isa, kaya dapat talaga anyang maging masaya at magpasalamat sa patuloy na gabay sa buong panahon ng ating pagdurusa. Sa banal na okasyong ito, umaasa ang Pangulo na lalo pang lumakas sa mga kapatid nating Muslim at patuloy na magbigay inspirasyon sa kanila na maging modelo hindi lamang ng paniniwalang Islam na mga ito, kundi ang pinakamagandang loob at pagmamalasakit sa lahat ng sangkatauhan. Bombo Weather Update. Patuloy na binabantayan ng Pag-asa DOST ang isa na namang low pressure area. Ito ay bagong low pressure area at iba pa yung nagdaan nitong weekend at yan ho'y nakakapekto sa malaking parte ng rehiyon ng Mindanao. Huling namataan ang namumong sama ng panahon sa layong 305 kilometro sa silangan ng General Santos City. Nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone o ITCC na may magkakaibang temperatura at naghahatid ng mga pag-ulan. Kaya hindi inaalis ang posibilidad na lalakas pa ang naturang low pressure area at yan ay mangyayari sa mga susunod na araw. Kabilang ho sa makakaranas ng mga pag-ulan, yung Soc-Sargen, BARMM, Davao Region, Caraga Region, Northern Mindanao at ang Zamboanga Peninsula. Maaari namang ulanin din ang extreme northern Luzon dahil dito sa umiiral na frontal system. Habang ang iba pang parte ng ating bansa kasama ng Metro Manila ay makakaranas naman ng isolated thunderstorm lalo na ho tuwing hapon at gabi. Nakahanda ang Philippine National Police sa anumang maging desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte pagdating sa operasyon ng online sabong. Ayon kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos, natatalima sila sa desisyon ng Pangulo at ipagpapatuloy lang nila ang kanilang trabaho. Gayunpaman, kanyang sinabi na tinitingnan nila ang social cost ng e-sabong at ang epekto nito na hindi maganda para sa mga na-addict dito. Samantala, kahit tila walang usad ang nangyayaring paghahanap sa mahigit 30 sabongero, umaasa si Carlos na may buhay pa rin ang mga ito. Patuloy man ang pag-imbestiga ng PNP at sinisikap nilang hanapin ang mga nawawalang sabongero para maibalik sa kanilang mga pamilya. Maring itinanggi naman ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang akusasyon ng party list congressman na si Carlos Isagani Zarate na target siya ng red tagging ng PNP. Ang reklamo ng mambabatas ay dahil daw dun sa tarpaulin na nag-uugnay sa mambabatas sa kilusang komunista na umano'y nakadisplay sa harapan ng Capas Municipal Police Station dun sa Tarlac. Paliwanag ng PNP Chief, ang istasyon ng pulis ay nasa loob ng compound ng LGU kaya hindi nila kontrolado ang pagkilos ng mga tao sa loob ng compound. Dagdag pa ng PNP Chief, ang sinasabing tarpaulin ay ikinabit sa labas ng gate na siyang bakura naman ng naturang istasyon. Gate ng PNP Chief, hindi pinahihintulutan ng PNP ang kanilang mga tauhan na gamitin ang mga pasilidad ng PNP sa pamumulitika. Tiniyak naman ni Carlos na pinaiimbestigahan niya ang naturang insidente na nakakasira sa imahen ng pambansang pulisya. Bombo Sports News. Nakabuena mano ng panalo ang defending champion ng Milwaukee Bucks matapos na tambakan ang Boston Celtics sa score na 101-89. Yan ho ay sa Game 1 sa pagsisimula ng NBA semifinals dun sa Eastern Conference. Bumida sa panalo ng Bucks ang two-time NBA MVP na si Giannis Antetokounmpo na nagtala ng triple-double na kanyang performance gamit ang 24 points, 13 rebounds at 12 assists. Malaking tulong din ang ginawa ni Drew Holiday na may 25 points at 10 rebounds at si Bobby Portis na nagpakitang gilas naman
ng 15 points at 11 rebounds. Nasayang din ang ginawa ni Jason Tatum at nagpakita ito ng 21 points at ni Jaylen Brown na nagdagdag naman ng 12 points. Gagawin ang Game 2 sa darating na araw ng Miyerkules. Sa ibang game naman mga kabombo, nakalusot ang Golden State Warriors ng 1 puntos laban sa Memphis Grizzlies 117-116 para makuha ang Game 1 sa hiwalay nilang game sa Western Conference NBA Semifinals. Naging susi sa naturang panalo ng Warriors ang ginawa ni Klay Thompson na go-ahead 3-pointer sa kabila ng may 36 seconds na natitira at yan ay para sa naturang game. Nanguna naman sa diskarte ng Warriors si Jordan Poole na may career high na 31 points mula ho sa bench at nagtala ng playoff best na 5 of 10 sa 3 points. At nagdagdag naman ito si Stephen Curry ng 24 points at si Klay Thompson ay nagtapos sa 15 points. Ang kasamahan nila na si Draymond Green ay sa first half pa lamang ay na-eject na ho ito sa naturang game. Bombo Entertainment News. Ang team ni newly crowned Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi overwhelmed din sa pagkapanalo ng Beauty Queen at nagpasalamat rin sa lahat ng sumuporta dito. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Baguio. Overwhelmed pa rin ang buong glam team ng newly crowned Miss Universe Philippines 2022 na si Celeste Cortesi sa pagkapanalo ng Filipina-Italian Beauty Queen. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Giliana Valenzuela, ang resident hair and makeup artist ng The Camp, nagbubunyi ang kanilang buong team dahil ang 24-year-old model at dating Miss Earth Philippines 2018 nga ang kanilang kauna-unahang alaga na lalaban sa Miss Universe. Actually, we are very happy and we are very speechless. This is going to be the first time from our camp that we will going to have a Miss Universe. I want to share this limelight with other makeup artists, si Rog Bernaldez. He is the one who actually did Celeste's makeup on the finals night. We all know that Celeste is really gorgeous. Aside from that, I think Celeste is actually a very relatable person. Diretso siya sumagot at alam mong nanggagaling sa puso. In behalf of the camp, please continue your support to our queen, our Miss Universe Philippines 2022, Celeste Cortesi, as she will going to represent the Philippines this coming Miss Universe. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Giliana Valenzuela, ang resident hair and makeup artist ni Miss Universe Philippines 2022, Celeste Cortesi. Naiuwi nga ni Celeste ang corona na ipinasa ng Cebuana beauty queen na si Beatriz Gomez noong Sabado ng gabi sa engrandeng coronation night sa MOA Arena na dinaluhan ni reigning Miss Universe 2021 Hernaz Sandu at ng mga former Miss Universe title holders na sina Pia Wurtzbach, Iris Mitenar at Demi Lee Thibault. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 52 pesos 33 centavos. Singaporean dollar, 37 pesos 84 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos 66 centavos. Ang euro, 55 pesos 20 centavos. At ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos 95 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyay sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orafio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Muli, narito ang ating mga naging headlines. Mismong COMELEC officials nais daw na i-overhaul ang existing election laws para sa susunod na halalan. Ang Malacanang ipinaubayan na sa korte ang pagbaliktad ng ilang testigo laban kay Senator Leila de Lima. At sa international news, House Speaker Nancy Pelosi ay binisita yung Ukraine matapos ang mahigit 2 buwan na pananalakay ng Russia. 10 billion pesos nawawala naman araw-araw na kita ng pabalaan dahil sa smuggling ng agricultural products ayon yan sa grupo ng mga magsasaka. At kanina si Pangulong Duterte at iba pang mga opisyal nagpaabot ho ng kanilang mensahe ng pakikisa para sa Idil Fitr celebration ng mga kababayan ho nating Muslim. Sa ating ulat panahon, LPA nagdudulot ng ulan sa Mindanao ayon yan sa Pag-asa. At sa ating balitang palakasan, defending champion Milwaukee Bucks at Golden State Warriors parehong nakabuena manong panalo sa pagsisimula ng NBA Semifinals. Sa ating entertainment news, team ni newly crowned Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi overwhelmed din sa pagkapanalo ng Beauty Queen at nagpasalamat rin sa lahat ng sumuporta dito. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari kayong mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Bas Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bas Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Radio Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Nadsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan Zona Libre. Karon dia daw sang Lunes, Petsa 2, sa bulan sa Mayo, tuig 2022. Sa ato sa pagpalagad paglok na ita karon nga gabi may kopod na ang insining alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob na may alas 9 ang takna siring nga gabi sa pagdulong sa kag pagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita.
Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter. Sa itong sering nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa mga tagban sa pila ka madraguan nga mga balita. Pinakuli nga maripon. Kana na po asahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagtamyo tanay sa aton siring nga mga kauto na mataga Parmatita Road, mga pinanggata nga managrense kag babakolodon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, no, sa kag sa YouTube. Pagi sa aton official Facebook kag YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre tiaraman dirang aton siring nga mga kauto, no, mga taga Parmati naton, no, nga nagapamati diri sa bahin sang 630 kHz. So welcome sa pagpalagad sa panglunes ng edisyon sang Zona Libre. Petsa 2 na kita, no, sa dili makababot silingon, ti may nabilin 7 na lang. Nakadlaw ang nabilin kag eleksyon na. Ti nagahilapit na gid iya makabanan, no. So sa sunod nga Lunes na, no, Mayo 9, 2022. Makalawat-awat man sa dito makabaran pila ka mga kuan naton, no, kauturan naton nga ti nagaparigayon sang sining pagpaabot no sang ilang kadalagan o kun ilang kapasnawan, no, kadalagan niya makamo kun kapasnawan sa palabuton nga eleksyon. Grabe, no. Di mo gid basta mga politiko ka, no, daw makahalawat-awat bala ang kuan ang inyong tawag sa gani, ang inyo iyang pamatsyag. Daw makalawat-awat, no, ang iyo sa nga pamatsyagan, no, kay ti iban may ara nga kampante naman nga magdaog, pero iban ti paningkamot pa, hingagaw. Oy, labay man akon, no, sa diri sa siring kuan balaho, no, sa siring nagahilapit ang eleksyon. Wow, ti Commission on Elections sa kapanawagan kita sa COMELEC, no, ang vote buying bantayan nyo gid ang tagtagana isang sobre ba do hindi na magwantahan. Ang unod tag 500 pesos, mayra 700, no, duay pa 1,000 unod. Unod sang sobrete ara, no. So Commission on Elections, ambot ko na mutikan nyo ina, ambot ko nakuha nyo na, no, nakitaan na ninyo, nagalagaw na ang COMELEC naton. Tiyari na ho. O panglagsan nyo na kag pang pang Indian target ang gamita. Para nga pag-igo sa lawas nila, pagbunot sang Indian target, no, sakit-sakit man Japon mo. Pag-igo sakit, pagbunot mas masakit pagid. Para magkaladudla na lang iya ba, no, ang ining mga politiko nga mga sungayan, no, kaperte ang pagpamakal sa boto kabaylo sa ila sa iyang kadalagan. Sige, no, so hibalaon tayo mga kabanan, sa aton official countdown sa liwat 7 na lang kadlaw ang nabilin Mayo 9, 2022 nga national kag local election. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 7 minutos sa nakaligid sa takna kada 7 sa gabi. Ano big talopang don pila ka madragwan nga mga balita sa mga top stories of the day, mga dalagwan nga mga balita lokal. Ang Puerto sang Pulupandan ang ginunugrahan niya makabanan sining daw according sa acting PPA manager sang Philippine Ports Authority, no, diri karon niya makabanan, no, pasiman sa pagpahayag diri, no, ni PPA acting general manager Engineer Nelson Kaabay Jr. Di ining puerto ni, no, sang Pulupandan pakadto ini sa bahin sa Guimaras. Nga kung pwede, kung gusto taman nga dito mag-agi, okay man. Kung diri sa bread ko, pwede man, no. Pagaling kay ti kung sa Pulupandan naman ang magkakadto sa Guimaras, mas maayo man ni sa ila to. Sila man ang makabenepisyo dito. Pero kung kita nga nagapauli kita sa probinsya man sa Iloilo, kag kumay kantuan kita sa probinsya sa Iloilo, didiri kita yung maagi sa Breadco Port, no, para po dito sa Iloilo City o kon sa Dumangas. Para sa sining nasambit iya makabanan nga nga mga puerto nga pagagyanta sa tion nga ti kita ang may mga hilikoton sa tagsa-tagsa ka mga isla. Mulatar ko sa report ni Bumbuan sa Dosorilla diri sa aton siring nga pagpangalagad.
Samtang duga pa sa diri nga babalita iya kag siyempre sa Negros Occidental Provincial Capital. Report karon ni Bombo Dines Rubica ang ining sabahin sa diri makabanan sang sining pagpadigan sa pagsapol. Buwas nga daw sang PNP sang AFP kag sang Commission on Elections para sa provincial joint provincial security and coordinating council meeting at GPCC. Agod nga hambalan ining duga nga mapreparasyon niya sa aton nga makapulisan, preparasyon sa aton nga militar kag COMELEC sa nagahilapit nga eleksyon. Di pila nga nakabilog ato sa mga spot area dire pero ti pangamuyon ta lang nga wala sang lugar nga ti ipaidalom sa COMELEC control sa palabuton siniya ko sa sining nagahilapit ng eleksyon. So isito ita lang ati sa mga politiko dira nga grabe ang intense political rivalry bisan pagani nga magparentihanay nagapinatsanay basta politika na o kay man posisyon iya ang ginaagawan. So ti nagligat nga mga eleksyon mayroon kita diri sa mga lugar nga gipadalom sa COMELEC control pero gindayon gid ang eleksyon. Samtang duga pa sa diri nga mga balita kami impormasyon diri man sa bahin sa ato sa Riga para tuntunan sa gihapon sa diri ang Pulse Asia Survey nagpagwa naman sa result iya makabaran with regards sa sining resulta sa bahin sang survey sa pagka-presidente sa bahin sang vice-presidente sa mga senador si President sa frontrunner kag siyempre former Senator Bongbong Marcos ang sagyapo nagapanguna among sa mga presidential bets presidential beats kag at the same time iya makabaran ining nagapangaduman si Vice President Leni Robredo, si former Senator Bongbong Marcos sang PFP ang nakakuha sang 56% sa overall iya makabanan sa diri nga resulta sang survey nga ginpadagan sang Pulse Asia. Nagapangaduwa si Vice President Leni Robredo bilang independent nga may ara sang 23%. Nag-overtake pa si fighting sa Manny Pacquiao sa kay Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso si Pacquiao nakakuha pa sang 7%, samtang si Mayor Isko Moreno nakakuha sa 4% na naog ang sining rating sa survey, kag si Ping Lacson ang may ara makabaran sang 2%. Liwat naman ining gina-counter sa diri makabanan sang grupo man sang nagapangaduwa siyempre sa grupo sang mga kakampings. Ti dumdum tanay ko ay makamunagapati sa survey ti bayan yun na kay magmugapati survey kay ti subong hindi gid malikawan nga mag komento sila nga ti survey na 1,200 na 2,400 na kakwan ka mga respondents how come ti ining mga rally ni Vice President Leni Robredo nga tag 400,000 kuno, tag 450,000 tag 300,000, tag 200,000 ti siya na hindi na survey sa ilang tawon talang ni sa Mayo 9 kaya mo na matutod nga survey so mo na di galing ano naman naton ka Vice President Leni Robredo kay tinagabato mo kayo so ti ko sa kuan nga way nagapati sang survey kung ako ni para sa ilan di na pa sa pako na way sila nagapati sang survey so ti gagwa dayon di ang comparison niya makabran sa mga ara naman sa kampo ni BBM kag dinday sa ara sa unit team kanagahambal nga si Ario 2016 nga survey sa vice presidential candidate pila lang to duha lang to ka porsyentong abansi ni Bongbong Marcos kay Leni Robredo dikit-dikit di nagdaog to kuno si BP Leni nagdaog to si BP Leni so subong nambal naman nila niya daw ran away na niya na daw hindi na ni guro malagas so ang ining resulta sang survey ni Bongbong Marcos o ni BBM pero siling naman sa mga supporters ni BP Leni sige pag walak mo na survey bisa ano kalayo
ilan taon talang sa eleksyon. Aba, no, grabe ha. Sa pagka Vice President yung mga kabanante, siyempre nagapanguna sa Gapon, nabansin ni Vice President sa candidate Sara Duterte Carpio sa lakas CMD, kamera sa 55%. Ako ya kung sa bagay, laban-laban naging man sinday Sara. Duterte, no? So kapag duwa, si Vicente Tito Soto III kamera sang 18%, dikit man ang away nila, no, ni Senator Kiko Pangilinan gamay 16%. Iyan niya sang Pulse Asia ha, no, ang gikandak sang April 16 to 21, 2022, no, sa presidential, vice presidential candidate, at the same time makablan sa pagka-senators. Grabe, no, pagka-senador di daw may madisgrasya pa. Ano ba'y mahulog pa diri makabrang, grabing pagtitimbuk ni Rapi Tulfo ba? No, so tanan, no, mga tikambaking nga mga senators, no, ang mga mag-utod ni nga daw ay magani nagainsindihan na ni sila. Do hindi magani sila maka-arreglar sang ilang pamilya nga mag-utod, pero sulod pa ho, no, ang ining si alias Nugnog man. Oh, kada mahulog pa gani ini si Risa pa. Risa Tiberos. O ara man nagasunod man dire makabra sa nay Joel Villanueva sa top 13, 14-15, Bautista Herbert, Hunasan, Gordon Trillanes Cagroque. Damo sa lalaot subong nga mga no, nga mga senatorial balls nga ti naga taas ang rating sa survey. O ang bad boy, no, ang bad boy sa pelikulang Pilipino. Wow, ti ara man sulod man. Naman number 1 pa. Grabe, no? So manin nga to ti ginakwanta niya, ginapawalaw naton sa inyo kay ti survey iniya mo, no? So although ti saling nila it is a kind of mind conditioning, pero ti galing kay kun ato naman yang reviewon, no, ang mga nagligad nga mga survey ti nagatuod man gid, basta hindi lang madayaan. Sa mula tong napalso tong kay ang kay sa kay kontra bala ni former President Gloria Macapagal Arroyo, no, si The King FPG. Tito yung galing kay ti manumano to, pero number 1 gito si si The King, no, sa survey. Ining kay BBM kay BP Lini Robredo sa 2016, statistically tie ini sila sa margin plus minus nga margin of error, no, sa survey, no. That's why nga ti why gito mabalaan ko sinog madaog. Jutay man katama ang abanse. Ti sige, no, so muna ti may interview kita karon, no, isa man sa mga political analyst. I think to amuning last nga survey nga magagwa or may ara pagid. Ka survey nga magagwa diri, kagit depends sa pana sa mga Pilipino. Ang mga botante, ang desisyon ninyo sa Mayo 9, isa man sa mga importante nga desisyon kag ti botohon o kung magaboto santo sa ginadikta sang inyo nga konsensya. Samtang ti dito sa bahin sa sudad sa Iloilo, kabalo ka bumbuharol kanong tabo, may desperado tublang nga nga congressman, no, nga nagpapili man siya gobernador, no, sa probinsya sang Iloilo. So suay man sa kagungon sang bata sang sang nagdugay-dugay ng gunat-gunat nagid nga politiko sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo, no, bata ni anay Governor Arthur Defensor Sr., no, nga si Toto Art ang junior niya. Oh, so agi kagungon si anay 46 Congressman Ferdinand First Biron. No, so bumunggo sa, no, una bunggo sa may perde, pagbunggo sa bata perde Japon. Oh, ato to si presidential sister, presidential candidate sister nagapapili, no? Nga utod niya si BBM, si Senator Aimee Marcos. Ato to sa probinsya sa Iloilo, kaya guti buwas mayra to sa rally, no, dito sa may Gimbal sa probinsya sa Iloilo. Ato to biron hambal sa tubang sa mapulo supporters ni BBM sa Santa Barbara, no, kanag siling gati siling niya
kung magdaog kuno si BP Leni, no, kung magdaog kuno si BP Leni sa eleksyon, siya mapabitay ako di sa plaza sa Santa Barbara. Hala, no? Doon naghambal na sa patapos, basig lang mapaslawan sa no? Kung paslawan sa tibambot kung tuuron niya, pati makamus mga politiko, ang mga politiko, propasalig lang na iya, no? Lain hambal subong, lain ang ginahimo. Pag siling niya to sa Amon, sa 4th District, no? Ato magko sa 4th District, segundo grabe mga tikal ni Friends Biron ba? No? Diya, wa ito sang mayor, wa ito sang vice mayor, ang kalyado ko, wa ito sang mga councilor, no? Nga pink. Diya kay kung may pink kani, kababalaan ko, haboy ko sa bintana. Kasi ko do maala diktador man sa ugli, no? Kung mo ni guro daw gobernador sa Iloilo, to guro, buta ako na nadagtan sa probinsya sa Iloilo, bagay nga hindi gid magaling pagpapungkuon bilang gobernador, sang probinsya sang Iloilo. Kay ti sa mo ning mapanghambal ya ho. Ti sipo mo professional ka, doktor ka, kag frustrated nga kwan ka, nga politician, o halos hagukamon, kay gusto niya mag-kingmaker mo pro 4th District lang masarangan niya. No, that's why mga tao to sa 4th District, no, mga kabanuhanan to, sa 4th District nagasilimba sa iya. Mayra gani diya sa amon nga ang iyang kwan, no, ang iyang councilor, vice mayor pa dalagan niya mayor, no, tapos gin pa-resign niya. After pila to 1 year, no, pa-resign niya, no. So tapos siya nagpadagan vice mayor daog sa daso nag-mayor man sa rule of succession kay rason sang isa to ka konsyal, no, kado hindi naman gani di ka iro makwan sa kuno kadto sa Amerika papabulong. Way gani Kalins Dingli. Way sa gani Kalins Dingli. Ti nag-resign sa pagdason eleksyon ng panalagan dumaog pa. Ay sing ko nanong mga botante di bulag. Nanong mga botante di bulag. Nga madaog pa nag-resign. Ti gali kay to plano nila gali kay para nga ti kwan no, sa gyapon pabilin sa bilang ko. Tikita mo, amo niya diskarte ang do ay gana manaog sa pwesto. No? Politiko ay ganam naog sa pwesto kay dalok-dalok. Hindi niya pwede matagaan sansang iban. Kung ako ya pagka 9 years na ko, no, kung makumpleto ko lang akon sa kwan nga 9 years, okay na ko na. No, I will pursue my career in politics, but I will kwan man, no? I will upgrade. No, I mean 1 degree higher ka naman, di lagang matagas posisyon, lagang da board member, lagang na congressman, kay ti may potential ka na mo. Pwede nga mga kuan nga parisaynon mo, tapos ikaw pinapili, and ka-term mo mayor, papili vice mayor, parisaynon mo ang daog mayor, masaka ka dyan po, rule of succession, until now, ara ka da. Kamanti, grabe ang kuan man, grabe ang iyang nga proteksyon sa negosyo niya. Di ka kita mayor, no, kontraktor pa man. Dami lang tanan nga mga material sa mga kabanan nga kinanglanon gina-supply niya. Pangalan sa iyang kwan nga timbang, no, ang negosyo niya. Gin-check to sang ombudsman, so ang timbang niya ang balaya to. Way man sa pagpakarubo, pero hindi kidya hindi kidya worth nga nag-iyas ang isang hardware Ang tag-iya niya si mayor. Pailan kaso tiara, no, perting apilanay, perting away sa korte. Pa mo na blang mabagaw sa kadalok-dalok sang poder, no, kasakon amo na, no, makagalaba man na. Bagay kon hindi pa man agabaan subong may tikman pa man kag may mirisi sa ulihi. Abot ginang simpo sa ila. Kalimbawa malabutan na tinakluban sila sa kalibutan, so isa nakbangon mo. 22 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagparagan sa palatuntunan na Zona Libre. Pinapatan nato sa ring headlines, pabalik naton dugang ang mga detalye na sa mga balita pagkatapos ginamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik na sa atong siring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Direct Time. 34 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Ka para kapamati diri sa aton siring nga palatuntunan sa Zona Libre. O sa alagad Bombo Ponce Espino. Sa masunod nga Lunes, mamamo ni oras. No, nagasinambunot na kita imakabanan sa pagbaton sang mga resulta. No, so muna siling ta makuan kita, no, pulaw, walang tulugan, no, sa Lunes, no, kay aton nga broadcast ni tuloy-tuloy ni. Alin sa aga, alas 6 pa lang, no, hasta na niya makabanan sa pagkamartes, no, hasta nga ti magbuluaw ang mga matata. O kay bantayan tagid ang resulta balita tagid kaya tagid sa aton nga matag pamati. Direct from the mouth, no, makabanan sa resulta alin sa national kag local positions nga piniliay, no, presidential and local elections sa Mayo 9. Check tanay kada may mga kayuhan nga balita ni makabanan, no, ang Port San Pandan ti ready to serve na, handa na magserbisyo sa Mapumuloyo, no, nga magapadulong dito sa bahin sa probinsya sang Guimaras, no, tabok man sila ilo kung gusto nila. May interview rin sa Bumbuan sa port manager, no, sang Philippine Ports Authority. Check naton, no. So ang mga magabiyahe dira, no, pampot Japon o pilang plite pagadto sa Guimaras pilak minutos magbiyahe. Check ta sa pikalinya si Bumbuan si Don Sorinia. Angot sa siring report. Bumbuan, may gabi please come. Bombo Pons, after ang masubra duhagid man katuig, no, since nga nagsugod ang COVID-19 or natabo ang COVID-19 pandemic, liwat nga maga-operate ang puerto sang Pulupandan, no. Kay man sang Terikdan Bombo Pons, naga-operate na gid man ini siya, but this time liwat siya ginbuksan sa publiko kag suno diri sa pagpahayag ni Engineer Nelson Kaabay Jr., ang acting port manager sang Philippine Ports Authority diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod, lakip ng probinsya sa Negros Occidental. Iga-operate ini siya Bombo Pons, no, bari amatabo sini iya manigihapon sang gobyerno, no, sang gobyerno Bombo Pons, pero may concessionaire lang o ang concession nga maga-operate diri 15-year concession ni siya Bombo Pons ang iga-operate sang global port nga kung sa diin sila ni ang nagdaog sa bidding nga ginpatigayon sang December 2021, no, worth 537 million. So in 15 years ina siya Bombo Pons. Ti ang hambal to kay ina ni port manager Kaabay Bombo Pons or ni Engineer Nelson Kaabay nga bintaha man ni siya because ti sila na niya ang magamanage sini iyang puerto abi Bombo Pons kag ti ang biyahe sini, no, from Pulupandan, Guimaras, pwede man sila kabiyahe national nga, Metro Manila, or pwede man sila international. Kaya tinaybaluan naton Bombo Pons ang puerto lang manadriya sa aton, let's say abi driya sa may siyudad sa Bacolod, sa Bredco, dira sa may Banago, no, amo ina siya. So mayari naman diri kung sa diri dampi sa mga Pulupandan, so at least may option man niya ang mga pumuluyo or ang mga tao. That is why nga ginapatan-aw man nga bentaha sang PPA o kung sang Philippine Ports Authority. Kay man tinastagnat pa nilang puerto dra sa Pulupandan for 2 years abi Bombo Pons, no, o kung duha ka tuig since nga nag-stop since abi
ang ining COVID-19 na pandemic, no? So dira Bombo Pons, no, ang amo na ang hambal gani ni Port Manager Kaabay. Bag-ulan ni siya gali Bombo Pons nga Port Manager sang February lang. Halini ni siya sa may Puerto Princesa, Palawan, no? And then nagpungko dira nga Port Manager diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So ginpatigayon ang turnover, no, subong iyang hapon Bombo Pons, no, para sining kumpanya nga amo ni siya ang maga-operate o kon maga-manage. Sa dugang iya Bombo Pons nga pagpahayag, pamatian naton si Port Manager Engineer Nelson Kaabay. Actually, our new port operator is the Global Port Terminal Incorporated, and they will be operating the port for a concession of 15 years. And it is the trust of the management to transfer the operation to those business enterprises which has expertise on port operations, and we believe that Global Port is has that story, have that expertise in port management. Paano nila na take over or paano sila naman ang ma-operate sila, sir? Actually, this was bidded out in December of 2021, Okay. and then it was them that bagged the contract. So this is, as I've said, a concession of 15 years, starting this year, and they have a concession fee every year up to the end of the 15th year. So anong role ng PPA din, sir? The role of PPA is more on the supervision of the port. Actually, majority of the area here is or will be occupied by Global Port Terminals Incorporated. So mabalik na sana mabalik ang operation, especially ang mga biyahe na gina-cater dire, sir? Actually, that would be part of the marketing of the Global Port Terminals Incorporated, and we hope that with them as our operator, it will bring back the glory days of Pulupandan, because Pulupandan before was the premier port of Bacolod. Pila na ka-years na wala ka-operate ni Gali? I could not remember, maybe more than 5 years. But during the pandemic, the passenger vessel has really stopped. No? Ano kaning gina-cater sina dire ng mga biyahe before? Sa passengers, we have the Guimaras, we have the Roro from the Guimaras, and this port will cater to both domestic and foreign vessels. So this, yes, that includes all cargos. This has a lot of potential. Sa saan na naguntat, sir, ang amo ng biyahe? About the Guimaras, I think 2019, something like that. And during the 2-year pandemic, it has totally stopped. Naguntat siya tungod ano, sir? Because of the pandemic also. At sino sa una gali nga manager? Klaron. Before, it was managed by PPA, the Philippine Ports Authority. Actually, this is under the TMO, or the Terminal Management Office of Port Management Office of Negros Occidental, Bacolod, Banago, and Bredco. But right now, after today, Global Port will be operating the port. So saan sila ma-operate again? Yes. Actually, the notice of proceed was signed on April 8. That was last month. So sir, ginatanaw mo nga advantage ni nga kung sila ang na-handle rather than the PPA? Yes, because we believe they have the expertise on port management and operation. And we at PPA could not handle this port anymore. I mean,
it will be to the advantage of the government also. Sir, ano ni siya? Lease agreement ng 15 years? Ano pa na? Concession. Concession. Actually, the term is Port Terminal Management Contract. Between the Philippine Ports Authority and the Global Port, yes. Pila ang involved na investment sila, sir? The concession fee is around 527 million for 15 years. Something like that. Saan umakomens? It will commence, it has commenced on April 8. Until? 15 years from now. Bumbuan? Bumupon yan naton no ang kabahin sang pagpahayag no sang Philippine Ports Authority Manager no si Engineer Nestor Bombopons no nahalungod sining pag-operate kaya actually yung ginatanaw kay ina nga employment bala nga ma-generate sini sobra mga hundreds of people. Hindi syempre kung mag-operate no ang pareho na ang puerto may damo kinanglanon maski abi hambalon ta mga porter o nagabaligya ticket ang mga local bala bumbupons nga employment no may mga economically speaking nga ma-revive man yang Pulupandan no kag ang mga neighboring nga mga lugar so amo man ang bentaha medyo layo-layo sa syudad sa Bacolod so amo ning ginatanaw nga mayo manggid kun hindi lang isa duha ang puerto may mga kompetisyon man para nga mas spread man bumbupons no ang kaayuhan para man sa mga pumuluyo no Drias aton abi ay hindi lang sa syudad sa Bacolod kundi lakip na sa probinsya sa Negros Occidental kay sa employment pa lang no mabuhi-buhi na no ang probinsya kay may another investor nga nag-invest sa aton diri abi para sininga konsesyon nga ni for 15 years no kay unlike ya bumbupon sa Bredco de bla iyan private na siya no pero ang Pulupandan niya ti government ni siya nga ginpa konsesyon ng for 15 years so iya man nagyapon niya gina panigiyahan iya sang gobyerno amo na gusto ta mas bulo barato kag kwante dito tay basta gobyerno pipiing ka manis mas bulo barato bumbuan mo amo man ganing ginatanaw dira bumbupons no kay ting Pulupandan niya kun de bla pila naman 30 minutes sara ka na sa Banwasang Pulupandan kung ma-traffic ka sa Bacolod ti mga 1 hour gidguro meaning to say ini man na amo na kalayo ang Pulupandan abi bumbupons no halindriya sa aton sa Bacolod or mas bulubintaha kung didto yang nga area pakadto sa sur lapit nang nasa Pulupandan no so amo na kay ang ginahambal gani isang PPA bara bumbupons ang Pulupandan nga puerto gali amo nang number 1 nga port sang una o galing ti do naguntat lang siya so amatamat naman revive subo especially nga why naman kita COVID-19 amat-amat naman nga nagalaylo ang pandemic no so basi amat-amat pa man nga mag-revive ang aton iya nga ekonomiya no so Bombopons amo na so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangaragad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 45 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. At least may mga kuan kita no, may mga ara kita sang tawag din gani no, sang choices. No, so ti basta PPA manggid no. Ang port sang gobyerno no, ang port nga ginamanage sang gobyerno mas beneficial ginitani sa kuan no sa aton sa mga pumuluyo no sa publiko kay nga ti diriya makakuan kadiya mo no makapulo bulo barato kadiya sang kuan mo no sang plete no meaning to say no swak gid bala sa imo nga budget so pero na diri sa ato nabi ang banago ni kun develop lang ni sa insakto no bagay ko sa development to okay naman lang tani no doon to dato. No, kung sa development okay naman tani. No, pero galing kay tilang tawabla ka ang mas pilion pa sang tawo, no, nga mag-agi o kung maglabay bala sa kwan sa kag magpili sa private bala nga mga puerto like sa Bredco at ato comparison na niya